ang lagi magkasama. Magmula nang tayo'y di na nagkita, nadama ko ang lungkot kapag wala ka. Ikaw ang tangi kong ligaya at pag-asa sa buhay na puno ng problema. Ikaw pa rin ang naiisip ko kahit wala ka sa piling ko, aking sinta. Ikaw ang pag-ibig ng puso at damdamin ko. Magpakailanman ikaw lang ang ibigin ko. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together,
so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number one! Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kag abyan kay Kristo sa sining Lunes sa ikaduha nga semana sang Kwaresma. Luwas sa ako o Ginoo kag kaluoy ako. Sa matarong nga dalanon nagatungtong ang akon mga tiil. Sa dako nga pagtilipon dayawon ko ang Ginoo. Mga muyo kita.
O Dios nga amon amay, ikaw ang nagsugo nga magpenitensya ang amon lawas, agud nga magmaayo ang amon kalag. Buligi kami agud malikawan namon ang sala, kag matuman namon sing tudok sa tagipusoon ang imo mga sugo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 36, tubtob 38. Magmaluluyon kamo, subong sang inyo amay nga maluluyon. Hindi kamo maghukom, kag hindi man kamo paghukman. Hindi kamo magkundinar, kag hindi man kamo pagkundinahon. Magpatawad kamo, kag kamo patawaron. Maghatag kamo, kag kamo paghahatagan. Isa kamayo nga pagtakos, nadasok, nauyog, kag nagaawas ang igabubo sa inyo sabak. Kay pagatakson kamo sa talaksan nga ginagamit ninyo. Maluluyon kamo, subong ang inyo amay maluluyon. Para sa aton pagpamalandong, aton ginaabi-abi si Reverend Father Leonardo Eleazar sang Society of St. Paul sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection sa Ebanghelyo sa sininga adlaw. Maayong aga kag welcome sa aton programa, Father Pals. Maayong aga sa imo, Sister Ninya. Maayong aga sa tanan naton nga mga nagapalamati sa aton programa sa Radyo Bombo. Ari na kita sa ikaduha ka semana sang Kwaresma. Kag ako nagaagda sa inyo nga tanan sa pagpamalandong sa mga pulong sang Dios nga nagalin sa Ebanghelyo ni San Lucas. Malipot lamang ang ini nga Ebanghelyo, pero makasiling kita nga ini nagalarawan sang malaba nga panahon nga ang Dios nagatamod sa aton, pero kita wala nagahatag sang importansya sa sini nga mga pangagda sang Dios. Sa mga nauna pa nga bersikulo sang Ebanghelyo ni Lucas, makita naton ang isa kadako nga panghangkat sang Dios kag ang pag-agda kung sa diin siya nagasiling, higugmaan ninyo ang inyo mga kaaway, himuki sing maayo ang nagaugot sa inyo, bendisyoni ang mga nagapakamalaot sa inyo, hatagi ang bisan sino nga nagapangayo sa imo, kag kun may magkuha sang imo pagkabutang, hindi na pagbawia ini. Kung aton gid padalman ng pagbinagbinag sini mga utod, makakuon kita nga daw dako nga tinuntuhanay ini nga sugo. Human as we are, hindi madali ang maghimo sini suno sa aton personal nga kapasidad bilang isa ka tao. Pero ano gid bala ang ultimate standard o kung talaksan sang aton pagsunod kay Kristo? Eksakto na bala nga kita nakahibalo mga di magsimba kung adlaw sang Domingo kag pagpamalandong sa tanan nga piyesta sang simbahan? Liwat balikan naton ang pahanumdom ni Kristo sa aton tanan nga mga Kristiyano kag sumulunod sa iya. Sa pagbukas ng Ebanghelyo sa tulad nga aga, si Kristo nagsiling, magmaluluyon kamo, subong ang inyo amay nga maluluyon. Sa kalisod sang pangabuhi tulad, paano kita mangin maluluyon? Kay kita mismo ginakulang. Paano kita makabulig sa aton isig katao, kay kita mismo nagakinahanglan sang bulig. Mga utod, dako gid nga problema ang aton ginaatubang. Pero ang pagpangabuhi sa ginarian sang Dios nagakahulugan nga higugmaon naton ng Dios ang aton mga isig katao
kag mangin mabinuligon kita sa mga nagakinahanglan. Nakita naton ang mga makahinuklob nga hitabo sa giyera dito sa Ukraine. Makakuon kita nga way talabot kay layo man kita sa sini nga lugar. Makita naton nga madamo ang ginagutom, ang ginauhaw kag nabudlayan mga buhi tungod sa giyera. Bilang katapos ang banwas sang Dios, paano naton sila unungan sa kalisod kag kabugat sang pangabuhi nga ila ginapasan? Hindi na kita magpalayo pa mga utod, kay diri sa aton pungsod, luwas sa pandemic nga aton ginatubang adlaw-adlaw. Nagaagunto man kita sa padayon nga pagtimbuok sang presyo sang gasolina. Ti sa umpisa ayhan makasiling kita, wara man takon labot sina, kay wara man takon sa rakyan. Pero ang epekto sini sa katawhan aton mabatyagan. Tungod kay kung magsaka ang gasolina, halos tanan nga baraklon magataas man. Ang farm to market nga negosyo apektado kay ang aton mga mangunguma sila nagabayad man sa serbisyo sang mga salakyan nga nagahakot sang ila produkto padulong sa tindahan. Sumat total, magamahal ang tanan. Dugangan pa sang ginaatubang naton nga eleksyon sa Mayo 2022. Nagalingin ulo naton kung sino pilion, kaya kung aton lang pamatian, sila tanan mayan. Sila tanan wala ginaubusan sang mga manami kag matamis nga mga promesa nga halos kawiton ang mga bituon sa kalangitan kag ihatag sa katawhan. Pero sa naobserbahan kag nakita naton, pagkatapos ng eleksyon, bisan haron nila hindi naton makitaan. Mga utod, sa mga hitabo sa aton palibot, sa diin naton makita ang kamot sang Dios, ang kaluoy, ang pag-ulikid kag ang gugma, kung na makita naton amo ang kadalok kag kasakim sang mga lideres naton. Sa aton ebanghelyo tulad nga aga sa liwat, ang Dios nagapanuktok sa aton tagipusoon kag nagapangagda sa tagsa-tagsa kag mga tumuloo. Nga liwat, balikan naton ang mga ginhimo ni Kristo para sa katawhan. Ginpakita niya kung paano ang mag-alagad nga wala nagahulat sang balos, ang magigugma nga wala sang kondisyon, kag mangin maalwan kag malulo sa tanan nga higayon. Mabudlay inihimuon mga utod, pero kita magsalig lamang nga sa tagsa-tagsa naton kapag hibakas, agud makapalapit sa Dios. Ang Dios padayon man nga nagaagak sa aton kag nagapanglakaton kaupod naton. Kanami balikan ang istorya sang kaluwasan nga ang Dios nahimo nga tao kag nabuhi kaupod naton. Kaupod naton ang Dios sa kalipay kag kalisod, kaupod naton ang Dios sa tanan nga panahon. Ang kaalwan sa Dios amo ang nagalugpay sa aton tanan bilang iya mga sumulunod. Ang kaluoy sang Dios amo ang sabat sa mga grasya nga aton nabaton kag ang kapatawaran sang mga sala nga iya ginsabog sa aton tanan kag sa bug-os nga kalibutan. Naghinakop ang pagtudlo ni Kristo mga utod paagi sa pagpanghangkat sa iya mga alagad nga seryosohon ang iya nga pulong. Sa nahambal ko na mabudlay hangpon ang mga gintudlo ni Kristo, pero paagi sa aton pagtinguha, makalabot gid kita
sa balaan nga aton ginahandom sa bulig sang Dios. Maghatag kamo kag nagaawas ang igabubo sa inyo sabak kay pagatakson kamo sa talaksan nga ginamit ninyo. Tigani mga utod, kung mangin maalwan kita sa aton mga isig katao, mangin maalwan man ang Dios para sa aton nga tanan. Tagkabay nga sa pagpamalandong naton tulan sa panahon sang Kwaresma, ang Dios, ang Kristo, nga naghatag sang iya kabuhi kag nagluwas sang kalibutan, amuman ang aton pagatulukon nga agud kita tanan bisan nagakalisod kag nabugatan, nagatuo kag nagapati nga ang Dios kaupod naton. Kabay pa. Madamo gid nga salamat Father Pal sa imo nga matahom nga reflection. Kabay nga makagiya kag makahangkat man ini sa aton tagpalamati sa sini nga programa. Hasta sa Madason. Kung gusto ninyo makigangot sa mga kaparian kag brothers sang Society of St. Paul, mahimo ninyo sila makontak paagi sa ila FB page. St. Paul's Iloilo. Ukon makigangot sa sini nga address. Society of St. Paul, Aganan, Pavia, Iloilo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban. Tanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 29 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4. Saga! Aga Pilipinas, maayong aga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga panatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato nga mga kabombo, Lunes naman kita sa karon nga adlaw banwa petsa 14 na kita sa bulan sang Marso tuig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilla. Updi naman ninyo kami no tubtob sa isang takna subong yang aga sa pagdrong sa pinakamaragang panguna mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patagsing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa subong nga aga ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man aton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. So, pila ka maragap panguna nga mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan pila iya ka maragap panguna nga mga balita. Nga ato niya nga paghahatagan sang pagtamod subong sa sining Lunes naman nga edisyon sang ato niya nga palatuntunan sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal sa subong iya nga aga, no? Hibaloon man naton ang sitwasyon diriya sa aton sa may palibot sa siyudad sa Bacolod. Lunes na Lunes, kamusta sa karon sa aton iya nga mga kabombo?
no, ang hindi naton mapaktan nga tiyempo, no, kisa nagatulo-tulo ang kalibutan, so makatsansa kita mag-checker man kita sa pag-asa para sa aton iya nga pinakaulihing lakat sa panahon. Aton iya nga baloon sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, assessment iya mga kabinan, no, assessment sa sining bag-o lang gid natapos nga Grand Rally, meaning sang Friday nga Grand Rally sang slate na day VP Leni Robredo, no, sa mga kakampings. Ambal sa mga kapulisan, okay lang tawhay man, why isang problema. Samtang sa rugang panaton iya nga mga balita, iba doon man naton, no, ang way untat nga drug by bust operation ginapatayan sa aton iya nga mga kapulisan kahapon naman duha ka mga sultero, no, 21 anyos nadakpa naman, no, sa drug by bust operation. Sa subong iyang aga hibaloon taman, no, sa aton iya nga mga kabombo ang presyo sa mga nagapanguna nga mga badaklon, partikular ng baboy, manok, no. Kitin hibaloan ta may mga pagtaas sa presyo sini. Kagasubong man sa aton iya nga mga kabombo. Sa mga nagapanguna nga mga balita pungsud nun, nasubong iyang aga. Chikero naton pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita si President Duterte. Ginpahayag nga ang dilawan kuno, no, nag-deal sa allegedly, no, sa pila iya ka mga grupo kag sa mga komunista iya nga grupo, yan o kamatuod. Disanggin pamangkot ang presidente na sino ang imo, sino gusto mo yung masunod niya presidente. Hambal niya, basta may kompasyon Kag ikadua tiyambal niya, basta abogado, kaya muna ko nung iya gusto. No? Sino sa mga presidential balls ang lawyer, no? Sige, diskusyonan ta na, ha? Kag subungman, sa ato niya nga mga kauturan, sa ato niya nga mga kabombo, hibaloon naton pinapaiyak ang mga panguna mga balita. By the way, ang bayanihan, bakunahan 4, no? Duwa siya nakatigayon yung malabot sa target. Pero tayo palayo naman nga nagadubo ang kaso naton sa COVID-19. Sa mga nagapanguna nga mga balita, nagikan sa ruwasang pungsod, way gidyaga pahuway ang Russia sa invasion. No? Way gidyaga pahuway ang iyang agresyon. Amo man sa gihapon. Padayon gid, no, sa Ukraine. Kaga subungman ang hambal gani, no, sa ato nga mga kabombo sang paandam sang US sa may China hindi mag-intra sa invasion sang Russia, hindi magdulodampig da sa Russia ho, no, batok sa invasion sang Russia sa Ukraine. Sige, so initanan ang ato nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong iyang aga, no, dirigid lamang sa Lunes naman ni edisyon sa ato nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Nagdangat kita sa oras 34 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. So sa aton nga mga kabombo, kamusta subong ang aton nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod, Chikero naton? Kaya ba na naton maulanon nga tiyempo, maulanon nga panahon para sa aton tanan. No, ang hindi ito mapakta, no, that's why kung magwa man kita ya sa aton iya nga tag sa mga panimalay, dalagid kita sa panaming sa aton iya nga lawas. So, very very important sa aton iya nga mga kabombo. Okay? Sige, no, so kamusta ho naton, chikero naton ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod subong yang aga. Ang patrol, no, kay direkta sa Libertad Public Market kay tibuas nga adlaw mahibaluan taning kapalaran tanong matabo sa aton. Kaya ginahambal, ma-oil price hike by 8 pesos naman liwat sa gasolina, kag 10 pesos sa diesel. Pero tikabay pa, hindi lang madayon. Pamuyuan ta na, kung may intervention dira ang ato niyang gobyerno, kung nano nga pagkahimtang, kay kung magsaka, pag ay nano na lang ning matabo sa aton. No? Mga regapanguna nga mga balaklo naton, kamusta ang presyo sa piyak nga linya? Si Bombo Carla May Defensor live sa Libertad Public Market. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan, good morning. Live kita diri subong sa may Libertad Public Market. Bomboan, kag diri kita sa may area sa meat section. Bomboan, no, tisubong nga makita na diri nato TBC na diri, no, sa paghiwa ang aton sini nga mga manugbaliga diri sa nga baboy kag karne diri sa may meat area sa may Libertad Public Market. So for makita diri naton magutok na ang dalanon diri sa may Libertad Public Market na Bomboan ti Lunes nga adlaw. Madamo gid sa mga
paninda bomboan bisan hindi pa gani Lunes no madamo sa gihapon ang nagapaninda diri sa may Libertad Public Market sa subong nga aga kero naton bomboan kung pila ang presyohanay sa karne baboy subong kaagahon bomboan. Aga pati stress na damo gyapon tawo sa Libertad Bombocarla. Amo gid gani bomboan no madamo sa gihapon sa tawo gid amo gini bomboan wala gid naghubas no ang manugbakal sa diri sa manugbakal diri sa may Libertad Public Market. So ari kita diri subong madamo gid sang mga nagapapanaog pa gid sang ila sini nga mga baligya bomboan para sa diri sa may area sa meat section bomboan. So bomboan na chekero nato diri kay sir no samtang nagahiwa ini siya. So makuto naton kung pila ang presyohanay sa baboy subong nga subong nga mga inadlaw bomboan. So sir, good morning. Ano pa sa bomboan no hiwa o ko nagakilo pa ini siya sa baboy. Sir, live kita diri subong sa Bombo Radio. Pila subong ang kilo sir sang baboy sir? 290. 290. Ano unod na natanan? Parehas na unod kag may tulan sa up. Samo na. Oo. Sa karne naman niya sir pila? 320. 320. So sir, nagsaka bala ang presyohanay sa karne kag sa baboy subong nga semana sir? Saka magit sa. Nagsaka? Oo. Mga pila sir? 20 at saka baboy na saka man. Pila sir? 290 ang baboy. 290 pila ang saka sir? 20 man. 20 pesos. Okay, so nagligad si Mana, pila sir? 270. So bomboan ni 20 pesos gid no ang presyo sa pagsaka. Effective today ang ginsaka sa Bombocarla. Effective today na sir ang 90 pesos. Effective today na ang 90 pesos. 290? Okay, effective today ang anong rason Bombocarla? 290. Anong rason sir nga nagtaas sir ang presyo? Sige, ay nasapat mo, uiwat na. Yeah, sir, how? Sige, na segment sa Manila. Nadala sa Manila ang mga baboy. Ay, okay, ginadala sa Luzon ang mga baboy. So, din nyo ginakuha inyo nga baboy, sir? Gano pa sinabi, sir, bomboan, no? So, pero naka-epekto manayhan ang pagtaas. Pero Bombocarla, hambal ko, naka-epekto manayhan ang pagtaas ng presyo sang gatong bala, sang gasolina, sa kunya ang nagsaka by 20 pesos. So, bomboan, pa sila, no? Nag-plaster sila sa ila sining mga orders. Kasi bomboan, ginakagto lang na diri, ang ila sining pila siningat pasto dere kag ang mga naga-order ti amo nang ginaplastaran nila. Kumbaga may mga suki. Bombocarla, may mga suki na sila. Yes, so bomboan ti mapaunod man dira o kon kasudlan ti may nagakagto kag nagakuha sa ila. Bomboan ti may mga suki na iniya ang tagsa-tagsa diri ka mga nagabaligya sang mga baboy diri sa may Libertad Public Market. Bomboan di subong nga semana naman bomboan ti nagsaka man ang presyo sang baboy 290 no 290 pesos and then ang karne ti yara sa 300 pesos bomboan ang pagsaka sang ako ng presyo sang pork o na karne diri sa may Libertad Public Market. Imagine bomboan no kadako gid no ano lang gid para rihas lang gid na naton sini nga balaklon no presyo sa balaklon isda mapaisda man at tiara man yapon nag-range sa 200 pesos bomboan na presyo man sang isda subong bomboan. Amo gani Bombocarla. So, at least klaro sa ato, no? Sa mga kauturan ka, sa mga bumalakad. Imaginable Bombocarla, no? 290 pesos na subong ang presyo sang baboy. Ang karne, pila to? 320 sa pagka. Yes. Sa Libertad ni nga presyo, Yes, sa babaan sa Libertad na ni nga presyohan na ini nga 290 sa baboy kag 320 sa karne bomboan. So gid si sir na naga-plaster sa iya nga order bomboan. Sir, thank you gid asa ngalan naton sir?
Gilbert. Gilbert. Si Sir Gilbert Amamban, to ma-proceed kita diri no sa ibabigay nga Chosco. Kumusta ko man naton sila sa ila sining nga pampresyo, sa ila sining nga mga meats abab. Anti mo na diri subong no, makita naton nga naka-display na ang ila sining nga mga meats akon mga baligya diri sa may meat section diri sa may Libertad Public Market. Madamo naman sang manugbakal bomboan. So diri kita no, diri kita sa may piha kag kamustahon naton ang presyohan ay isang pare ka makoton diri si mama diri kita bomboan no. Makoton naton kung pila subong ang ila madiri nga presyohan ay isang pork bomboan. So interview ako ni ma'am. Good morning. Live kita subong sa Bombo Radio. Mga musta naman kami sa presyohan ay subong sang baboy. Diri kamusta ma'am? Layan gid. Sige na ng saka. Kay grabe ng kon sa Manila di. Kumpra way nagi kami memo day. Ginababayaan man ang sang niga ni Lakson sang palang ano. Ang kumprada din sang baboy. Ara sa reklamasyon na lang tawa nyo. So mga siniyang baboy ma'am. Sa ako ni nablos kay ang nablos ko nagamaping na lang sa una gakuha pa na sa Pigire sa kay Bilyo. Subong si Bilyo na dalaman. Sa Manila man, tanan din nga Pigire, ubos kina ko nila sa Di Manila. na taga diri mo siningay na blos. Okay, naga-order dan. Uga pa order dan ay si Mama Bomboan. Tiyo mo ni subong kabisi, Bomboan, bisan pa nga nagsaka ang presyo sa baboy pero siguro makaginan siya man sila gamay makoton naton karon Bomboan kung kamusta gila siniya nga maginad siya Bomboan kiti sa nakuha man naton kagaina nga ang presyohan na isang baboy is nagmahal gid Bomboan kag ang isa na dira ka rason nga ang mga baboy gina padulong sa Manila Bomboan do dito na tanan gina deliver ang baboy Bomboan. So sa din gani nga lugar ma'am ang baboy ginapahan no? Sa kay Bilyo kung isa sa mamaylan kalabot patong hinablos kung pangita baboy. Ang una wagi kami problema day. Kita din ni Gross. Blisend ta din ni Lord. Kay basin sa bagyo ginalikaw ta gani sa mga kalamidad nga perte. Sa sapat ginamungayaan niya ta. Karon ay na sa Carabao ubos ni. Ubos sa Manila, Carabao kag baboy gid ay gid antos ang bakulon subong sang sapat ni. Ay ubos sila kumpra day. So ma'am sila ma'am ang baka nyo sa isa ka bilogin nga baboy. Depende sa bugat day. Mayara ang bilog sa bumiyara 12,000. 12,000, may 10,000. Sabi ko na ano ka bugat na. Tungkol ikaw imuway ka kapital, mangutang kayo, mangista kayo utangan. Para lang makabakal ka baboy. Kaya hindi ka magkautang kay kasal man ng baboy. So pila diri na ang imo sini nga presyo nga isa kilo sa baboy. Dito 90 dayay pinakataas kay maluoy ka man sa tao. 290. Oo. Okay da sa imo sini nga karne. Ay araman to 90 unod. Ang lagaon to 60. Amo na sa at hindi kami kapasaka sa karne. Kay kadamo-damo mga gasuhot wala, mga panubo. Basin mahal, mubo dapon baligyan na. Okay, so Bomboan, tiyan mo na no, ang presyo ka na, diri subong sa nga karne kag baboy. Bomboan, mera kung kaisa nga taga 200 ang presyo sa nga karne. Bomboan, ang baboy gid no, dira gid, duwagid ni gali Bomboan no, kay tungkol nga ginadala sa may Manila. Bomboan, dito gina-deliver ang baboy Bomboan. Oh. So, Bombo Carla, may kainagtanan ni siya man sa pagsakayan sa presyo sang gatong, ining pagtaas ang presyo. Magluwas na nga dito sa Manila ng mga baboy ito ginapangdala. So, Bomboan, dahil lang ginawa nag-asuma pa si Ma'am Bomboan sang order. So, may man ni Bomboan, no, nga may nag-order at least bala ang may kagtuan, no, kung may makita ini sila subong aga Bomboan kung mayara na nga daan sang order ang ila sini nga mga baboy ko. Pati nakasudlan Bomboan, no, kompleto na. At least may makita ini sila. So mama,
apektado man kamo sa pagtaas ng gatong. Oo grabe, epekto yan day. Magsaka gasolina yan day, tanan niya saka na. Asa karabaw, tanan, sapat, masaka na. Asa baboy. Ini gani, saka naman yun. Simana, yan day kasaka, baboy, tanay mabuligyan nyo kami dapo sa muna to bala. Na na-control bala nga nang matamat, dagdag ang presyo. Kung manawagan mo man di ma'am? May patanin makalabot ni sa presidente, bala, kay Duterte. Kasubra na ni Subong, way na kami di baboy, bakulog. Ang Negros, way na baboy, ubos ginsang Manila. Sa baboy, milyon ang gina-deposito nila. Dahil mo, siyempre tao yan, makagat gina sa milyon niya. Kasi ang baboy, ubuso nila nakwa. Kasi nang Karabaw, way naman kami di sapat kay Manila, raman. Truck ang ginadala nila. Di ka nung mayo, sinasamon di. Kaya may pa magdaog lang si Bongbong Marcos. Amo lang mga muyuan namon, magdaog lang si Bongbong Marcos. So mo na yung inyo siniya ginasinggitan man nga binlan man kamo sa Oo. Kung para man samon bala, hindi ka buso nila ya. Ang mahal lang yung mga gasaka. Ano lang kami di ang mga pigado. Lalo na mga doon di ka bakal. Maluoy ka na gilang day. Ang imo nga ginabaligya, tag mo na lang isa kalawas eh. Para madugang-dugangan na ng ilang kay kagamay-gamay mo. Baka simpinta, makakaon sa busog sila. Batsyag naman kaluoy sa mga pigado. Bigid gali ang pagtaas sa Bambanti, apektado din kadugay sila. na si ma'am sa Libertad de Carla, gabalik ka baboy? Pila ka na dire gani ma'am kadugay nga nagabigay. Kadugay na kami diya, sobra na kami 70 years ni. Wow. Kuya pa nga mo Pito na kadekada. Oo, pito na kadekada. Oo. Sa ilo ka mo dire. Oo, kaginubra ni. Amo na. 70 years, no? Oo, kanya ang umuwi, patay na subong. Kaming ko, kung amay mo pa ang... Oo, siya pa na di. Kaya sa subong nga, Japon niya. Kaya ginalungan namon nga dito mo, negosyo. Kaya mo gini pinakalaing nga lakat subong niya, hindi nga mga kwan eh. Sinilagay nga tuig, ma'am? Man, balo ka, basta may politiko, nga di mayo, day. Kaluluoy, gidyang kwan niya. Muna si Lacson, no? Hindi kami na magbuto siya ya. Bala na ba? So, Bamboan, tiyan mo ni no, 70 years na nga Sino hindi ang pagbutuhon, Bombo Carla? Bamboan? Sinong hindi ang pagbutuhon? Sino taga hindi mo pagbutuhon, ma'am? Ilakson. Sino nga Lacson? Sino nang pangwagta mo? Ang gobernador ay sino man? Okay, si Goba Bamboan, no? Ang gobernador dari sa nga Negros. Sa mga baboy, di nga makasulod kang mga ano. Ang iya nga doktor na. Parehas man na sila nga, iway na sila ka batong kwartaw. So, Bamboan, tiyan mo na no. Ginaano nato ng baboy, Bombo Carla, mangkuta siya. Bamboan? Mangkuta siya kung ano nga, kag ginaano ang baboy. So, kay tungod nga Bamboan, isa na karason kay ginapadulong sa pasugtan bala nga ang mga baboy iga-transport sa may Manila. Imbes na dire. Sila. Oh, yes, sa Bamboan, imbes na dire. Tiga kaubusan ini sila sa ila sining inugbaligya ang Bamboan sa ila sining mga baboy. In fairness man, sa kanila'y Dr. Desenate, pamangkuton na sila sa concern ni ma'am. Pero taga-diin si ma'am? Taga-diin siya? Taga-diin ka mo gani, ma'am? Pakulubnon kay kami yaday. Kung lagi, pakulubnon dire kay diya. Tinig siya tuod ka boto kay Gof. Barangay Tapito. Bacolod, no? Okay, Bamboan. Bombo Carla, balko. Hindi siya tuod ka boto kay Gof. Di sa Bacolod man yung i-arestro mo. Gani man, Bamboan. Tiyan mo lang nagaling nga checkero naton lang, Bamboan. Kung may control bala sang pag-transport sang mga pork at ka-beef Bamboan sa may area sang Manila. No? Kay tiyan mo ni Subong nga taas ang presyon ay dari sang pork kung sa baboy kag sang karne, Bamboan. Oo, ti si Mami makun mo. Si 70 anyos na Bombo Carla nga nagabaligya sang baboy sa Libertad Public Market. Yes, sa Bamboan, madamo ka na yung sa eksperyensya sa pagbubo kag pagtaas sa presyo sa baboy. Oo, ang hindi na ko na nila yung mabindihan dahil kay nanigulang na ko di sa merkado. Nga munang sitasyon din. So, duwa di kayo mo? Duwa ka stagde akong duwa nag-trade? Hindi, magutod lang kami na. Aram, magutod na tayo. Ang ato ko sa tiyak magulang ko. Diri tatlo di kabilo? Oo. Okay, sino kayo ngalan natin, ma'am? Si Tata. Tata ano, ma'am? Tanggo. Tanggo, no? Okay, si Ma'am Tata Tanggo Bamboan ang isa diri ka owner man sa nagabaligya sang baboy kag sang karne Bamboan. Okay, sige.
At least, no, na-confirm tagi dya Bombo Carla nga sa subong adlaw, may pagsaka gidya sang presyo sang baboy, no? Sa karne. Subong lagi nga adlaw, ma'am, no? Ang pagtaas man sa baboy. Hindi, ang 290. Kada semana kasaka ang baboy. Buligyan yung mga kami labi makarabot kay Duterte ba para makontrol nila si Juan daw. Sini nga semana, sini nga Lunes, bago lang din nag-290 or nagdikan? Mga 3 weeks na. 3 days na? Oo, 3 weeks na. Before pila? Before, 265 lang. Ha? 265 lang. 265. Daso nagto-70, daso nagto-75. Na muna Ano ang panawagan niya sa gobyerno? Bambuan? Anong panawagan niya sa gobyerno? So ma'am, last day ma'am, panawagan mo ma'am. Ang mga panawagan kuya kay Kabumbot at Jo, pasalamat kay ko ng sulod ka mo de. Buligin ninyong market vendors na makalabot sa kay Presidente Duterte ang amon problema dito sa baboy kag sa kalabaw. Kay kita man ni Japon masaper de. Why nang tadi baboy, ubos kasi Manila kwa, anong tawa nyo sa rekondisyon? Pila ka ba, pila na da ka 10 wheelers nga, lagba-lagba ka, puro baboy ka karabaw ang unod. Maluoy man ka mo di sa aton sa Negros. Kaya kita ginabless sa din ni Lord. si anon mo, sige lang kwa nga sapat, kawadaan man tadi mo. Yes, kita di ang kaluluoy, madamo nga salamat, may pakalabot ni kay Duterte. Yes, ma'am. So, ma'am, thank you so much. Gin salamat, gin, no? So, amo na Bambuan na ila sini nga pagpanawagan man, nga kung pwede makontrol, no, ang transport man ba mo. Kaya binlan man diri, no, ang mga manubaligyan naton diri sa Negros Occidental, Bambuan. Kaya mo man. Maintindihan tama na sila. Pareho na kay Ma'am Bombo Carla nanigulang na sa Libertad Public Market, no? Yes. Pero tihibaloon pa na sa provincial government as to kung ano ka matuod ang mga alegasyon ni Bombo Carla. Pero labay lang akon do ka mga preskagid sa mga baboy. Na mabalaan mo kadyang baboy Bombo Carla nga preskay na blang hindi ano na tawag sa Bombo Carla? Bago ihaw. Bambuan? Ambal ko mabalaan mo gid ang mga baboy nga bago ihaw. Oo, sakto gid Bambuan na bago gid dinitanan ihaw ang sa tubang ko, no? Makita gid naton nga mapreska ang ini nga mga baboy Bambuan kay tiga pula-pula gid wala na makita gid naton nga daw bago gid tanan na iba kag bago tanan na ihaw Bambuan. No ka safe di jaya balabaklon mo Carla. Yes, oo. That's so, why gani Bambuan nga gadagsa diri ang manubakal bangod man nga bago ihaw kag fresh gid ini tanan nga mga baboy nga yari diri subong nga kaagahon diri sa Maya Libertad Public Market Bambuan. That's why iba naton yung mga kauturan Bombo Carla kapalibertad ginayaaga pa manindahan, no? Bakal baboy, bakal utan, bakal isda kay preska gid ang imo yang makaon mo. Sakto gid Bambuan madamo gid sang nagapadulong diri kay madamo sang bag-o ihaw, bag-o didala, bag-o harvest nga mga utan diri sa area sang public market Bambuan. Okay, sige. Salamat gid Bombo Carla. Bambuan nagikan diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Boom! Salamat kay Bombo Carla May Defensor live sa Libertad Public Market. Nahibaluan nato no a reaksyon sa mga kauturan tatiyamakon muna. Presyo sa baboy at 290 pesos. Grabe. Wala gidya. Because again sa mga kauturan damo lang ang mga factors. Isa dira ang hambal ni Ma'am T, duway na nagkalabilin ng mga karne, mga baboy di subong, karbaw, kunano to, diretso sa Metro Manila. Hibaluon ta na ha, pasabto naton ang Provincial Veterinary Office. Kag ikaduha sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, may domino effect gid no ang pagtaas sang presyo sang gatong. No? Ang pagtaas sang presyo sang gatong. Hindi. Could you imagine bla sa mga kabombo naton kung madayon by tomorrow ang oil price hike pamayuan ta may intervention pa kag magdubo ang presyo sa world market. Ay kung madayon naman liwat no nga another oil price hike tapos ka big time pa gid niya. Kung dumauy-oy kita sa additional nga 3 pesos sa gasolina, 3 pesos and 80 centavos more or less. Kag 5 pesos sa diesel, basi porte na gid kay nga sa una na nga report, 8 pesos sa gasolina ang idugang naman sa presyo. Kag another 10 pesos sa diesel. Hindi magwanta, no? So, meaning kung magsaka ng presyo sang gatong, again, may domino effect ini. Sa aton nga mga rigapanguna nga mga balaklon, no?
sa mga siyempre mga drivers ta mademand naman gidya sang saka sang pre-ticket hindi na nila yabawion. Diba? So amo na ang ning epekto sinitanan. So grabe gid dyan, no? Sa ato iya nga mga kauturan kay sa ato iya nga mga kabombo. So nakita nyo man, no? Ang mga vendors tayat halos galalain na. Kung ikaw yan nagabaligya, kaya siyempre pasakaan mo nimo presyo kay mahal man yang imo bakal mo. So kita tanan, halos kita tanan ang apektado sini. Sige. So sa aton niya nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, ma-pause kita for a while, pagbalik sa aton nga paratuntunan. Diskusyonan naton ang assessment sa aton iya nga mga katapusang kapulisan sa natapos nga sa rally, grand rally nga ginpatigayon sa mga kakamping, meaning sa partido ni Vice President Leni Robredo. Sa aton lang, diri sa siyudad sa Bacolod, sa aton lang nga pagpanumbalik. Stand by. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige. Balik na sa ato niya nga paratuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Nagdangat na kita sa oras, alas 5 yung punto na ang takna sa aga. Sa mga kauturan natin, dira nga dapat aga pa ni magmalataga pa magbudugtaw.
Bugtaw na, bango na, alas 5 impunto na. Impunto, alas 5 na ha, ang taknasaga. So sa mga kauturan naton dira nga ti kinanglano ng pagbata aga pa or kinanglano ng pagbata temprano pa, so mas mayo gid no. Aga patayang magmata kaya balgani nila. Early bird catches the worm. Diba? Well, sa mga katigulangan pati ano na nangagrasya makuha mo kun mag-abot sa imo kun adlaw ka na. Which is true, no? Amugid na yan sa pangabuhi. Dapat pisan ta, temprano pa ta. Okay. Unless otherwise, imo trabaho gabi. Ito yung mga kauturan, may itang nagkatrabaho gabi mo, ti amo ng ilay ang trabaho. So, kundi kun aga, tulog sila. Okay? Sige. Arita anay. Assessment. Sa ato niya nga mga katapos ang kapulisan. Sa magulang natapos nga grand rally. Ang mainit nga ginadiskusyonan nga grand rally, kabalo naman ta. Basta gani amos ni mga kauturan ta, mayara gidjaya nga mga supporters nga tamaan gidjaya ka, ano ni gani Bombo Kim tawags naman. Nang tamaan ka diehard, okay lang man kung diehard ka no. Inabilang pero lain na ngay sugilanon kung magpakamalaot ka na. Tungod do hindi mo mabaton nga amo niya kung nangin successful ang event, kung ano nga pagkahimtang. So, kinanglan may binagbinag kita out of this, no? Man na yan sa mga politiko, magsagi kamuya ka ilinaway da, Diba? Relax lang bala. So, ang hambal sa Bacolod City Police Office, nangin matawhay ang assessment sa ginpatigayon nga Grand Rally ni Vice President Leni Robredo kag Senator Kiko Pangilinan sa Paglaom Sports Complex sang Biyernes. I think kahapon we had an interview sa kay BCPO, the Police Director, Police Colonel Thomas Joseph Martir. Natapos iya ang Leni Kiko Caravan kag Grand Rally sang matawhay sa Bacolod City Police Office kag wala sang may nagluntad nga insidente. Ang bagay ni Martir, wala man sang may na-report nga insidente, sang pagpangawat, kag pang-hold up. Mayo gid. Despite the fact nga, damo gid man tawo. Sunod direte bangod sa kainiton, kagkadamon sang tawo, may mga nag-collapse. Damo-damo actually, kay we are there. We were there. Okay? Damo nag-collapse, kag nalipungan, ginrespondihan man sa mga medics, kaya untat, samtang nagaprograma, no? Nagaprograma ha, Bombo Kim, ahay. May mga gulpi lang, may masababaw sang stage block kung sino tong mga performers, sino tong nagambal. Medics dito sa kabila, dito naman sa kabila. Yung mga Tagalog. They're from Manila, no? Mga artista, kag sa VP Leni, abi ka mga kaupdanan niya. 214 ka mga kapulisan ang gindeploy mismo sa stadium kag wala pa diri nadala ang mga adjacent nga mga police stations. May mga ginpang deploy man nga Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw personnel kag force multipliers kag may mga ushers man kag volunteers sa kada teams. Wala man sang ginamo nga nagluntad sa mga supporters sang presidential aspirant sa aton iya nga mga kauturan. Nagapadayon man ang paglibot sang patrol, agod masiguro, no? Kahit damo-tamo tao. So, kay ti bala naton, magatipatigayon man ang BCPO sang meeting sa parabuton nga transport strike sa March 21 na ni. Transport strike, madayon Ti ambal madayon man. So, ti okay gid. Why gid iya sang problema? Ugaling after the event, sus grabe. Ang hindi ta kaintindi, no? Kung nga bala, nga may mga supporters sa pihak nga kampo, gina-presume naton. Because ti kunimo, ya ginasuportahan ining kandidato. Nga nito, syempre, hindi ka magpakamalaot, diba? Dayaw mo to the max. May man na problema kung magdayaw ka, kay dayaw ka man lang. Pero ang mangbuyayaw ka, kag magpakamalaot, amo ina ang dako nga problema. Mayara yang ang news item sang Bombo Radyo sa Facebook
Di ba kita sa bombo? Hiligay no niyang bombo magsulat. Why niya English? Hiligay no na tanan ang gina-news right dira, ang ginasulat dira sa Facebook taman or on air man na sa radyo. Di ka balo naman kita subong sa Facebook, may ara na sang ginatawag bombo Kim nga auto-translate. Kita tanan hindi na manol sa Facebook ha, kabalugid ko. Especially ning bakas, mang share, mang like, aware ni nga mayara sang auto-translate. O gina-translate bala sa English, pareho na nagsulat ang Bombo Radyo. 70,000 ang mga nagtambong sa Grand Rally, sa pagpahayag ni ni Provincial Administrator Ray Frando Diaz. So, gin-auto-translate sang Facebook, ginimo ya 70 million. Kaya ang ginimo ya million. Sus, mayara karon sang nag-screenshot. Isa ka supporter. We presume, isa ka tao ay takbalokon. Ano ni ang tutuod dyan nga account o nila nga mga account o nanong pagkaimtang. Kabalo kami mga troll man mo. So, pag auto-translate, more than 70 million people attended the Robredo Panglinan Grand People's Rally. Susperti nga pakamalaot. Kaya bombo! Nga 70 million. Una beso ay maging pamangkot sa kaugalingon mo. Di ba may makita kadra nga show original. Kaya translate ya mo. Ay maging pamangkot sa kaugalingon mo. 70 million ya. 2/3 na sang populasyon sang pungsod Pilipinas kay we are 110 million. Kag ini sa aton ginsulat ang bombo way niya gamatumato nga magambal kung 70,000 kung 70,000 ang crowd way niya gamatumato nga sa assessment sang bombo. It is always based on the assessment sang mga authorities, sang otoridad. Sinuna siya, isa na sa otoridad dira nga makambal ti si Attorney Ray Frando Diaz kay siya ang provincial administrator. Ti amo nang ila assessment. And here comes pila ka tawo nga ni, nga white na kabalo nga sagi ni sila spread sang fake news sa social media, nga mamuyayaw kag magpakamalaot sa bombo, nga inabalang dugin mo gid siya. Hindi ta maintindihan, no? Grabe. Amo na bala? So that is why kita, no, sa aton bla sa mga kauturan ta, it is always, okay gid na iyang magpakita ka sa imo suporta. Why may nagakontra sa imo? You are always entitled with your own opinion. Sino suportahan mo nga kandidato? Pula ka, puti ka, yellow ka, pink ka, ano pa yung mga colors? So, may malimtan ko kay basta may magsala naman ng espiritu. Blue ka, green ka, wala na iya may nagapugong sa imo. As long as wala ka may ginalapakan nga isig mo kapareho. Di bala? So long as wala ka may ginatapak. Kaya kung may diretsyo ka nga magsuporta sa kandidato mo, ining tawo sa pihak mo or sa palibot mo, may diretsyo man sila. They are also entitled with their own opinion kag kunano dra nga mga pagkahimtang. So before posting sa social media, di kinanglan responsable man ta. Hindi lang tungod kay gasakit buot mo, gasakit mata mo, sinang crowd. Why man niya sang bombong, ma-report man lang niya sa inyo. Di bala? May mandate kita or obligasyon na naton nga i-report sa publiko anong nagakalanabo. Di karon sobra ka naman imo yang kabalo ka na gid sa Facebook, may mga auto-trans. Why mo gid gina-verify? Ka irresponsable, no? Tapos magpakamalaot ka sa bomboy na blang. Why gid siya pugong-pugong? Matsyag mo, ikaw na lang gid ang may diretsyo sa bugos nga kalibutan. So, amo na bala? Kinanglan remind naman ka o galingon ta. Hindi ta bala nga do tagid ginhawa. Tawa, iba na sang politiko nga ginasuportahan mo da. Again, entitled kasi na. Pero siguraduhon mo, hindi ka mang tapak sa imo isig ka pareho. Grabe. So, buong ka-toxic na gid kayo, no? Sa social media. Ang mga supporters ni Miara, mga supporters nga okay man lang. Di bala? Mayara nga mga supporters nga way gid siya problema. Nagakadto to sa rally, mabit-bit ka placards, okay lang na iya.
Mambal ko nga ako niya mo niya kung ginasuportan, okay malang na iya. Miski magtumbo, baliskad ka daya, basta why ka lang may ginaigo, da ka ginatapa. Ano ay na iya problema? Entitled kasi na. We respect that kang ayang liabi sinitanan, no? Ang liabi sa subong at tsimpo, subong gidya nga tiyon, respect. Kita mo sa mga relasyon nga nagkalabugras. Mga magpartner nga duway na nagabinugnahan, ay do bulagay na kay iba nagbulagay na gid gani, no? Tungod lain niya ginasuportahan, lain mo ginasuportahan, ay nano na yaman. Kinanglan mangin mature enough kita, no? Kita nyo na subong ho, ang post ng Bombo ari ho. 70,000 na ka mga tawong nagtambong subong sa Lenny Kiko Grand Rally sa Paglaom Sports Complex sa Bacolod City. Inibase sa pagpahayag, o may sugpo na siya ni Attorney Rayfrando Diaz, ang Provincial Administrator. Pero ariyo nakita nyo niyo, gin-auto-translate ya, tapos may nag-screenshot. Look, may ginambalpas na. More than 70 million people attended the Robredo Pangilinan Grand People's Rally at Paglaom Sports Complex, Bacolod City. May kita ka dis dalom ho? See original, show original, rate translation. Sa pagkanano ning kung pwede ko lang niya hambalon nga, ay sa pagkamango. Ganito naman na pwede hambalon sa tawo mo, kaya hindi mo magambal nga mango ni siya. Hindi mo na pwede hambalon. Di may show original. Do hindi nakabalo kung hungod sa buot, no? Bumbukim, hindi nakabalo kung hungod sa buot, kung kabalo man ni siya. Damo ni sila actually. Kami nga, respect kami kung sinong ginasuportahan nyo ya. That's totally fine, that's totally okay. Waay na iyasang problema. Hambal ko na gani, pero siguraduhan mo hindi ka manglapak-lapak sa isig mo ka pareho, kaya hindi lang ikaw ang may diretsyo sa kalibutan. Kung may diretsyo ka, may diretsyo man ko. Your right end when the right of others begin. Hindi na iya pwede nga ikaw lang niya tanan niya. Iban man, ay, nanoning mga supporters. So sa mga supporters, learn to relax. Okay? Kung gusto mo gidya suportahan ang imo kandidato, hala, pagkaabot sa eleksyon, kadto to sa polling precinct, kagbutuwa, inayatud tuod nga suporta. Ang subo lang gid sina, basi ka putak-putak ka, hindi ka pabutante. Lain naman ay ang pagkahimtang. Again, grabe, subong ka-intense sa mga nagabatyagan sa mga supporters. Tiyari man ganing utro ang isaho. Iniya first hand giniya nga eksperyensya sang Bombo Radyo. Hindi ba lang kami mismo naka-eksperyensya sina and mahambal kita ya nga. But ang ining aktwasyon sang tawo nga ni. Mahambal naton again nga hindi man niya reflection sang pagkatawo sang kandidato nga ginasuportahan niya. O reflection sa pagkatawo sa iban man nga mga supporters. Karuhon ta na ha. Kaya tagsa-tagsa sa aton may mga upbringing, may mga pamatasan, may mga pagpati. Unique taya, isa-isa sa aton niya, may distinct taya nga mga pagkatawo. Kumbaga may individuality ta nga ginatawag. So here comes, ang isa naman kautro nga supporter nga ni, nga hindi kami kainsyindi, iniya, para maplastar tabala sa inyo, kay we are bringing this up, halin pa man kahapon, not because nga kami gidya ang agrabyado, but because gapati kami nga ini mangin leksyon man ni. Kag makahatag awareness sa publiko, sa aton tanan, sa aton nga mga supporters. Ang team sang Bombo Radyo, ti kabalaw man kamos na, nag-cover kita sang event, bilog na iya. We cover the event kung sa kung sa libro pa, from cover to cover, Bombo Kim. Halin pagsugod hasta matapos ang gabi. The event, highlight of the event actually started around 7 p.m. But ang coverage team sang Bombo Radyo went there as early as 2 p.m. Nagplastar kita mga alas 3 na to sang hapon. Because training na iya ng mga reporters sang Bombo. No? Hindi man sa pagpabugal, pero amugid na iya. Nga ang mga Bombo reporters siya are trained. Adto da sa event, kwaon mong balita, first, fast, and right. Basic na iya. So went there, gulo plastar, alas 3 sa hapon.
So, syempre, gadaang-daang ka, Bombokim, kay mangita ka sang media booth. Why man taga-basol organizer? Why taga pamasol? Normal ni siya sa event. Kami ya, ang reporter sang Bombo, rubo-rubo na iya. Di mo na iya ipaslak ya, makasurvive na iya. Maski amo na ang mga posisyon na mo niya, but ang pinaka-goal mo, deliver mo balita. Get the news or get recover mong story, that's totally okay. Pagita mong media booth, wala man sang may nakalabel. So, asa nga nakalabuot kita sa kilid sang stage. Kaya siyempre, ang goal mo, ma-cover ka sang event, ma-live report ka, so din ka makadto kilid stage, kaya nga dira ang speaker, mabatian bla, para mapabati sa inyo. Amo na in short. Pag abot na to sa kilid sang speaker, ako, si Bombo Andro, si Bombo Liani. So pag abot dito sa kilid sang speaker, kundi nagbit-bit ta bangko, tatlo kami kay may mga gamit Kay ang aton nga coverage radyo, aware man kamo sina, may Facebook na ta, may YouTube kita. Cameras tanan. Tungtungan gamit. Sus, may nagpalapit, tawo nga naka-pink. Pagpalapit niya, why man siya nagpakilala man gani sang lawas, yaway. Diretso hambal, ba't kabalo kami naka-pink? Kag may ID man siya nga dako. Palariyo man lang kami may ID. Actually, aside sa company ID namon, nagkuha man kami sang ID na bla media accreditation nga ti allowed ka to cover the event. Allowed ka to cover the event. Palariyo may ID. So, dako siya nga tawo. Siguro ang pag-idaro yung 50s, 60s naman guro. 60s. Naman niya, sinong naghambal nga ari ka mo de? Hindi ka mo de pwede. May taas ng tingog. Pero to us, yati, okay lang na, anad naman tanaya sa mga sinita. Ay, baka amuna blang ang mga siwilanon. So, syempre, gatrabaho, tas niya nga industriya, makasagata, kagid niya mo niya klase sa mga tao. Okay lang, sabat. Sir, diri lang kami kay may speaker, di ko makover kami. Kay, again, we do not know kung diin kita mo. Wala ta kabalo kung diin na maplastar. Ay, sa kadamo na to sang tao, wala stress pa lang sang hapon, ha? O, paghambal. Nga, hindi ka mo diri pwede. Amo na. Okay lang gyapon. Ako, nag-istorya ko kay Attorney Revo Sorbito. Kay man si Attorney Revo Sorbito, COMELEC officer. Si Bombo Liani, si Bombo Andrew, Aridris Piak. Tinaglakat siya. Abi naman, okay na, wala naman na nga. Maski din taasan niya kami tingog. Pag-istorya ko kay Attorney Sorbito, kay mangin si Attorney Sorbito, doon nakiboto sa iya aktwasyon, naman yan doon nagtaas tong tingog ya. Manang ginambal sang COMELEC officer, pero why naman lang kami nag-entertain? Kiti okay lang na iya, basi na ano man siya. Pagbalik niya may dala na siya nga upod, babayi. Why man kami gapon kakilala, kati why mas nagapakilala, no? Ti okay lang man na, may mga ID sila. Pag balikid ko, sus, nakitaan ko, gidag, singgitan siya sa tubang ni Bombo Andro. Sino ka, gidya! Ang ila, guya ni Bombo Andro, amo na ni kay taas siya, ris Bombo Andro. Sus, kita mong tao, bala nga akig-akig, nga gasinggit, nga gamuludlat ang mata. Ginasabat siya ni Bombo Andro, sir, hindi kami pagsinggiti, kainsindi kami. Sus, sino ka, gidya nga, Amo na. Ari na na yaho. Kita mo na ang maglapitanay na gidyang guya nila, akig-akig, with matching pusdak sang bangko. Sus, tido, hindi ka magkulurog kung makitaan mo. Nati kami tanan, pagbalikid, I grabbed my phone. Kaya syempre, instinct mo, reporter ka mo ako. Kaya na-videohan ko siya. Kinambalan ko siya, sir, hindi kami pagsingiti nga, nagasinggit ka. Nag-atras siya. Kaya namarasmasan siya, nga-video na ko. Pag-atras siya, bumalik siya. Hamal niya, kaya hindi ko kabati. Ang bako, sir, hindi, ginasinggitan mo kami. Amo na bala. So, ang aton diri nga, why man kami ya problema kung hindi kami to sa kilid ng stage. But ang aktwasyon mo balaya, pwede ka man lang kahambal, di bala? Ang una mo gani nga hambal nga, taas tingog mo, okay lang samon. Pero kung sa tubang namon, singgitan mo kami, ano kami ya? No? Inablang classic example, kitaan nyo na, ablang hindi lang sa mga hasyendero, kaya hindi man tanan. Inablang mataas nga tawo, matsyag mo sa asyenda mo kang mga kabuto, ginapang singgitan, mas inaanad ka. Kay, sa information namon, sa information lang niya, we researched, kabalo kami sa ngalan, ginabansagan siya ni gani ni Bombo Dan subong Toto Rods, or si RC,
mo nang inisyal ta. Kay karon sa bombohan ay sa udto. Bantayan nyo sa aton nga mga kauturan kay no less than Attorney Revo Sorbito, ang aton COMELEC officer. Amo ni siya ang naka-witness. Amo gid ni siya ang naka-witness aside sa amon. Kag may mga kapulisan to. No? So si Attorney Revo na nang maghambal. Kay siya ang naka-witness kung ano ka-arugante. Di bala? Ano pa bing term nga ihambal mo sa tawo nga ni? Damo gambal pag one video ngadli ni siya. Karon bantayan nyo. Okay? Ina ba lang? Again, ang ining ginasaysay naton, iya niya ha, hindi niya kabalo kami. Hindi ni siya, why taga-generalize sa mga kakampings or sa mga supporter dira ni Lene Robredo or sa mga pink subong. Kabalo ko damo man niya mayo nga mga supporters. Nga hindi mo ya kinanglan maninggit sa isig mo kapareho. Just to prove your point or anong pinaglalaban mo, anong kausa mo, manugbantay ka sa kilid sang stage na anong pagkahimtang. Nga singgitan mo lang yung tawo. No? Kitaya, no, sa sinablang o gada nga, singgitan ka sang tawo, pwede mo man lang mahambal. Natamaan ka gidya, na-stress ka, may nagahambal padre sa aton, nga stress siya katama. No, kabalo ka pressure. Sinong ka pressure sa iya, how? Kaya nagtinawag kahapon ng mga organizer, hindi man gali siya kilala? Sang mga organizer, ha? The so-called organizer. Kag nakibot man gani, sila, sining aktwasyon sang tawo nga ini. No? Kung si Bombodan pa si Toto Rods, baluan nyo lang ng pangalan niya. Kay again, aside from us, nga naka-witness, the COMELEC officer himself, nga ara dito ang Bacolod City COMELEC officer. Kaya gina-monitor niyang event mo. Dumduman nyo, during that time, si BBM nag-rally, dere, tiara man sa Attorney Sorbito, kung sino na, mga kandidato, kay obligasyon na nila sang COMELEC. Kaya ano man niya yung, diragid nagsala si Toto Rods, no? Si RC, no? Inablang, magwadang ka. Why kakbalo, may COMELEC officer, da may naka-witness sa imo, aside from us. So, hindi ka kabutig. Mahambal ka pa. Kabalo ka, subong, may iban, kapalabot sa atin, mahambal pa kung nga wala kami mga ID. So, kambal, wala kami mga ID. Oh, nga may mga dapat VIP lang to. Again, why kami ga-insist sang lawas namon? So, naglakat gani kami, it's fine. It's totally fine kung diin kami ibutang. Ang punto lang is, wala gani kami kahibalo. Maara kami skill stage, wala kami kahibalo. Nga tituglis to nga. Kaya again, wala man mga label. Wala may nag-a-assure sa imo and understandable. That is fine because damo-damo tawo Di ba la? Damo-damo tawo. Hindi to yung malipod, madigar kung anong kadamuon sang tawo. Nga mga nakapink. So, hindi ba lang kabastusan lang gidya bala? Again, ang ginhimo niya nga ini, hindi manibot ang balon, amo na ning iban nga mga supporters or amo na ning pamatasan sang iban nga organizer. Dibla, imo na ya kaugalingon. Ikaw kabalo magkontrol sa kaugalingon mo kung stress ka na abis ang pinakadto pa ka riti kung hindi kaya imo ka pugong sang temper mo kundi halin ka da. May mga kapulisan man to sa area. Dibla, nga ikaw sige bulo barakat kung may ara ka sang role nga tagabantay ka sa kilid sang stage. Di dapat kabalo ka kung din mo ipahamtang kag iplastar ang lawas mo. Kay kabalugid kita tanan, nga ang pagpaninggit, paglampos-lampos, bangko sa tubang sang isig mo kapareho, hindi na ya excuse. Nga mahambal ka, nga stress ka lang. Di bala? Kabalugid kita sina. Oh. Sa aton nga mga kauturan. So, muna bala, we wanted to send a message. Not only because kami diri ang agrabyado, nakita namon nga may tawo nga nag-akto sining arugante kag ginbastos kami. But makarealisar man kita sa mga supporters. Relax lang.
Hindi mo kinahanglan nga mangbastos, mangin arogante sa imo isig ka pareho. Para lang nga i-prove ang point mo or para lang sawayon siya. Kung may diretsyo ka, mang saway, kay tungod may role ka nga mabantay ka sa kilid sang stage, ini nga tao, may diretsyo man ni siya sa kaugalingon niya. Mayo tani ko nano kami to, nagpanggamo kami, pwede mo kami mahambalan, kag maintindihan gid na namon. No? Hindi kami yung manol kag bag-o sa sining mga coverage, nga hindi kami yakbalo magplastar sang kaugalingon namon. In fact, hindi man na iya sa pagpabugat, pero kami to ganing una to nga media because amo na iya mo. Amo na iya nga, kumbagaya, amo na iya style. Nga makadto kami early sa event, maplastar kami sang lawas namon, maplastar kami sang kaugalingon namon, kaya ang amon nga goal, idulong sa inyo, no, sa aton nga mga kabombo nga, amo ni i-cover nato ng event, amo ning gakahalan na po. That is, amo lang man gid na ya ang pinakapunto. Again, no, ginaklaro naton. Ang aktuasyon niya sini, hindi man niya reflection. Hindi naton, hindi tama sa mga ano man, sa iban nga mga supporters, kabalo ko ti mayara supporter nga dumasakay na gid sa issue, no? Hindi taya pagdalon ang ini nga issue nga ay reflection kaya amo ni sila, amo na sila, no? Iyan niya gapatigid ko na iya. Pagkatawo niya sang isa katawo. Hindi na iya tungod nga agin sugo siya. Igulang na to siya para sugoon. Damo iya mga maayo nga mga supporters. Di mga abyanta man na gani sila. And we respect them. Hindi man niya butang balon nga ginarespeto mo siya, gaugyon ka na sa iya mo. Nga kuping pang ko kay No. No? Ang liabi sa aton tanan sa pangabuhi, ta nga masulhay sa kalibutan, respeto. I will respect you, you respect me. Para relax lang tabla. Hindi ta sagi pang-away, pang-bastos, nga arugante, nga do hindi mo na maintindihan. Oh? Kag isa pa, sharing sa luwas sina, no? Damo ni kakalanabo. So lawig pa ni March kita subong, lapit na lang gidya, March, April, May, madamo pa sang mga political, ano ni gani pagtawag, madamo pa sa mga political rallies na magkalanabo. Hindi tayo pagpasugtan, no? Again, we're bringing this up, hindi para ya magpabida-bida. We're bringing this up, kag ginahambal tani sa inyo, to send a message sa mga supporters or sa piyak man nga kampo, sa piyak nga kampo nga, learn to relax kag irespeto ta ang tagsa-tagsa saton para makapangabuhi ta masang masulhay. Why kaya sang diretso nga mangninggit kag manglapak sa imo isig ka pareho? Kabalugi kita sina. Under the law, ang ginhimo ni Samon ni Mr. RC nga ni or ni Toto Oroz nga ni harassment to siya. Di bala? Buyayawon mo? Buyayawon mong tawo? Or singgitan mo? Hindi nakadumdum Kung nagambal sang bad word, hindi magkurog-kurog ng kalawasan. Pero, klaro, paninggit ya kag ang pagpusdak-busdak ya sang bangko. Again, na-witness na yan ni Attorney Revo Sorbito. Ang COMELEC officer. Kaya ang COMELEC, amo na siya, nagabantay man na sa lugar, gabantay na siya sa area. No? So, amo lang nang yang aton. Amo na ang message that gusto naton ipalabot. Gusto naton ipalabot sa publiko. Si Mr. RC, damo pumangkot. Sino na si Mr. RC? Sige lang. Mahingadlan kagid amat-amat. Karon na bantayan sa bumbuhanay sa udto kay in fact na-identify man ni siya ni Attorney Revo Sorbito ang aton iya nga COMELEC officer sa aton iya nga mga kabombo. So, mo lang gid na iyang aton. Grabe, no? At least, may mga learnings kita sini. May mga natunaan man kita sini. No? Sa mga coverage, hindi na yung manol ang bombo. Kung ka minanol kay mo yat, ikaw lang yung minanol da. No? Pero why ka lang yung diretsyo nga maninggit kag maglapak-lapak sang imo iya, isig ka pareho. Iban gani kambat, hindi taman niya pwede ma-generalize ang mga sendero mo, no?
Iba na nga, ba't iba sinanad niya sa iya nga kampo, yung kasinggit-singgit siya? Di ba takbalo? O may tao man na yung maski hindi kaya hasindero, mahilig ka man niya maninggit, may ara na, pipila lang man na. Hindi man niya tanan. Again, sa mga sining mga bagbay, hindi ta dapat siya pag-generalize because di mga offensive man na karon sa iba niya mga kakampigs nga mga maayuman. Hindi ba lang to, do effort man to yakag nagdalala man to sa ilang mga steamers, mga posters to, just to, para magsuporta sa ila sining nga kandidato. Di bala? So, amo lang gid na iyang aton. Ang respeto nga mahatag naton sa aton iya nga isig kapareho. Kay refleksyon na siya mo. Refleksyon na iya sang imo pagkatawo. O nagtigulang ka na sa kalibutan, binastos kay imo ya, arrogante kay imo ya. Hindi kay imo ya kapugong sang lawas mo. No? Sige no mo lang na iyang aton. Sa aton iya nga mga kauturan. And again sa mga naga-spread sang fake news please verify. Kay kita tanan kabalo ko almost sa aton, if not all, mga responsable naman niya sa social media. Hindi tayo magpadala-dala sa mga troll. May mga troll account subong, no? Nga para lang pakamalauto niya. Susa, grabe nga. May ara pa gani Bombo Kim nga nag-post ng sibuyas Bombay. Ano niyang paghimtang ni aton niya nga may mga amo pagid sina. So, sige, dugay-dugay. Yari naman ang aton mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas para sa aton iya nga pagpatigayon sa region-wide taya. Ang aton iya mga kabiran nga flagship station, ang Bombo Radio Iloilo. Subuman naton mga sister stations, ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo. Ibaloon tato sa aton mga sister stations. Kaya mga amon man sila nagklanabo. Doon din sa aton sa probinsya, sa Negros Occidental, kasi sa Bacolod, no? Last time to, dumduman nyo, pag abot ni BBM, sus may naghaboy sa iya flyers nga, supporter man to. Isa sa supporter. Pero again, hindi man tanan. May supporter, haboy yun siya flyers. Sa Talisay City, no? And then, antes mag-abot rin si VP Leni, may ara man bata nga minor de edad na identify nga nag-post nga habuyan niya man asido si VP Leni. Oh, grabe. Bata to Again, call na natin yung mga ginikanan sa mga muna yung mga hugada. Ang mga kabataan, dahil subong kabalo na mag-Facebook, lang ta, kinanglan bantayan talang ang aton iyang mga kabataan. So, damo, wala to, may mga ara gid siya ang mga amo sina ang mga supporters. Iyari na ang ating mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat, maayong aga man sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Tinangin matawhay man ang ginpatigayon nga Grand Rally sang tinalikdan iya nga Friday diri sa may syudad sa Bacolod sa Paglaom Sports Complex. Suno, Bombo Lindsay, sa assessment ni Police Colonel, BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Tinatapos man niya ang event nga ni pagtawag ang Grand Rally nga malinong, way man sang na-hold upan, way man to sang mga na-pickpocket, way gid iya sang problema. Sa atubang sang ginahambal gani sa assessment sang Province of Negros Occidental ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz nga mayara sang 70,000 ka mga tawo nga nagtalambong. Again, kinaklaro, tana mong Bolinsi, 70,000 kabalo ka na gid nga damo na gid nga fake news subong mo. Now, 70,000 ka crowd. Assessment, hindi niya sang Bombo, pero sang Provincial Administrator, sang probinsya sa Negros Occidental. Do kada tapos Grand Rally, do kadamo. Landi sa mga kontrobersyal sa amon nga nagklanabo sa Negros kag sa Bacolod, Bombo Lindsay, kag subong man sa dugang panamon nga balita, terestado ning duha ka soltero sa bypass operation nga ginpatigayon sa Bacolod City Police Station 2 sa Purok Lampirong Barangay 2, Bacolod City, kahapon sang kagahon, no? Ang mga suspitsado, mga lamharon pa, sanday Mark Arevalo, 21 anyos, kay Jeremy Buok, 20 years old, lunsay mga residente ini sa nasambit iya nga
lugar, no? Ito yung mga estimated market value, 278 lapit 300,000 pesos ang nakuha sa ila. Aga pa ang aton iyang Bombo Patrol reporter nagkadto padulong kita sa Libertad Public Market. Syempre presyo sang baboy gapang lakaak Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas ga reklamo man ni manog baligya nga nya apektado na gid diri kami kayo 290 pesos sa presyo sang baboy, ang karne 320 pesos do mo na gid. So far subong mo na yung pinakamataas nga presyo kag sa pilaman ka mga nagapanguna nga mga balaklon diri man sa amon sa may syudad sa Bacolod. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay, kag maayong aga Bombo Radio Western Visayas nga amon diri mga balita sa syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz ti sang Sabado sang gabi Bombo Radio Western Visayas. May naghiwat na diri aging pasugdan na diri since nga aray na kami diri sa idalom sang alert level 1 status ti ginapasugtan na diri ang paghiwat sa mga disco or binayle. Kag sa Sabado to sang gabi sa may bahin sang barangay Malunoy sa Banwa iya sang Dao ti grabe ang tawo Bombo Radio Western Visayas uhaw-uhaw gid nabulong gid ang mga kauhawon no sini nga pila ka mga individual nga na-miss na bala ining mga binayli sa barangay. Kag talalupang doon gani nga ti gutok no damo ang mga nagatambong kumbaga bala sa mga barangay ang ilang mga opisyal siniti ano gid daogid indi gid pierde sa ilang apertahan kay may kadamo sa mga kadto no nagbayli sa amo gani nga kahiwatan kag ginpahayag diri sang Dao no nga ti nangina General Peaceful man ini nga ginhiwat nga binayli sa ila iya nga barangay kag patuman Manila ang health protocol kangay na lang sang hindi ka dito kasulod no kung hindi ka sang vaccinated or hindi ka sang fully vaccinated kinahanglan man nga suksok mo imo nga face mask kung magsulod ikaw pero ti nakikita man nato no sa video nga siguro pagsulod din nila suksok nila ila face mask tapos ang ara na sila sa tunga man hindi naman sila makita ginkuha ni guro nila iyang ila nga face mask kay man do ka iwag yung magsaut-saot nga mabudlayan kay mag-gurginhawa no pero ti sunod diri sa ano gani sa mga kapulisan nga ginsunod gid no ang health protocols hindi ka kasulod kuway ka sang face mask dapat sulod may vaccination card ka kag ang mga kabataan no mga gagmay ti man subong nga nagakinadto ni mga gagmay so kung may nagsulod sa tong mga kabataan mga minors why nila ginapasulod kag ginapabalik na lang nila sa ilang nga balay. Ginabulubanta nga may ara sang masobra 1,000 ka mga tawo ang nagtambong sa amo gani nga kinasadya. Sa tugang namon diri nga mga balita ti may ari diri sang giniwat nga operasyon nga amon si magkatapos ang Rojas Component City Police Station kag nadakpan gani ining duha ka mga kalalakinahan lakip diri ang isa ka SK chairman. Nadakpan ini sila nga nagahampang sang illegal nga pasugalo kon ang tumbo no kasi nadakpan diri si Crisanto Bosales 48 anyos kag ang SK chairman sa amo nga lugar sa barangay Punta Pugoy nga si Kirby Contenido 24 anyos ang idaron kag nakuha inis diri sa ila ang 1,000 ka pesos nga kwarta nga may ara sa naglain-lain nga denomination tumbo no ang lamesa dira kag pila pa ka mga gamit sa pagsugala inakahunong ini sa kala sa karon sa karsel sang Rojas Component City Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Kagsubong gila mga aga, mga lapit-lapit alas 3 sa kaganhon, may nagluntad nga sunog diri sa may bahin sang kilometer 1 sakop sang barangay 11 sining nga syudad kung sariin ka ni Kia isa ini ka balaligyaan sang pinta nasunog gid way gid sa may nabilin nga pinta akag ang building gani partially burned up. Nahamtang ini sa may bahin sa National Highway sa among lugar kag wala man sang mga nadalahig diri ang
ano niya mga kaiping nga mga edipisyo nga madasig man nga na palong ang sunog matapos nga may naglabay kag ginpahibalo sa police station. Kinabulubanta suno sa tag-iya sang among baligyan sang pinta nga may ara sang kahalitan nga masobra 2 million pesos. Pero suno diri sa investigasyon ni Fire Officer Trifila Mardistura, ginahibalo pa nila kung ano bala din ang gintunaan sang kalayo. Amo na ini so far mga balita diri sa among syudad kag bugas nga probinsya. Balik sa imo Bombolinsi. Namugid na salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas, saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radio Western Visayas, Bombolinsi ang mga nagapauna man namon diri nga mga balita sa Banwasang Kalibo no bilog nga probinsya sa Aklan. Tinaristo man sang taga Maritime Police no ang isa ka suspect ining responsable sa pagpamuno no sa isa ka 22 anyos nga babaye dito sa may sitio Punta Barangay Dumagit, Banwasang New Washington kung matandaan Sabado sang hapon. Tinaristo nila ang suspect sa naghihingalan sa kay Jason Bautista 40 anyos kag isa ini ka barangay tanod sang nasambitan man nga lugar. Sa dang biktima nauna to nang nakilala naton kay Journaline Ginaldo 22 anyos kag ginasugid iski chairman ini no kag residente man sang nasambitan nga lugar. Tinakangkon ini sang samotsari nga mga lastro siya nga lawas ini matapos nga bunon no sang inang suspect. Based to sa atong information ang ginumpisahan ng gid no sang ina nga pagpamuno ang ang chismis no nakangkon sang konfrontasyon ang biktima kag ang suspect hasta nabot sa punto nga wala gid sila magkaintindihan timoto nabot sa punto nga ginabunan na lang sang suspect no ang ina nga biktima. Di makatapos to makangkon sang lastro sa iyang lawas indalaman sang mga pumuyo dito sa amon nga provincial hospital kag Subong nagapabilin nga confine. Ang suspect naman yara na sa paginakop sa aton nga otoridad kag sarang mga pangatubang sa kasong frustrated homicide. Kag sa mondogang pagid diri nga balita no kun may nagluntad man nga sunog dira sa may bahin sang Rojas ti may ari man di samon sa probinsya sa Aklan natabo ini kagapon sang aga mga past 3:30 sang aga ti natabo ina sa may bahin sang barangay poblasyon Banwasang Libakaw ti sa inisal subong investigation sang aton nga taga BFP Libakaw na interview nato no sa kay FO1 Raven Coros nga nagumpisa ang kalayo dito sa may dirty kitchen no sang pamilya Rimula kag madasig ini nga naglapta kay ang iban nila nga porson sang ilang nga balay daw himo sa mixed materials nagbuhay sang halos 1 ka oras ang nagluntad nga sunog no antes nga matapna sang aton nga mga taga BFP. Di ginapayag nga nag-isalahanon lang gid ang ina nga si Ma'am Rimula dira sa ilang nga balay matapos nga matabo ang insidente kag estimated amount kinabulubantan nilang nangin damage nangalabot sa 150,000 pesos kag base sa data sang BFP Libakaw ikaduha na ining insidente nga nagluntad dira sa ilang nga banwa umpisa sa bulan pa to sang Enero. Kag sa dugang pagid namon diri nga mga balita ang amon nga mga L300 van driver nga biyaheng Kalibo to Katiklan subong aga na interview naton based to kay manong driver Bong nga siling nila aga pa sila nagplasta sang ilang nga pila mga 3:30 sang aga ang first trip nila nagpila no nakagawa mga pasado 5:30 na or I mean mga 5:20 no kagina pila na kaguras ang ilang hulat kag ang mga pasahero lang gid nila nga nagasakay sa ila mga trabahante na no nga nagabalik subong adlaw sang Lunes pa kadto dito sa Katiklan patabok sa isla sang Boracay amo lang na ang ilang nga mga ginasaligan nga mga pasahero so ayo nila nga kabay pa nga makakiter ng Kalibo International Airport sang mga international tourists para at least madugangan ang ilang pasahero kag makagawa bala sila sang matag-on balang oras kag siling nila
kung may ara man nga ayudang government, isituit nila nga tululupod ang mga drivers nga nakakabaton kay sila pila naka programa sang government sang LTFRB nga may ara nga mayuda, wala gid kuno sila makabaton. Nagsubong nag-aaray sila kay buwas magataas ang perti katama, no? Ang presyo sang mga produktong petrolyo. Amo lang ni so par mga nagapuna namon diri nga mga balita sa kalibo kag bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombolense. Damo gid nga salamat Bombo Leonard Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Subong nga adlaw magaumpisa na ang face-to-face classes sa West Visayas State University o kung WVSU pagkatapos sa halos duhaman ka tuig nga pagpatigayon sang online learning modality bangod sa ginapangatubang naton nga COVID-19 pandemic. Di pila dari ka mga courses, pila ka mga programa ang giibuksan na subong nga adlaw kung sa diin makabalik na ya ang aton nga mga college students. Kung may ara man sa ma-infect sa COVID-19 nga estudyante, gilayon nga i-lockdown ang universidad, agod nga ti makapatigayon man sa disinfection kon kinahanglanon. Bangod sa pagtaas man sa presyo sang gatong, buwas nga adlaw umpisa sa pagtaas ng presyo sang gatong, ginaproblema iniya sa buong sang mga transport groups diriya sa amon. Kay ti iban sa napakigangutan namon subong lamang nga aga, ang iban nga mga drivers lantawo nila kung pilagid ang isa ka sa presyo sa gatong buwas nga adlaw, pero kung tama gid kasakit sa ila kaga mapulupinot ang pagbiyahe, base posible nga magauntat na lang sila ya sa pagbiyahe sang ila nga mga di pampasahero nga jeep. Samtang nagapagwa man rin sang statement si Iloilo City Mayor Jerry Tranya sa amon nga temporaryo ang pabor siya kung dulaon gid man, kung i-suspend gid man ang excise tax kag value added tax sa produktong petrolyo bangod sa padayon nga pagsaka sang presyo sang gatong diriya sa pungsod Pilipinas. Kag dara sa inyo Bomboan, Bombo Radio 100,000 pero wala man sang may nagbasa sang gadula. Bombolinse, hindi ko gadula-dula ang audio mo. Liwat abi sa pamangkot, Bombolinse? Wala gid man sang may nagbasya dira Bomboan sang asido kay itong sa Facebook post bala sa dira sa inyo sa Bacolod. Ay, wala sang may nagbasya asido. Na found out tugali Bombolinse nga ano malang tuya. Bata tugali ang nagpost. Ate, wala man kay ambal sang BCPO kag kita witness naman ang event, no? Ti nangin matawhay kag nangin matulunsay man ang event Bombolinse. May mga pipila lang abi iya ka mga supporters or supporter, no? Kay kita na witness tagad to. May isa ya Bombolinse ka supporter yang namuyayaw siya mo. Hindi man namuyayaw, Nagsinggitan siya sa kilid sang stage kag ginsinggitan niya ang isa sa mga upod naton nga reporter kay di siya magsugot nga ara ta sa kilid sang stage. Wala siya bala suminggit kag maglampos bangko. To hindi gani kami kainchindi ko na ano to sakon na manul to sakon na carried away siya sang emotion niya nga do natamaan nang siya ka ni pagtaw na stress siya sang iyang role nga nagabantay sa kilid sang stage Bombolinse. Diba hindi siguro kakita Bomboan. Pero pagidya, Bomboan, Bombo Radio Western Visayas, dra pagidya sa Capiz, Bomborita. Nakita ko man gani ang video, baw kasadya, nahidlaw gid man guro mga tao, ano to may fiesta, dra Bomborita. Lapit na lang da gurong fiesta Bombolinse, no? Sa may bahin sa barangay Malunoy, kay man tidiri, nagapatigayo man lang sa Binayli, every weekend na usually, mga Sabado ina or Biyernes, antes ang mga kafiestahan gid nila, bulong gining uhaw sang mga tao ni Hoe sa ginatawag bala nga pag baile man hamakon mo tuod duha ka tuig nga wala man nagpatigayon sa mga binayli ti pagbalik ara present dayon adlaw pa sila temprano pa sila Bombolinse. Amo gani ang lain bala Bomborita pagkatapos ang Marso 15 balik bala sa alert level 2. Kabay pa nga hindi. New normal na gid man kita. Waay man na nagalayo ang sitwasyon nyo dira nga baili-baili dira sa may Capiz kay ti samon diri
sa mga bar sa Smallville nagadagsa man ang mga tawo nga ti naga-party-party kag nagasaot-saot galing amon diriya may bayad nga 250 pesos, may isa pa ka free drink. Draya sa may Kalibo, Bombo Leonard, ang mga barman dra sa inyo, especially dra sa may Boracay, ginadagsa man sa mga tawo? Tidiri sa amon sa Kalibo, no? May ara nga mga bukas naman, pero ay hindi ka parehos ang muna sa Rojas nga daw muna nga daw piyesta gani, no? Sa table lang, no? By table kag pero pag-abot dito sa amon sa isla sang Boracay, ti ginatutuka manina sa aton nga otoridad sa nga Malay PNP, ginadaguso man, no? Ang mga bar and restaurant naton to sa Boracay, pero may kalanggid, no? Hindi press bala sa dati nga overcrowded kay moto samtang naga inom-inom, naga-saut-saut, subong hindi na pwede, no? May pagtutok na every bar and restaurant may ara gid nga nakatutok nga mga otoridad naton nga situate na maintain kag nasusunod ang mga health and safety protocols sa Bombolense. Amoged. Sige, alang-alang na gid ang akon nga tiyempo, hindi ko na pagbalik sa inyo, madam. Huwag na kita yung mga kabinaman na bilin nga tiyempo. Standby naman ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal, kag Bombo France, Andrew Burgos. Sige hapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
Pagluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time in punto las 6 ang takna sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyari na naman pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago. Mainit-init pa ang mga balita dito sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Lunes sa Petsa 14 sa bulan sang Marso 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sininga headlines. Sa top story of the day, Russia ginakusaran sang Ukraine nga naggamit sang chemical bombs sa Eastern Donbas region. Kag sa balita lokal, Bacolod City Police Office nagpasalamat sa pagbuligay sang tanan agud nga mayin matawhay ang Lenny Kiko Grand Rally sa Paglam Sports Complex. Rally ng Day Robredo sa Bacolod kag Negros Occidental sa Negros Occidental. Ginbasagan nga pinakadako umalis sa nagsugod ang kampanya. Samtang vaccination rate sa Bacolod 133% na sa target population. Duha ka sultiro nakuhaan sa malapit 300,000 pesos nga balor sa suspected shabu sa bypass operation sa Barangay 2. Mayor Isko Moreno nagpromisa nga ilugon niya si President Volodymyr Zelensky sa Ukraine sa pagpakigbato sa kapigaduhon. Samtang sa atong balita, National Presidente Rodrigo Duterte nagpanilugan na dapat may compassion ang masunod nga presidente sa Pilipinas. Presidente Duterte nagakusar sa mga dilawans nga nagapakigangot sa duha ka grupo kalakip na sa mga komunista. Samtang 1.8 million nga dugang nga Filipinos nga target mabakunahan sa fourth wave sang bayanihan, bakunahan mahimo nga hindi malabot. Sa aton balita international, malapit 200 ka foreign mercenaries patay sa pag-atake sa Russia sa Yavoriv training facility sa eastern Ukraine. Russia, nagasalig nga magabulig ang China sa ilaagod nga masarangan ang epekto sang western sanctions sa ila ekonomiya. Samtang 37 anyos nga OFW ginabduct antes gipatay sa Papua New Guinea. Sa balita sa negosyo, Department of Energy nagpanawagan sa oil companies nga magpangita sa pagiagod nga mapahagan-hagan ang sunod-sunod nga mga oil price hike. Balita sa ilang pang Olympic heroes sa Pilipinas magabaton sang pagkilala karon sa gabi. Balita sa entertainment, original Pinoy music musicians nga si Sanday Daryl Ong kag Dea Formilieza ginkasal na. Balita espesyal, estatwa ni Russian President Vladimir Putin ginkakas na sa museum sa Paris pagabuslan sa estatwa ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Amoy ato makabombo aton si mga headlines. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang mga balita. Upod sa inyo sining matag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Tag Bombo Jazz, Di Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa aton sining top story of the day. Sa Kiev, Ukraine, ginaakusaran sa Ukrainian officials ang Russia sa paggamit sang phosphorus chemical bombs sa Eastern Donbas region. Samtang separado naman nga airstrike ang gipadagan sa monasteryo nga ginapanaguan sa mga sibilyan. Kung sa diin 30 ang nasamaran. Ibaluan nga ginadumlian sa international laws ang paggamit sa white phosphorus shells sa mga lugar sa sibilyan nga madamo sa populasyon. Apang ginapanugutan ini sa mga open spaces agud nga magamit bilang cover sa mga soldado.
Gipayag ni Alexei Biloshitsky, head of police sa Popasna, kapin 100 ka kilometros west area gikan sa Lugansk City, nga kabayan ang Russian forces ang nagamit sang chemical weapon sa ila sini iyang lugar. Sa Facebook post sa opisyal, gipayag sini nga ang sa bahin sang Nazi sa nga Flaming Onion nga halos hindi maeksplikar nga pag-antos kag kalayo. Samtang sa nabagat na direksyon, nag-igo naman sa Sviatoresk Monastery ay isa ka bomba sa lugar kung sa ring kapin isa ka libo nga sibilyan ang nagapanago. Ini ang nagtuga naman sang 30 ka mga individual nga nasamaran sadto sa Ukrainian Public Prosecutor. Samtang sunod sa kay Pavlo Kirilenko kahapon sang aga, isa ka train nga naga-evacuate sa mga tao gikan sa Donbas padulong sa western city sa Lviv. Kasubong man nga gindagdagan sang bomba kung sa rin isa ka persona ang napatay kag may isa pa nga nasamaran. Ang Lugansk kag Donetsk region sa eastern Ukraine ukon ginatawag nga Donbas ang partially controlled sang Moscow-backed separatists antes pa man ang full-scale Russian invasion sa Pebrero 24. Ang malugan nga ginatake ang yara na sagwa sang separatist republics nga luna ukon ang sabahin sang Lugansk kag Donetsk nga gideklara sang pro-Russian nga mga rebelde antes pa man ang giyera. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takna ang alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapuna nga mga balita lokal. Nangin matauhay ang assessment sa Bacolod City Police Office ang impedigan nga Grand Rally ni Vice President Leni Robredo kay Senator Kiko Pangilinan kag sa Paglaom Sports Complex Bacolod City sa Biyernes ng hapon tugtog gabi. Sa interview sang Bombo Radyo kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, natapos ang Leni Kiko Caravan kag Grand Rally sa matauhay kag wala sang may nagluntad nga insidente. Sunod sa kay Martir, wala naman sang may na-report nga mga insidente sa pagpangawat kag pagpang-hold up. Sunod diri bangod sa kainiton kag kadamuon sa tawo, may mga nag-collapse kag nalipungan nga ginrespondihan man sa mga medics. Sunod sa iya, 214 ka mga kapulisan ang gin-deploy sa stadium kag wala pa diri nadala ang mga adjacent police stations. May mga ginpag-deploy man nga Bacolod Police o kon Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw personal kag force multipliers kag may mga ushers man kag volunteers sang kada team. Wala man sang ginamo nga nagluntad sa mga supporters ni presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos kag dito lang sila nagkanta malapit sa University of Negros Occidental Recoletos. Sunod sa kay Martir, magapadayon man ang pagpanglibot sa patrol sa syudad agon masiguro ang kalinong kag nagapreparar man sila para sa Semana Santa. Magapadayon man ang BCPO sa meeting sa palabutong na transport strike sa Marso 21 tubtob 22. Hindi kita natapos with wala man sa incident nga natabo. In pangita ko man to si Vice Mayor and may mga upod man to siya kagang aton crowd daw puno-puno. In fact, pagsulod pa lang nila may nag-join sa ilang 20%. Hindi lang yung studio mga security ta, halin pa na sa route ng Alagyan, no? Adjacent police station pa nagasantak na strong sa ma-preemta ang mga untoward incidents na matabo. Kabay sa pagpahayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ginsugata si Presidential Candidate Vice President Leni Robredo sa libo-libo nga mga taga-suporta sa iya nga paglibot sa Negros Occidental sa Biyernes. Marso 11 kag gin-endorso man ini sa mga lokal nga opisyal sa probinsya. Sa syudad sa San Carlos, nga una sa 8 ka lugar nga gipadulungan ni Robredo, ang gobernador sa Negros Occidental nga si Eugenio Sibong Lacson ang mismo nga nagpakilala sa Vice Presidente. Sino kay Lacson, maalam ang kandidato sincero, mabinuligon kag masaligan na. Madumduman nga una nga gin-endorso ni Lacson ang kandidatura sa pagkapangulo ni Robredo. Gintapos si Robredo ng iyang paglibot sa probinsya sa Paglaom Sports Stadium sa syudad sa Bacolod kung saan 86,000 ang mga Negrense nga nagpakita sa ilang pagpalangga kag pagsuporta para sa kandidato. Ini nang pinakadako nga rally ni Robredo humalin sang siya ang nagumpisa sa pagkampanya sa Pebrero. Nagserbi naman nga bituon sang Paglaom si Robredo para sa mga nagtabog sa rally kung saan siya ang ginsugata sa makusog nga hinugyaw gikan sa lunsay dagat samping kag mga Star of Hope nga ginakaptan sa mga supporters. Singitan man sa mga ini sa rally ang hindi kami bayad. Samtang ipahayag sa Executive Director sa Bacolod City Emergency Operations Center kung EOC
nga jutay na lang ang wala mabakunahan batok sa COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Sunod sa kay Emang, ang mga wala na bakunahan ang wala gid sang plano nga magpabakuna. Sunod sa kay ang regular flow na lamang ang ginapatigayan nga vaccination drive kag bukas naman ang mga malls para sa pagpabakuna. Sunod diri kalabanan nga ginabakunahan sa ulihing adlaw sang bayanihan bakunahan ang mga bata nga nagaedad sang 5 tubtob 11 anyos. Apang dapat ka schedule kag 200 o 2,500 lamang ang na-accommodate sa first dose kag second dose bangod sa limitado nga dose sang bakuna. Nalipay man si ang kay ang bangod kalabanan sa mga senior citizens sa syudad sa Bacolod ang nabakunahan na. Inibangod nga nagapatigayan man sila sang vaccination batok sa COVID-19 sa ilang medical mission. Nagdangan naman sa 133% ang vaccination rate sa syudad kung sa dini ang pinakamataas sa bugos ng Western Visayas. Bayanihan, bakunahan, kag ang aton nga mga vaccination centers as usual. Daw regular lang ang flow kay kung tanawon-ta dako na gid man ang aton vaccination coverage. Yes. Jutay na gid man lang pombopons ang wala nakapabakuna. Ang kamay sa pagpahig ni ang Executive Director sa Bacolod City Emergency Operations Center. Ginako din Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson nga dapat islan sa mga local government units ang mga ila strategiya agud malabot ang targets nga mga senior citizens nga dapat bakunahan. Si Tervis ang Bombo Radyo kay Lacson, jutay lang ang nakikbahin sa ika-4 nga National COVID Vaccination Day o Vaccination Days. Sento sa data sa Provincial Health Office, 84,000 ka senior citizens nga wala pa nabakunahan ang target nga matublukan sa bilog nga probinsya apang jutay na lang ang nagapadulong sa vaccination centers. Sunod kay Lacson, kinanglan nga mag-strategize kag patigayunon ang house-to-house vaccination. Ilabi na nga campaign period man sa karon. Nagapating gobernador nga hindi na epektibo ang pag-set up sa vaccination centers kag pakatuon ng dire ang mapabakuna bago nakakadto na ang gusto magpabakuna. Sa pulo naman ng opisyal ang mga chief executives agad madiskusyonan ang pag-ilis ng strategy ilabi na sa mga LGUs nga may manubong ang vaccination rate bangod 65% pa lamang sa target population ang nabakunahan. Sunod sa World Health Organization, mga senior citizens ang target sa karon bangod sila ang most vulnerable nga sektor. Dapat we have to strategize kag kilalan house to house na gid ang aton kadtuan. Hindi na pwede na ma-set up lang ta sa vaccine center tapos makadto ang senior citizen. Wala na. I think tapos na ta sina, no? Ang kung sino to gusto magkadto, nakadto na. Pinaprepara natin subong ang bago na strategiya tapos na mapatawag ko sa Zoom meeting. Nabate na pahig ni Negros Occidental Governor Eugenio Sibong Lacson. Samtang nagalaom naman ang United Negros Drivers and Operators Center o kunang undog nga mapabutyag ang ila sentimiento sa People's Holiday ang gintalana sa Marso 21 tubtob 22 kung saan may pag-untat biyahe sa mga pampubliko nga salakyan kag hindi man magwa sa pulian ang mga residente nga magaupod sa sininga kausa kadungan sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Sa interview sang Bombo Radyo sa Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center nga si Diego Malacad, ginaprubahan sa Unity Forum kahapon Marso o kung sabahin sang Marso 21 tubtob 22 ang untat biyahe na talana apang hindi ini pagtawgon nga transport strike kundi People's Holiday bangod nga nagaupo diri ang nakalain nga sektor. Sunod sa alyansa sa mga konsumidor, hindi lamang mga drivers apektado sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo kundi ang ibang pagid nga sektor. Sunod diri Negros Consumers Watch ang magaupo sa patigayunon nga coordinated people's protest nationwide. Sunod sa kay Malacad, ginahingyo nila nga masuspend ang 12% value added tax agud nga mabuhina ng presyo sa diesel subong nga 62 pesos o kung mas mataas pa depende sa oil company. Naghingyo man ang transport group nga ipaiway lang anay ang pagpatuman sa excise tax sa petroleum products. Sunod sa undok Secretary General, nagalaom man ang mga ini nga ma-release na ang subsidy sa mga drivers santo sa promisa sang gobyerno. Sa karong ginalantaw nga 20 ka lugar ang butangan sang Rally Center halin sa norte padulong sa sur nga bahin sa Negros Occidental. People's Holiday na panawag natin sa ng mga sektor, hindi na siya magwa sa balay niya during 21 to 22. Hindi na lang sila maginawa sa ila balay. Subong pa lamang support na sana sa niya kalanon para pag-aras sa March 21 to 22. Preparado na tanan. Wala na sa movement. People's Holiday na. Halos tanan konsumo mo sa tanan crudo mo.
Ang kamay sa pagpag ni Undok Secretary General Diego Balacan. Para sa katapusan nga balita lokal, arestado ang duwa ka soltero sa bypass operation nga gipatigayon sa Bacolod Police Station 2 sa Purok Lampirong Barangay 2 syudad sa Bacolod kahapon sang kagahon. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Paul Vincent Pendona, Station Commander sa Bacolod Police Station 2, ginkilala ang mga suspitsado sa Mark Arevalo, 21 anyos kag Jeremy Buok, 20 anyos, lunsay mga residente sa nasambit nga lugar. Suno kay Pendona, nakabaton sila sa impormasyon isa ka semana ang nakaligad nga nagabaligya sa ilegal nga droga. Ang mga suspitsado kag matapos ang ginpatigay nga monitoring, silang natigayon nga naaresto alas 5:45 sa kagahon kahapon. Nakuha sa paginakop Sanday Arevalo kag Buok ang 7 ka dalagko nga sachets ng suspected shabu, isa ka gamay nga plastic nga sachets ng suspected shabu, isa ka coin purse kag 11,500 pesos nga budol money. Ang nakumpiskar nga illegal nga droga ang nagabugat sang 41 grams kag may estimated market value nga 278,000 pesos. Sa karona, nakaunong na mga ini sa Bacolod Police Station 2 kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Operation around 5:45 a.m. March 13, 2022 sa may Purok Lampirong Barangay 2 Bacolod City. Kung sa diin na dakpan naton ang atong suspitsado nga si Mark Arevalo E. Jordan alias JJ, 21 years old, single, kag taga Purok Lampirong Barangay 2 Bacolod City. Napatay na payag ni Police Captain Paul Vincent Pendona, Station Commander sa Bacolod Police Station 2. Philippine Standard Time na 15 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa aga. Mga kabombo, aboy at tumakondan sa ato nagapanguna nga mga balita. Labi na gid mga nagapanguna nga balita lokal. Kag aton panumbalikan sa aton sila pagpanumbalik ato naman igahatag sa inyo ang mga nagabaga nga mga nagapanguna nga mga balita national pagkatapos gid lamang sining mga pahibalo. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa anti Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, liton kita sa mga dugang pagin nga mga balita. Nagpromisa si Aksyon Demokratiko Standard Bearer Isko Moreno Dumagoso sa Sabado nga sa tion nga siya ang maelekta bilang presidente, iya nga tupungan kung lapawan na kaisog ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa iya nga pagpakigbato-bato sa kapigaduhon kagutom kag equality diri sa pungsod. Sa town hall meeting sa San Miguel, Bulacan, gipag ni Moreno nga sa tion nga siya ang mangin presidente kag mangin vice-presidente si Dr. Willie Ong, wala sini ginapensar kag gusto sini nga malikawan ang giyera. Inibangod ang luyag nga giyera sa presidential candidate amo ang pagpakigbato sa kapigaduhon, paghapdi sa tiyan kag ang katawhayan sa kabuhi sa mga Pilipino. Gipag ni Moreno nga sa atubang sa linibo sini ka mga supporters nga ang ginabuhat ni Zelensky nagakadapat lamang nga ilugon o konsundon sa mga leader. Patang sini nga isa ka leader hindi talawit, wala nagapanago, wala nagakahadlok kag ginaupda ng iya nga mga pumuluyo. Subong man nga nagakahangpan ang sitwasyon sa mga pumuluyo. Adugang pa sini nga ang ginatubang nga giyera sa Pilipinas sa karon amo ang giyera batok sa kapigaduhon, mga ginakabalakan, seguridad ka ang buwas damlag sa mga tawo. Pasalig ni Moreno nga sa pag-atubang sa giyera, iyaman nga pag-aupdan ang mga pumuluyo. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita national. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang masunod nga mangin presidente sa Pilipinas ang dapat nga may compassion kag ginapagkamaayo ni kun isa ka abogado. Sa interview kay Pastor Apollo Kibuloy, ginpatpat ni Duterte ang mga kalidad nga dapat may taon sa mga Pilipino voters sa pagpili sa magabulo sa iya sa posto. Impahag sa presidente nga nakadevelop ini sang ugali o kung kinaiya nga pagkamaluluyon bangod sa iya amay nga si Davao Governor Vicente Duterte nga nagpakita sa compassion sa mga pumuluyo nga iya ginaserbihan. Patag ni Duterte nga dapat ang piliyon na mo ang may paghigugma sa isig kapareho. Gindumdum pa sini nga sadto sang ginlahugan sini ang iamay nga siya ang mangin kongresista sa palabuton. Ginsabat sini sang iamay o kung nagsabat iamay nga dapat palanggaon sini una ang mga tao. Apang patag ni Presidente Duterte nga ang iya nga compassion ang malipot lang para sa mga involvado sa illegal nga droga. Sunod diri, maluluyon siya. Apang kondurugista na, mas maayo nga magbiya na sa pagbuhat sa illegal. Bangod iya ini nga pagateruhon. Nebuloan nga ang Duterte administration ang nagapangatubang sa posibilidad sa dugang pang-investigasyon sa International Criminal Court o kung ICC. May kamtanan sa ginalegal crimes against humanity nga nag-umpisa bangod sa madinuguon nga pagpakig-away sa gobyerno batok sa illegal nga droga. Ang investigasyon sa ICC nga gin-defer sa Nobyembre 2021 sa request sa Philippine government ang nagtuhaw gikan sa mga reklamo sa mga pamilya sa mga nagkalamatay bangod sa drug war. Subong man complaints gikan sa human rights advocates. Santo sa records ng gobyerno masobra 6,000 ka mga drug suspects ang nagkalamatay sa mga anti-drug operations sa mga kapulisan. Sumugod sa nag-assume sa pwesto si Presidente Duterte sa Hunyo 30, 2016. President should be a compassionate one. Para sa tao talaga. I am lucky because I grew up with politics. Nakikita ko talaga how my father dealt with his constituency at the time. Ako, nakita ko, baski yung ngayon, ang tatay ko ang nakita ko na maluluyon, mawain. Baski na wala na kaming ganong pera pag mahingi. Ang kamay sa pagpahig ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginpaig ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang mga dilawans ang nagapakigangot sa duwa ka grupo kalakip na sa mga komunista.
Nasunod na rin mahimo sa tinutuyo nga gamuhon ng nagahilapit nga national and local elections. Sa interview kay Pastor Apollo Kibuloy, ginpahig ni Duterte nga nahadlok kini sa impormasyon nga iya nabaton gikan sa National Intelligence Committee nga may kangtanan sa ginaligar working relations sa tunga sang ginatawag dilawan sa kag sang communist rebels. Gipahayag ni Duterte ang gobyerno ang nagalantaw na sa karon sa mga posibilidad. Ilibin nga ini ang mahimo nga makatuga sa pagkadisturbo sa May 9 polls. Sa ginpamangkot naman ini kun mangin matinlo bala kag tampad ang eleksyon. Ginpahayag ni Duterte nga hindi ini makasiguro nga mangin malinaw nga ang eleksyon bangod mahimo may 2 o 3 ka grupo nga manggamong sa eleksyon kalakip na sa Mindanao. Gindumdum o kun gindumduman sini nga bisan ang warring faction o kun ang warring factions. Sa Cotabato ang ginahambalan na sini nga hindi niya pahanugutan ng terorismo sa eleksyon. Kung sa rin pag ginpanugyan lang sini ang pagkampanya nga wala sang ginamo. Nagpaandaman ini batok sa mga warlords. Sa eleksyon nga siya mismo ang personal nga magabisita sa balay sa mga iniya. Liwat naman sini nga ginpahanumdum nga wala siya sang ginakampihan sa eleksyon. Dugang pa sini nga sa adlaw sa eleksyon. Tambayan sini ang balay sa mga warlords. Agod nga ang mga ini ang mabantayan. Una naman nga nagpahayag si Duterte nga hindi siya mag-endorso sa bisan sino nga kandidato. Sa pagka-presidente apisar nga ang bata sini nga si Sara Duterte Carpio ang nagpapili sa vice presidency kag katandem si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. What I really am afraid of is the report of the intelligence community. There's a parang grouping of the communists, itong mga dilawan, pati itong mga may isa pa. Well, of course, itong komunista is already a terrorist organization. Mga dilawan, plus I forgot the other one. Diyan ang ng gobyerno. They're watching for that kind of situation. Pwedeng manggulo. Nabate na pahayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Samtang gipahayag naman sa opisyal sa Department of Health o DOH nga dako ang posibilidad nga mapaslawan ng gobyerno sa paglabot sa 1.8 million nga dugang nga Filipinos nga target mabakunahan sa 4th wave sang Bayanihan Bakunahan National Vaccination Drive. Sunod sa kay Health Undersecretary and National Vaccination Operation Center o kon NVOC Chairman Dr. Mirna Kabutahe nga sa ikaduha nga adlaw sang 3-day initiative 44.49% lamang sa target ang nabakunahan o kung kabugusan nga 8,300 o kung 836,162 doses ang nabakuna. Payag sini nga may kabudlayan kag madamo sang factors kung nga wala nakalabot ang target nga 1.8 million. Patang sini nga naga-expectar sila nga bangod Sabado ay katatlong adlaw mas maganubo ang turnout nga gilalantaw magagdangat lamang sa 60,000 tubtob masobra sa 1 milyon sa sulod sa 3 ka adlaw. Ang Bayanihan Bakunahan 4 ipatigayon sa Marso 10 tubtob 12 nga naglaom nga makaengganyo sa dugang nga senior citizens kag kabataan nga magapabakuna batok sa COVID-19. Sunod naman sa kay Kabutay sa mga rason sa kapaslawan nga malabot ang 1.8 million nga target ang bangod sa pag-ulan-ulan kag pagbaha sa pila ka mga lugar. Ini ang nagresulta naman nagud nga ang mga pumuluyo ang hindi makagwa kag ang mga vaccinators ang hindi makapaligayon sa house to house nga pagbakuna. Ipagsini nga pila ka mga Filipino sa karon nagakompiyansa kag nagapamensar nga hindi na kinahanglan ang primary kag booster dose kadungan sa pagnubo sa COVID-19 infections nationwide. Dugang pa sini nga madawa pa sila sang wala pa mabakunahan particularmente na sa mga senior citizens. Dugang pa nga may kabudlayan na ini sa pagkumbenser sa mga senior citizens kag nga magpabakuna man na binagid nga ginapanindugan sa maini nga wala man sila sang iban nga padulungan gani hindi na sa maini kinahanglan nga magwa sa dugang pangihibalo ang vaccination output sa bahin sang kag Mimaropa regions ang nagapabilin nga madubo ilabinigid nga 15,000 kag 14,000 lamang ang nabakunahan sa una nga duha kadlaw sang inisyatibo. Para sa katapusan nga balita nasyonal, 564 ang panibagong COVID-19 cases nga na-record sa Pilipinas kahapon kung sari ng nationwide tally ang nagdangat sa 3,670,739. Sa to sa website ng Department of Health o kung DOH ang aktibo nga kaso sa pungsod ang yara na sa 46,537. Nagdangat naman sa 3,566,592 ang kabugusan nga recoveries. Samtang ang death toll lang nagsaka sa 57,610. Samtang ang rehiyon nga may pinakamadamong record nga kaso sa nakaligan nga duwa ka semana. Ang ginapangunahan sa National Capital Region nga may 2,307 ka mga infections. Region 4A nga may 1,253. Kag Region 6 nga nakarecord sa 903 ka mga kaso.
Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna lasay sa aga mga kabombo. Karon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang balita international. Sa gihapon, lito kita sa Russia, gimpahig sang Russia ng ilang pag-atake kahapon sa Yavoriv training facility sa western Ukraine. Ang nakapatay sa kapin 180 ka mga foreign mercenaries kang nakaguba sa dako nga numero sa mga supplies sang armas gikan sa sang pungsod. Gipahag ni Defense Ministry spokesperson Igor Konashnikov, ang Russia ang magapadayon sa ilang nga pag-atake batok sa ilang ginatawag nga foreign mercenaries. Gipahag naman ni Ukrainian Regional Governor Maxim Kozititsky nga 35 ka mga persona ang nagkalamatay samtang 134 ang mga nagkalasamaran sa pag-atake. Sunod sa kay Konashnikov, nagamit ang Russia sang high precision long-range weapon sa pag-atake sa Yavoriv ka isa pa ka fasilidad sa village nga Starichi. Pahayag sini nga ang duha ka bases ang ginagamit sa pag-training sa mga foreign mercenaries ka ginataguan sa mga armas. Ang pag-atake ang natabo isa lamang kaadlaw matapos nga ginpahayag ni Russian Deputy Foreign Minister Sergei Ryabkov nga ginakonsiderar sang Moscow ang convoy sang shipments sa mga armas sa western countries sa Ukraine bilang lehitimo nga mga targets. Sa Russia, ginpahayag ni Russia nga kung sang Russia nga nagasalig ini sa China nga magabulig sila sa ila agud nga masarangan ang epekto sang western sanctions sa ilang ekonomiya. Apang Estados Unidos naman ang nagpaandam sa Beijing nga hindi maghatag sang lifeline sa pungsod. Suno kay Russian Finance Minister Anton Siluanov, ang sanctions na nagabalabag sa Moscow sa access sa $300 billion gikan sa ilang $640 billion nga gold kasubong man sa mga foreign exchange reserves. Dugang pa sa mga ining ang Beijing ang dapat nga magbulig paagod nga mas masarado ang resources ng Russia. Payag sang opisyal nga may bahin sang gold kag foreign exchange reserves. Asang Russia ang yara sa Chinese currency nga yuan. Gani makita man ang pag-pressure sang western countries. Sa China nga limitahan ang mutual trade kag ang access na sampit nga reserves. Nagapati si Siluanov nga ang ila partnerships sa China ang makabulig agon nga ma-maintain ang kooperasyon. Kag hindi lang nga ma-maintain kundi mapabaskog sa karon nga nagasarado ang western markets. Naibiluan ng mga western countries ang nagpatuman sang wala ginalauman nga sanctions sa corporate kag financial system. Sang Russia sumugod sang gin-invade sang pungsod ng Ukraine sa Pebrero 24. Ngayon naman gintawag ang military operation. Sunod kay US National Security Advisor Jake Sullivan, tribado kag direkta sila nga nagka-communicate sa Beijing kag nagpahayag nga may aras ang konsekwensya nga may ipatuman man nga large-scale sanctions sa evasion efforts o kung pagsuporta sa Russia. Patahag ni Sullivan nga hindi nila mapahanugutan nga magpadayon kag mahatagan sang lifeline ang Russia gikan sa ginapatuman nga economic sanctions sa bisan diin man nga pungsod sa kalibutan. Si Sullivan ang natalanan naman nga makikita sa top diplomat sang China nga si Yang Jiechi sa Lunes sa Rome, Italy. Naibaluan nga naghugot pa ang kooperasyon sang damlag lang sang Russia kag China. Ilabi na nga ang duwa ka pungsod na parehas nga yara sa idalom sang western pressure nga may kagtanan sa human rights kag iban pa nga mga issues. Samtang sa anong ginapusan nga balita international, dito kita sa Papua New Guinea. Isa ka 37 anyos nga overseas Filipino worker o OFW nga tumandok sa Lawag City ang ginaligar gin-abduct antes ginpatay sa Papua New Guinea santo sa iya sini nga pamilya. Santo sa kay Arlene Comilang, utod sa biktima nga si Romulo Antonio sang Marso 5 sang hapon naglisensyang OFW sa Bayaw Sini nga siya ang may pagkakatuan kag may iga-meet. Nagkalabalaka naman ang Bayaw bangon nga gabi na wala gihapon makapauli ang biktima. Tubtob nga pangayo na inisang bulig sa otoridad sa lugar. Nasapwa na bangkay sini sa hilamunan, samtang giliw naman nga nadakpan ang suspetsado nga residente naman sa lugar. Ginapahayag nga isa sa mga suspetsado nga masami ginamit sa biktima ang nag-ako nga may kay moan sang krimen. Nagagwa nga una nga ginabdak ng biktima antes ginpatay. May nakita naman nga samad sa ulo sini nga ginapatian ginlampusan kag nadulaan man inisang cellphone kasubong man sang ATM cards. Si Antonio ang duha na katuig nga nagatrabaho dito sa Papua New Guinea. Para sa aton nga balita sa negosyo, liwat nga nagpanawagan ng Department of Energy o DOE sa mga local oil firms nga magpangita sa pagiagod nga mapahagan ang sunod-sunod nga magsaka sa domestic pump prices agud nga mabuhina ng impact sa mga konsumidora. Santo kay DOE Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero,
Nagpanawagan ang departamento sa mga oil firms nga tun-an kon mahimo nga maimplementar ang pagpasaka sang presyo sa produktong petrolyo sa staggered basis. Ini ang kasunod sang oil price hike nga ginpatuman sa mga oil o kon local oil firms sang Martes kung salin ang kada litro sang gasolina ang nagsaka sa 3.6 o kon 3 pesos and 60 centavos. Samtang 5 pesos and 85 centavos sa diesel, kag 4 pesos and 10 centavos sa kerosene. Kung sa nining ikapulo na nga sunod-sunod nga simana sang pagsaka sang presyo sa petroleum products subong nga tuig. Santo sa latest data sa DOE as of February 2022, ang year-to-date adjustment ang nagatindog sa total net increase nga 8 pesos and 75 centavos sa kada litro ng gasolina, 10 pesos and 85 centavos sa kada litro ng diesel, kag 9 pesos and 55 centavos sa kada litro ng kerosene. Isa ka source, gikan sa industriya ang nagpahayag nga maga-implementar ang isa pa ka big-time oil price hike. Subong nga semana kung sinin ang presyo ng gasolina, ang mahimo nga magsaka sa 8 pesos and 28 centavos kada litro, samtang 12 pesos and 72 centavos naman ang mangin pagsaka sa presyo ng diesel sa kada litro. So kay Romero, kung ikumparar ang trading subong nga semana sa trading sang nakaligad nga duha ka semana, tuman kadako ng diferensya sa week-to-week basis. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 52 pesos and 15 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 66 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 37 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 90 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 57 pesos and 30 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na gabalora sang 64 pesos and 80 centavos, tubtob 71 pesos and 29 centavos. Ang premium na gabalora sang 65 pesos and 55 centavos, tubtob 72 pesos and 74 centavos. Kag ang diesel na gabalora sang 60 pesos and 93 centavos, tubtob 64 pesos and 29 centavos. Para sa aton nga balita sa inampang, magabaton ang mga Olympic heroes sa Pilipinas kang iban pang mga top sports achievers ang pagkilala sa San Miguel Corporation Philippine Sports Writers Association o SMC-PSA Awards Night sa Diamond Ballroom sa Diamond Hotel karon sa gabi. Ang star of the night among Olympic champion nga si Heidelin Diaz nga pasidunggan bilang Athlete of the Year sa PSA. Ang programa magasugod alas 7:30 sa gabi kaupod sa veteran broadcaster nga si Steve Sarmenta. Kag news anchor Riza Diaz nga amo ang nagmagahost sa aktibidad. Madumduman ngang 31 years old nga si Heidelin ang naghatag sang isa ka pinakadako nga hitabo sa maragtas sang Philippine sports sang siya ang magdag-oga bilang pinakaunang gold medalist sang pungsod sa Olympics ang tinalikdan nga tuig sa Tokyo, Japan. Ang veterana nga weightlifter ang nagpanguna sa women's 55 kilograms class sa Summer Games. Ini naman ang naggamarka sa ikatatlong nga tion gikan sa nakaligad nga anong katuig nga ang PSA. Ang nakilala kay Diaz bangod sa highest individual award. Ang tumandok sang Zamboanga City ang atleta man sang 2016 matapos nga magdaog sang silver sa Rio Olympics kag sang 2018. Siyang nagdaog naman sang Bulawan sa Asian Games. Si Heidelin ang nagpanguna sa Compact 39-man awardee. Kalakip na ang mga medalist kag partisipante sa parehas nga Tokyo Olympics kag Paralympics nga nagabugos ang 2021 PSA Honor Roll nga ginkilala nga traditional gala night. Tanan nga mga awardees, official guest kag PSA members ang ginapanumdum sa pagdala sang vaccination cards agod nga mapahanungutan sa pagsulod sa venue bilang kabahin sa health and safety protocols sang hotel. Philippine Standard Time, 38 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Liton kita sa aton sinanga chika sa Showbiz News. Ginkasal na ang original Pinoy music kag OPM musicians nga Sunday Daryl Ong kag Dia Formilez. Ang duha ang nagpakasal sa The Emerald Events Place sa Antipolo City sang Sabado. Alakip sa mga nag-attend sa seremonya ang ila sini nga mga abyan kag kaangay nga mga singers nga Sunday Lizelle Garcia kag Michael Pangilinan nga amo ang nagkanta sa bridal march ni Formileza. Pareho naman nga ginpakigbahin na dayong kag Formileza sa Instagram ang mga litrato nga nakuha sa ila si mga guests gikan sa event. Nabulaan nga sa tilikdan nga Hulyo ginsurpresa ni Ong si Formileza kung sa diin nagpropose ang singer pinaagi sa live stream. Wow! Makaliga na 5 katuig na nila nga relasyon. Ang duha ka singer ang nabulaan nga nangin mag-abyan umalin pa lamang sa tuig 2011. Si Daryl Ong ang nakilala sa second season sang The Voice Philippines sa tuig 2014 samtang si Dia Formileza naman ang kabahin sa Idol Philippines sang 2019. Para sa aton nga Bombo Health News,
Madamo ang luyag nga magniwang kag magpabuhin sang bugata. Apang pagabot sa pagdiet o weight loss, madamo sa mga sayop nga pagpati na tuhoy diriya. Kalakip na diri impormasyon nga ang hindi pagkaon sa pamahaw ang makabulig agud magnubo ang bugata. Ang ini nga pagpating nakasandig sa estratehiyang ang pagbuhin sa kaon na makabuhin man sa intake sang calories. Hapang santo sa pagtuon, nahibaluan nga kalabanan nga wala nagakaon ang sang pamahaw. Ang nagakaon naman sang mas madamo sa iban nga tinion kaangay sang panyaga o kung panyapon. Santo sa pagtuon, ang paglikaw sa pagkaon sa pamahaw ang makatugas sang risgo sang obesity. Samtang madamo naman ang nagapating nga makatunaw sang fats. Ang pila ka mga pagkaon kaangay sang pinya, luya, bombay, avocado, asparagus, celery, katumbal, broccoli, green tea kag ahos ang makapadasig sa metabolism sang lawas gani makabulig agud nga mas madasig nga matunaw ang fats. Apang gamay pa lang ang mga pamatuod nga ang mga nasabing nga pagkaon ang makabulig sa pagpanubo sang bugata. Samtang hindi naman matuod nga hindi pwede sa mga nagadiet ang snack. May mga tinion nga ang snack ang makabulig sa persona nga ma-manage ang calorie intake. Nahibaluan nga hindi mismo ang snack ang dapat nga bantayan kundi ang sahi isang snack. Inapanugyan ang pag-snack sang piraso sang prutas o kon low-fat yogurt sa tunga sa kada pagkaon agud nga mabuhinan ng cravings. Sa pagkaon nga makabulig agud hindi ini mas magsobra ang kaon sang nagadayet. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga. Lito nung kita sa aton balita espesyal. Ginpalos na sa Marso 1 ang wax figure ni Russian President Vladimir Putin gikan sa Paris Griffin Museum bilang pagprotesta sa nagaluntan nga invasion sa Ukraine. Labi na gid nga ini ang ginahalitan sa mga nagabisita sa museum sa tion nga ila makita ang itsatwa o kon ang statue nga ginhuman sang tuig 2000 ang gikuha nagikan sa warehouse ka ginakonsiderar naman sa museum nga ini ang islan sa estatwa ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sunod sa kay Museum Director Ives Delhomme, hindi na maayo sa karon ang pagpresentar sang character kaangay kay Putin kag ang pagpalos sa estatwa sini nga ang una nga kagay na naman sa baragta sa museum nga sila ang may gin-withdraw nga estatwa bangod sa nagakatabo nga historic events. Nabiloan nga antes pa man gikuha ang estatwa ini ang makapila ka beses naman nga ginatake sa mga visitors nga tuman ang kaakig sa presidente nga si Putin. Dugang pa sang museum director nga hindi man sini kag sa iya nga mga staff luyag nga adlaw-adlaw na lang nga kayuhon ang buhok kag nawong sa estatwa sang Russian president kay daw ginagumo nila kag daw guranit, no? Santo sa museum spokesman, wala pa sa may kasiguraduhan kung saan o mahimo ibalik sa museum ang among nga statue ni Putin. Sanggi pamangkot si Del Homeo kung ano ang igabulo sa estatwa ni Putin nga napatungan sa estatwa na US President Joe Biden kag Chinese President Xi Jinping. Impahig naman sini nga mahimo nga si President Volodymyr Zelensky sang Ukraine. Inibangod ging kabig naman ini nga hero matapos nga nagpanindugan nga mag-atubang sa Russia sang sa magpalagyo gikan sa ginatake nga pungsod. Adugang pa sa museum director nga ang actor turned president ang nagakadapat lamang nga maupod sa iban pa nga makilala nga pangalan sa history sa karon. Nabiloan nga sang 2014 kasunod sang paghingagaw sang Russia sa Crimea gikan sa Ukraine, isa ka demonstrador nga may pinta sa dughan nga nakasulat "Kill Putin" ang nagbuno sa estatwa kag nagwasak sa ulo sini. Philippine Standard Time na 42 minutos na nakalipas sa takna nga alas 6 sa aga mga kabombo. Litong kita sa aton sa weather update. Ang easterlies ang makaapekto sa pungsod. Ang Metro Manila kanabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon. Tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga pag-ulan kag panaguob dala sa easterlies kag localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ang magapabatsyag naman may ukon may kasarangan ng huyop sang hangin padulong sa nasilangan nga direksyon. Ang baybayon ng mangin makasarangan ng pagbalod. Anabilin nga bahin sang pungsod ang makabatsyag sa mahina itubtob sa may kasarangan ng huyop sang hangin padulong nasa nasilangan tubtob naminha nasilangan nga direksyon. Ang baybayon ng mangin makanay tubtob sa may makasarangan nga pagbalod. Sabay naman sa temperatura ang Metro Manila yara sa 26 to 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 8% ang tsansa nga mag-ulan. Ang kamasugon sang hangin 5 kilometers per hour.
partly cloudy. Sa Baguio, 16 to 23 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 90% nga tsansa sa pagulan. Hangin may kabasgon nga 0.8 km per hour. Overcast clouds. Sa antad sa Tacloban, 24 to 29 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 92% ang chance of rain. Kag ang kabasgon sa hangin, 0.9 km per hour. Overcast clouds. Sa Coronadal, 23 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 92% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon ng 0.6 km per hour. Scattered clouds. Diri sa syudad sa Bacolod, 25 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 85% ang tsansa nga magaulan diri. Kag ang hangin may kagbaskugon nga 1.4 km per hour. Scattered clouds. Kag sabay naman sang aton siniyang ang adlaw nagbutlak las 6:05 kaina sang aga kag magatunod las 6:06 karon sa gabi. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takla las 6 sa aga mga kabombo kang abuyadto. Ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago mainit-init pa nga mga balita dali sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Lunes, Marso 14. At sa 14 kita karon sa bulan sang Marso 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programang Bombo Reports, second edition. Apo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon ini ang inyong nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis sige padala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones ang aton siningan news analysis may tigulo gatong. Liwat magasaka ang presyo sang krudo kag gasolina. Daw hindi na maglayuanay ang presyo sang tagsa-tagsa. Wala pagani ang pagtaas ang priti ginaprubahan apang liwat naman ini nga ginpataasan. Hindi na kita magkatingala kung gulpi magtaas ang presyo sa mga balaklon. Kay domino effect ini sang pagsaka sang gatong. Ato na lang initanan agwantahon nga makatibawas kita sa sini nga mabudlay nga sitwasyon. Maayo tani kun ang gobyerno may programa mangatag sa mga trabante sa mga bisikleta. Kay kun mag-amo sini ang sistema, mabalik na lang kita sakay sa kalisa. Ang ato na lang maayo nga pagahimuon, ang aton sweldo aton kinut-kinuton. Unahon lang naton ang mga kinanglanon, likawan na lang anay ang mga ulutangon para sang turko ili kita pagbalik-balikon. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ipadala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo,
Nakahibalubala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Saliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko.
Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 2 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalaga sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Lunes petsa 14 sa bulan sa Marso sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sa Lunes ikatatlong bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupo ng iwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga sa pagdalong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Kaga siyempre ba na pang mga itabo diri sa ato na sa may pungsod Pilipinas. Sa buong gidlam mga aga ginatay og sang magnitude 6.4 ang linog ang Occidental Mindoro base diri sa report sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kanang PHIVOLCS. Na record alas 5:05 sang kagahon meron sang Sentro Banwa Sambay Manila Trench and ini ang na-record 110 kilometers sa may na aminhano ko na north sang Lubang. So ang ining linog meron sang kadalumon ng 29 kilometers kag tectonic in origin. Nabatyagan ang intensity 3 sa may Quezon City, Taguig City, Mandaluyong City and then sa Makati City. Intensity 2 sa may Talisay, Batangas, kag ang iba na sa mga areas ang nakabatyag man sang mahinay nga pagatay og sang duta. Pati check na nato na karon sa may PHIVOLCS sa Banwa kung may mga damage and sa mga areas ngani nga nakabatyag sang pagatay og sang duta. But according sa PHIVOLCS, so ay man kuno sa gina-expectar o kung ginalauman nga damage and posible nga magaluntad ang mga aftershocks. Kasunod sa nga pagatay og sa magnitude 6.4 earthquake sa may Occidental Mindoro alas 5:05 ang atak na kay nasang kaagahon. Kagatimayo naman na gani because ang ining linog medyo madalo mabala ang yan sa nga sentro, so hindi gina mo nakabaskog ang nabatyagan sa mga pumuloyo. Sa buong ganit, handaan naman ini mga earthquake drill. Impunto alas 7 na, yarin na ang Bombo Network News. Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Lunes, Marso 14, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, nasa 12 pesos po na dagdag presyo ng diesel ipatutupad na ng mga oil companies bukas. Sa ating international news, military base na malapit sa border ng Poland, inatake ng airstrike ng Russia. Samantala, ang Metro Manila at Mindoro niyanig po yan ng 6.4 magnitude na lindola. Ang PHIVOLCS nagbabala sa posibleng aftershock. 22 Pinoy seafarers naman nakarating na sa bansa mula sa Ukraine. Karagdagang balita mula sa ibayong dagat, 180 foreign mercenaries patay sa pag-atake sa training facility sa Ukraine ayon sa Russia. At sa ating sports balita, dating IBF World Super Flyweight boxer Jerwin Ancahas nagbagong isip na umakyat ng timbang. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buda. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Hindi po magandang balita itong bubungad sa mga motorista, lalo na po itong mga mayroong sasakyang gumagamit ng diesel. Nasa 12 piso kasi ang umento sa presyo ng kada litro ng diesel ngayong linggo. Ayon sa mga energy sources, papalo sa 11 pesos at 80 centavos
hanggang 12 pesos po ang dagdag sa presyo ng kada litro ng diesel na ipatutupad bukas. Malaki rin itong dagdag sa gasolina na 6 pesos 90 centavos hanggang 7 pesos 20 centavos po yan kada litro, habang itong kerosene naman ay papalo sa 9 pesos 70 centavos hanggang 9 pesos 80 centavos ang uminto sa kada litro. Karaniwang inaanunsyo itong oil price adjustment sa araw ng Lunes at ipatutupad naman ito yung mga oil companies sa araw ng Martes. Dahil na rin umano sa nagbabadya na namang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo bukas sa ika-11 na sunod-sunod na linggo, mapipilitan na raw ang mga driver ng public utility jeepneys na magbawas ng kanilang mga biyahe. Ito ay para makatipid sa pera at krudo. Sinabi ni Juan Utak Chairman Attorney Vigor Mendoza II na asahan na raw ng publiko ang pagbaba ng mga jeepney units na papasada sa ilang ruta sa buong bansa bukas o kaya sa Miyerkules. Ayon pa kay Mendoza, isa umano sa mga idinadahilan ng mga drivers ang mataas na presyo ng petrolyo dahil malulugi ang mga ito kapag tataas pa ulit ang presyo ng petrolyo bukas. Anya, tinitignan din ng mga drivers ang maintenance ng sasakyan at ang posibilidad na maaksidente ang mga ito habang nasa biyahe na siya pang dagdag pasanin ng mga ito. Dagdag pa ni Mendoza, tutuhanin daw ng mga drivers ang kanilang banta na stop operations pero hindi naman ito bilang protesta. Pero dahil wala ng pera ang mga tsuper, ilan na rin daw sa mga jeepney operators ay ibinaba na ang kanilang boundary sa 60% para matulungan ang mga drivers. Inirekomenda rin ito sa pamahalaan na magpatupad na ng designated stops para sa mga PUJs para makatipid ng kahit 5% ang mga driver kada linggo o katumbas yan ng 75 pesos hanggang 100 pesos saving kada araw. Paliwanag niya, ang mga jeep daw kasi ay saan-saan lamang humihinto kung saan ang mga pasahero, kaya't mainam na mayroong stop. Sa fuel forecast mula January 15 hanggang 21, sinabi ng Unioil Petroleum na posibleng pumalo ang kada litro ng diesel sa 12 peso and 25 centavos hanggang 12 pesos at 30 centavos. Ang gasolina naman ay posibleng pumalo sa 6 pesos at 80 centavos hanggang 7 peso ang aumento sa kada litro. Sinabi naman ni pinagkaisang samahan ng mga tsuper at operator nationwide o PISTO National President Modi Floranda na malaki umano itong sorpresa sa mga tsuper na tatamaan ng malakihang increase. Samantala, nanawagan na rin ang Department of Energy sa mga kumpanya ng langis na isagawa itong staggered basis na pagpapatupad ng taas presyo sa produktong petrolyo. Ito ay bilang hakbang para sa pagpapagaan sa pasani ng taong bayan na dulot na rin ang sunod-sunod na malakihang oil price hike sa bansa. Sinabi po ni DOE Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero na patuloy itong kanilang panawagan sa lahat ng mga oil companies na gumawa ng paraan upang maiwasan ang matinding epekto ng naturang dagdag presyo sa produktong petrolyo para sa mga consumers. Magugulita na noong nakalipas na linggo ay ipinatupad itong isampung big-time oil price hike sa taong ito at inaasahan naman na magpapatuloy pa ito hanggang ngayong linggo kung saan ay tinatayang aabot po sa 8 pesos 28 centavos ang itataas sa kada litro ng gasolina habang nasa mahigit 12 piso naman itong magiging dagdag sa singil sa kada litro ng diesel. Samantala, makikita sa pinakahuling datos ng DOE na ang total net increase ng year-to-date adjustment itong umabot na sa 8 pesos at 75 centavos itong dagdag sa kada litro ng gasolina, 10 pesos at 85 centavos naman sa kada litro ng diesel at 9 pesos at 55 centavos naman sa kada litro ng kerosene noong Pebrero 22 po yan. Bombo International News. Patay ang 35 katao habang nasa mahigit 100 naman ang iniwang sugatan ng airstrike na pag-atake ng Russia sa isang malaking Ukrainian military facility malapit sa border ng Poland na isang NATO member. Ayon pa sa Britain, nasa 15 milya o 25 kilometro lamang ang layo ng naturang insidente sa border ng Poland. Nagmarka naman ang lubhang pagtindi pa ng labanan ngayon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sinabi ni US President
President Joe Biden na ipagtatanggol ng NATO ang bawat pulgada ng teritoryo nito kung madadamay sa pagsalakay ng Russia sa Ukraine ang mga miyembro ng bansa ng Western Defense Alliance. Ayon naman kay Maxim Kuchitki, nagpaula na nga sa humigit kumulang 30 rockets ng Russia sa Yavurev International Center for Peacekeeping and Security, kung saan nagtatrabaho ang mga foreign instructor at nagmitsa naman sa pagkasawi ng hindi bababa sa 35 katao at mahigit 100 ang mga sugatan. Samantala, mariin namang sinabi ng isang NATO official na wala matauhan ang alyansa doon. Hindi naman kaagad na tumugon ang Kremlin ukol na sa nangyayaring pananalakad. Muli pong kinondenan ni Pope Francis ang nangyayaring mas tumitindi pang digmaan ngayon sa Ukraine dahil sa paglusob ng Russia. Matapang na ipinahayag ito ng Santo Papa sa kanyang Angelus sa harapa ng libu-libong tao sa St. Peter's Square at sinabing dapat na matigil na itong hindi katanggap-tanggapa na armadong pagsalakay. Tinukay din ng Papa na barbarik at walang balidong estratehikong dahilan ang pagpatay sa mga bata at hindi armadong sibilyan. Habang tinawag naman niyang martyred city ang kinubkob na lungsod ng Mariupol, kasabay ng kanyang muling pag-apela para sa isang totoong ligtas na humanitarian corridors upang payagan ang paglikas ng mga residente. Muli ay hindi ginamit ni Pope Francis ang pangalan ng bansang Russia sa kanyang naging pahayag, ngunit batay sa kanyang napiling mga salita ay tila kinokondena nito ang pangangatwiran ng Moscow para sa naturang pagsalakay. Kaugnay niyan ay pakinggan natin itong naging bahagi ng pahayag ni Pope Francis. In the name of God, please listen to the cry of those, and let us put an end to the bombardments and attacks, and let us work towards negotiation and creating humanitarian corridors for civilians. In the name of God, please stop this massacre. Vorrei ancora una I volta would like again esortare all'accoglienza di tanti to rifugiati thank all those and to wish for those per ringraziare who per la grande renda di welcome solidarietà refugees who are the face of Christ. Samantala, balik tayo dito sa maiinit na balita dito sa Pilipinas. Dito sa Metro Manila kanina lamang po naramdaman itong malakas na pagyanig. Ano kayang magnitude ito ng lindol at may inaasahan ba na posibleng mga aftershocks? At nasa linya si Bombo Dennis Samito. Tatlong pagkakataon na Bombo Gerald Bombo Jane na nag-upgrade ng data ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology mula lang kaninang madaling araw nang tumama ang lindol. Initial na ulat 5.4 magnitude ang nailabas na data mula dyan sa Lubang Island sa may Occidental Mindoro. Pero later on, nag-upgrade ito sa 5.7 magnitude na lindol. At nito lamang nakalipas ng mga minuto ay nasa 6.4 magnitude ang kanilang tinutukoy. Nagkaroon ng pag-upgrade kasunod nga ng mga validation sa mga data na hawak ng PBOX. At batay nga dito sa kanilang ulat, natukoy ang epicenter niyan sa Lubang Island, Occidental Mindoro at doon sa initial na ulat na 1 kilometer na lalim, ito ngayon ay tinutukoy na nasa 2 kilometers ang lalim, pero may data rin na nagsasabi na nasa 29 kilometers, Bombo Gerald. So tectonic ang origin nito at inaasahan ang susunod pa na mga aftershocks. Ibig sabihin, posible pa na makaramdam yung ating mga kababayan ng mga susunod na pagyanig. At kanina nga, may mga lugar dito sa Metro Manila, Southern Tagalog area at mga karating panlugar na nakaramdam ng naturang pagyanig. At ito yung gumising doon sa ilan sa mga kababayan natin dahil nga may kalakasan ito, 6.4 magnitude na lindol. At yung kanyang intensity, yung Quezon City, Makati City, Taguig City, Mandaluyong ay nasa intensity 3
habang intensity 2 dyan sa Talisay, Batangas. Pero may natukoy din na instrumental intensities. Medyo marami-rami, Bombo Gerald. Ang pagtukoy ng instrumental intensity ay walang direktang ulat na nanggaling doon sa mga nakaramdam ng pagyanig, ngunit na-detect ito ng kanilang makina at tinutukoy dyan yung area ng Kalumpit, Bulacan, Guagua, Pampanga, nasa intensity 3 din ang kanilang naramdaman. Yung Carmona at Tagaytay City, dyan sa Cavite, yung Calapan, Oriental Mindoro, Las Piñas, dito yan sa Metro Manila, Marikina, at maging yung iba pang parte, yung Pasig City, at hanggang dun sa may area ng Baler, Aurora, Malolos, Bulacan, Pandi at Plaridel, Bulacan, San Ildefonso at maraming iba pang mga lugar ay nakaramdam din ng mga pagyanig yan na Bombo Gerald sa nakalipas na mga oras. 5:05 in the morning ang oras ng pagyanig. Pero may data naman mula sa USGS na 5.8 magnitude o na 5.5 AM and 08 minutes ay naramdaman din ang naturang pagyanig. So kung may kukumpara natin, magkakaiba yung measurement nila, Bombo Gerald. Ngunit iisa lamang ang kinakailangan ditong matukoy, yung sentro ng pagyanig. Kung pareho ito, pinagkukumpara natin yan at lumalabas na iisa ang kanilang tinutukoy. At ito ngayon, 6.4 magnitude na lindol na natukoy dyan sa Lubang Island sa Occidental Mindoro, Bombo Gerald. Oo, Bombo Dennis, so may asahang mga aftershocks dito at mababaw pala, Bombo Dennis, so kung ganyang kababaw, nakakapinsala yan, Bombo Dennis, ng mga istruktura, yung 1 or 2 kilometers ba, Bombo Dennis? Tama yan, mas mapaminsala hanggat nasa mababaw na lokasyon ang isang pagyanig. Ang epicenter kasi nito, tinutukoy na sinasabi, initial na report, 1 kilometer lamang, and then bago, naging 2 kilometers. So ito, grabing mapaminsala kung sakasakaling tatama ito sa kalupaan. Mabuti na lamang nandyan ito sa may bahagi ng katubigan. So nabawasan yung impact para doon sa mga kababayan natin na nakaramdam ng naturang lindol. In fact, tayo man mismo ay nakaramdam nitong 6.4 magnitude na ito, pero hindi nagaano dahil nga sa tubig yung pinanggalingan ng enerhiya at hindi naman ito nagdulot ng tsunami. So pinapawi na agad ang pangamba ng ating mga kababayan, wala hong tsunami na aasahan dito sa naturang pagyanig at yan ay magandang balita. Pero ingat pa rin tayo dahil doon sa mga susunod na aftershocks ay posible pang tumagal ito hanggang sa mga susunod na araw, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! General Eliazar, siga sa Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bugok at kriminal. General Eliazar, Imoto, Senator, 23 sa balota. Political advertisement paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785, Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ligtas na nakauwi sa bansa itong 22 Filipino seafarers mula sa bansang Ukraine. Ang naturang mga seafarers ay crew members ng MTM Rio Grande. Ito, isa itong oil tanker na nakadaong sa Nika Terra Port sa Ukraine noong nilusob ng Russian forces sang naturang bansa. Sinalubong ng mga opisyal ng Department of Foreign Affairs at Overseas Workers Welfare Administration o OWA ang mga seafarers sa Ninoy Aquino International Airport. Ayon po sa Department of Foreign Affairs, nasa 323 mga Pinoy na po ang lumikas sa Ukraine mula noong Marso 12. Sa naturang bilang, nasa 173 itong nakarating na dito pa rin sa Pilipinas. Samantala naman, hinimok ngayon ni Energy Regulatory Commission Chairperson Agnes Diva Nadera ang pamahalaan na mag-develop ng bagong pagkukunan ng source ng energy para maibsan ang pagtaas ng singil sa kuryente. Anya, kailangan daw itong tutukan ng pamahalaan lalo na tumataas na rin ang singil sa kuryente at posibleng ito ang solusyon para mapababa ang singil sa kuryente. Una rito, inanunsyo ng Manila Electric Company Meralco noong Webes na magtataas na ng kailang singil sa kuryente, kasabay na rin ang pagtataas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Aabot sa 0.6 kada kilowatt-hour ang idadagdag na singil sa kuryente o nasa 9 pesos at 64 centavos kilowatt per hour mula sa dating 9 pesos and 58 centavos.
Malaki rin daw na tulong ang adoption ng bansa sa nuclear power pero kailangan pa rin ng safety measures bago ito gamitin. Paliwanag niya, mura raw ang sigil sa kuryente kapag gumamit ng nuclear energy pero nakasalalay naman dito ang seguridad ng mamamayan. Una rito nag-issue si Pangulong Rodrigo Duterte ng Executive Order 164 para itap ang nuclear power para maging bahagi ng energy resource mix ng bansa. Sa kabilang banda, ipinanukala naman ng Department of Energy ang pagbuo ng magkahiwalay na ahensya na tututok at mag-regulate sa nuclear power industry. Samantala sa mga sandaling ito, kunin naman natin itong reaksyon ng Malacanang dito pa rin sa dagdag sahod daw para sa mga manggagawa sa gitna ng nararamdamang pagsirit pa rin sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Ano kayang masasabi dito ng Malacanang? At nasa linya si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, narito tayo ngayon dito sa LRT Buendia sa bahagi ng Pasay City. At sa mga sandaling ito ay patuloy na, balik normal na yung operasyon ng LRT Line 3. At dito nga, matapos kaninang alas 5 ng umaga ay pansamantalang sinuspinde ang operasyon dito dahil nga sa naging paglindol kaninang alas 5 ng umaga. 30 minutes yung suspension kanina. At ngayon ay tuloy-tuloy na, Bombo Gerald, yung biyahe ng LRT. At dito ay ang LRT kasi ay napakahalaga na transportasyon dahil dito sumasakay yung napakarami nating mga kapwa manggagawa na pumapasok sa nilang mga trabaho. So mabuti na lamang at balik na at medyo mas nakatipid-tipid na rin yung ating mga kabayan dahil napakamahal ng presyo na ng produktong petrolyo. At kaugnay sa ating mga kapwa manggagawa, ito, dahil kailangan talaga ng dagdag aumento para sa mga manggagawa sa harap ng naranasang taas presyo sa halos lahat ng bilihin, bunsod na rin ng walang humpay na pagsirit ng presyo ng langis sa pandaigdigang pamilihan. Ayon kay Presidential Spokesperson at PCO Secretary Martin Andanar na kanilang pinanghawakan ang naging tindig sa isyu dito ang Department of Labor na sang-ayon sa salary increase. Alter ego na sabi ng Andanar ng Presidente ang nagsalita, kaya mula dito sabi ng kalihim ay ganito rin ang tindig ng palasyo. Sa katunayan, dagdag ni Andanar ay tinawagan na ni Labor Secretary Bebot Bello ang tatlong regional wage boards na pag-usapan ang dagdag aumento sa sweldo ng mga obrero o yung mga kapwa natin manggagawa. Salary increase lang talaga ayon kay Andanar ang paraan para makaagapay lalo na ang mga minimum wage earners sa harap ng inaasahan pang papataas na inflation dulot ng tuloy-tuloy na oil price hike. At yun, aasahan natin o abangan yung magiging mga pagkilos, pagpupulong ng tripartite wage boards. Kabila na, particular dito sa Metro Manila, Bombo Gerald, na kumbaga napakataas nga ng presyo ng mga bilihin. Bombo Gerald, Bombo Jane. Oo, Bombo Raymond, dahil ito nga, sinasabi nga nila domino effect, Bombo Raymond, itong nangyayari kapag mataas na yung presyo ng petrolyo, sunod na yan yung mga bilihin, kaya ng mga kumpanya na magbigay ng dagdag sahod din dahil sa mga pagtaas ng bilihin din, Bombo Raymond? Yun ang tabig din ni Secretary Andanar, Bombo Gerald, dahil kailangan daw ding balansehin hindi lamang yung sa sektor ng mga paggawa, mga manggagawa, kundi maging yung interest din ng mga employers dahil lalo pat unti-unti pa lamang tayong bumabangon, yung mga negosyo ay ngayon pa lamang din nagsimula, nagbabalik sa kanilang operasyon. So yung iba ay maaari tiyak natin na hindi nila kakayanin dahil lalo pat yung kanilang gastusin din on operations ay nagtataas din dahil sa pagsipa ng produktong petrolyo na in one way or the other ay nakaka-apekto rin sa kanilang operasyon. So tingnan natin kung paano babalansahin ng ating gobyerno ng tripartite wage boards yung naturang dalawa na interest o sektor, Bombo Gerald. Talagang masalimuot ito, Bombo Raymond, na dahil nga dito sa nangyayaring kaguluhan sa Russia at Ukraine, nagtaasan yung mga presyo ng produktong petrolyo. Pwede ba kahit paano, Bombo Raymond, mabigyan din yung ibang sektor ng subsidy kagaya ng ibinibigay dito sa mga magsasaka sa mga tsuper, Bombo Raymond?
Well, for now ay yun lamang daw muna yung prioridad dahil sila yung direct hit, direktang tinatamaan dahil ang kanilang kabuhayan, hanap buhay ay dito nakadepende sa presyo ng produktong petrolyo dahil sa kanilang, syempre, sa transport sector, gasolina, diesel yung kanilang gamit, habang yung mga mangingisda naman ay gumagamit din ng gasolina o diesel sa kanilang mga bangka. Ganoon din naman yung mga magsaka, kailangan din nila ng diesel sa kanilang kumbaga yung mga patubig, at yun din yung transportasyon ng kanilang mga produktong agrikultura. Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Okay, live and direct dito sa LRT station sa Buendia sa Pasay. Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman po, ayon kay Presidential Candidate at Vice President Lenny Robredo, ang tunay daw na pagkakaisa ay nakikita sa patuloy na pagdami ng mga dumadalos sa mga People's Rally na inihahanda ng mga tao para sa pagbisita ng mga kandidato sa iba't ibang probinsya. Ang mga taga Isabela po, tao sa Isabela at Cagayan na bahagi po ng tinatawag na Solid North ay nagpakita ng kanilang lakas, itong bilang ng lakas, at nagpunta sa rally po na isinagawa ni Robredo nitong weekend. Mahigit sa 10,000 po na katao ang dumalo sa kanyang People's Rally doon po sa Etxague sa Isabela. The Vote 2022 Campaign Trail Update. Samantala, nanligaw ng botante si Presidential Aspirant Bongbong Marcos kahapon sa sinagawang Unity Caravan sa Las Piñas. Nasa Masbate naman para suyuin ang mga botante ni Manila Mayor Isko Moreno at tutunguhin daw ang Sorsogon ngayong araw. Sa ikatlong araw naman sa Mindanao, tinungo ni Ka Liode at Walden Bello, Barangay del Carmen sa Iligan City para ipaliwanag ang kanilang plataforma. Walang lakad kahapon sina Presidential Aspirant Senator Ping Lacson at Manny Pacquiao. Samantala, 4 po ang patay sa nasunog na kotse matapos bumangga sa poste ng ilaw sa Cagayan. At ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mapalad tayo at makakausap pa natin ngayong umaga ang tinaguriang Mr. Bayanihan bilang isang veteranong mambabatas, dating Cabinet Secretary at Speaker of the House of Representatives. Patuloy siyang humahanap ng paraan at solusyon para sumaya ang pamilyang Pilipino, may pandemya man o wala. Ang tinutukoy ko po, walang iba kundi ang kinatawan ng Taguig Pateros at Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga po, Speaker. Magandang umaga, Gerald at Jane, at maraming salamat sa inyong hintinan at programa. And of course, belated happy birthday. I hope you had a good weekend, birthday weekend. Maraming salamat po, Speaker. At ito nga, tila sunod-sunod na itong pahirap sa ating mga kababayan nitong mga nakarang linggo po. Bukod sa COVID-19 kasi ay tumataas din yung presyo ng gasolina dahil daw dito sa Russian-Ukraine conflict, at nagtaas na rin itong presyo ng mga bilihin kamakailan. May panawagan nga dito si Pangulong Duterte para i-review itong oil deregulation law. Para sa inyo po ba, ano ang mga maaari ninyong gawin para mabigyan ng solusyon itong mga ganitong problema kapag nasa Senado na po kayo ulit, Speaker? 100% tama yung sinabi niyo po na yan talaga pinag-uusapan yung taas ng presyo, no? And siguro kitang-kita naman natin, di ba, hindi pa tapos ang COVID, 2 taon na, may mga lugar, let's say katulad sa Batangas na tinamaan ng pagputok ng taal, sa Visayas, Mindanao, yung sa Odette. Tapos ngayon naman sa buong mundo yung pagtaas ng presyo ng gasolina. So ako naniniwala dun sa mga yung prinsipyo sa Biblia, 'di ba? Whatever you sow, you will reap. Kung anong itatanim mo, yan ang aanihin mo.
So kung simple ang problema, ang itatanim mo lang is simpleng solusyon. Pero komplikado tong problema, extraordinary tong problema, kailangan extraordinary din yung solusyon. Nung nagkaroon ng ganyang kalaking problema sa Amerika before, yung Great Depression, ang pangulo nila, si Franklin Roosevelt, si FDR, may ginawang programa, Relief, Reform, Recovery. 3 R's, di ba? Ginaya niya yung reading, writing, and arithmetic. So, Relief, Reform, and Recovery. Example po ng relief, yung 10,000 ayuda. Nagawa na natin yan ng Bayanihan 1, bagkus 2 gives, no, 5,000. Si President Ramos, nag 10% savings siya sa lahat ng ahensya ng gobyerno. Ngayon, ang kailangan lang natin 5% savings. I-declare lang to ng Malacanang, may 250 billion ka na. Then, of course, you need a law kung saan gagamitin yung pera. Pag binigyan mo ang bawat pamilya ng 10,000, may sobra ka pang 50 billion. Another example po ng reform, yung ginawa po nila sa SSS, sa atin may GSIS din, na kung saan naging mas malaki yung aasahan nila pag wala silang trabaho. Hindi katulad ngayon, malaking tulong pa rin pero halos baliwala no? Example also for reform na kailangan natin. Katulad nito, di ba, hinihintay natin yung ayuda ng mga tricycle jeepney driver, hinihintay pa daw sa LG yung listahan. 2 years na tayong may pandemic Bakit hindi gumawa na ng master list ang DOTR, no? Ganun din sa PhilHealth, di ba? Hanggang ngayon, bayaran ng mga ospital. Ganun din po sa bayaran ng mga hotel na ginagamit ng mga OFWs, hindi na babayaran ng DOLE at ng DOT, no? So, ito ang mga example po, no? And then, of course, yung recovery, ito yung mga programa sa small and medium enterprises, no? More than 50% ng trabaho sa Pilipinas nanggagaling sa agriculture yan at saka sa small medium enterprise. So, isang simpleng programa na madaling magpautang, yung amount depende sa tagal at saka sa laki ng negosyo mo, but make it na 1 year grace period, 3 years walang interest, tapos 10 years to pay, no? So napakarami natin pong pwedeng gawin talaga. At by the way, hindi natin kailangan hintayin yung susunod na administrasyon. Pwede nang gawin yan ngayon. Pwede tayo magkaroon, Gerald at Jay, ng special session at pwedeng gawin yan. Yung savings nga, presidente lang yan. Pero yung paggastos niyan, kailangan ng legislative authorization. Okay, si Bombo Jane po, may katanungan din. Bombo Jane, go ahead. Speaker, sa gitna naman ng oil price hike, may panawagan ng Department of Energy sa mga kandidato na kung maaari ay itigil o iwasan ang mga motorcades para makatipid sa diesel at gasolina. So ano po ang tugon niyo dito, Speaker? Well, ako natutuwa, Jane, no? Kasi na-shock talaga yung aking campaign staff at pamilya ko na yung marami doon sa staff na nung sinabi kong hindi tayo mag-iimprenta ng pulyetos, ng tarpaulin, ng posters, hindi tayo mag-motorcade. Hindi pa gasolina yung yung reason nun, Jane. Kasi sa June, 30 years na ako sa gobyerno at parang nire-review ko sino ba yung mga idol ko sa politika, whether here or abroad. And I noticed, di ba, mas inspired ka for people who practice what they preach, di ba? Or yung leadership by example. So sabi ko, mangangampanya tayo about health, mangangampanya tayo about environment, tapos basura din ang iiwan natin sa tao ditong sa kampanya, no? That's why sobra ako nagpapasalamat yung team po namin ngayon, 14 areas from Vigan all the way to Zamboanga, nag-organize ng bike caravan. So nag-zumba sila ng 4 a.m., tapos nagsimula silang umikot na kabisikleta, walang kalat, fresh air, magandang exercise. So, I think that the candidate should listen and be more creative. Siyempre, hindi mo pwedeng lakarin yung 80 kilometers. Pero ito, example, yung bike, di ba? Hindi singlayo nung sa motorcades, pero it's much more healthier and better for the environment. With that, maraming salamat po sa ibinigay niyong oras sa Bombo Radio Philippines po, Speaker Alan Peter Cayetano. Magandang umaga. God bless you po. Maraming salamat. Pa mga balita sa oras na ito, papalo na sa halos 1,800 ang bilang ng mga lumabag sa pinaiiral ng COMELEC na gun ban. Ayon pa sa PNP, nasa kabuang 1,791 na katao na ang nahuli ng PNP na may bitbit na mga baril at deadly weapons mula ng ipatupad ng gun ban noong buwan ng January. Kinabibilangan nito ng 1,740 civilians, 27 security guards, 15 police officers at 9 na military personnel. Nasa
kabuang 1,673 police operation naman ang naisagawa na ng PNP at naka-recover na mga ito ng mahigit 1,300 na baril, mahigit 7,600 piraso ng bala at mahigit 600 deadly weapons. Karamihan pa rin sa mga lumabag ay mula sa National Capital Region na mayroong 598 na sinundan ng Central Visayas na may 189, Central Luzon 124, Calabar Zone 187 at Western Visayas 100. Base pa sa COMELEC Resolution number 10728, ang pagbitbit at pagbiyahe ng mga armas ay maring ipinagbabawal sa labas ng bahay at public places mula January 9 hanggang June 8. Exempted naman dito ang mga law enforcement agencies pero kailangan lang kumuha ng authorization mula sa COMELEC at kailangan nakasuot ang mga ito ng agency prescribed uniform habang naka-duty. Posibleng makulong ng hanggang 6 na taon naman ang mga lalabag sa gun ban. Samantala, pinatitiyak ni dating Vice President Jejomar Binay sa pamahalaan na kaagad matanggap ng tunay na mga pangangailangan ang ayuda para sa mga sektor na apektado ng pagtaas ng presyo ng langis. Iminungkahi ni Binay na gamitin ng gobyerno ang digital cash transfer sa pagbibigay ng cash aid o ayuda tulad ng ginamit sa Makati para maging mas mabilis at maiiwasan ang siksikan sa pamimigay ng ayuda. Dapat nakahanda rin anya ang pamahalaan sa anumang maaring maging problema sa hinaharap. Itong sigalot pa rin sa pagitan ng Russia at Ukraine na itong dahilan na pagdating nga sa presyuhan ng langis at dapat na mabigyan ng proteksyon ang mga sektor na ngayon pa lamang ay nakakabangon sa pandemya. Narito pang tinig ni dating Vice President Jejomar Binay. Hinaharap natin ang isang namumuong krisis. Kapag nagpatuloy ang pagtaas ng presyo ng gasolina, tiyak na tataas ang presyo ng pangunahing mga bilihin. Kaya dapat nakahanda na ang gobyerno sa anumang mangyayari. Yan ang aral na sana ay nakita ng mga otoridad sa ating karanasan sa pandemya. Hindi pwedeng babagal-bagal. Dapat kumilos agad at bigyang proteksyon ang ating mga kababayan na ngayon pa lamang nagsisimulang umahon. Samantala naman sa 10 presidential candidate, siyam dito ang dadalo sa Pilipinas debates na inorganisa ng COMELEC. Ayon pa kay COMELEC spokesperson James Jimenez, 6 na presidential candidates ang nagsumiti ng kanilang written commitments, habang 3 naman ang nagsabi ng verbally na sila ay dadalo sa naturang debate. Sinabi ni Jimenez na sina dating presidential spokesperson Ernesto Abella, Labor leader na si Leody de Guzman, Manila City Mayor Francisco Isko Moreno Domagoso, dating Defense Secretary Norberto Gonzales at Senators Manny Pacquiao, Ping Lacson ang nagpadala ng written commitment para sa kanilang pagdalo sa Pilipinas debates. Ang negosyante naman na si Faisal Mangundato, abogado at Dr. Jose Montemayor Jr. at Vice President Leni Robredo ay nagpasabi na rin na sila ay sisipot din sa naturang debate. Hindi pa naman nakakapagkumpirma si COMELEC si dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hinggil sa kanyang attendance sa debate ng COMELEC hanggang nauna nang sinabi pa ni Jimenez na mga kandidato na hindi dadalo sa Pilipinas debates ay hindi papayagan na maiere ang kanilang electronic rally sa COMELEC platform bilang consequence. Sa mga sandaling ito, mapalad po tayo dahil makakasama natin itong bago, mainit-init pa to, COMELEC Commissioner George Garcia. Magandang umaga po. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide po. Magandang umaga po, Bombo Gerald, at umaga po sa lahat ng mga nanonood, nakikinig sa atin po. Opo, una po sa lahat, kumusta po kayo? Ilang araw mula nang italaga bilang bagong commissioner po ng COMELEC, attorney? Naku, alam niyo naman po dahil ilang araw na lamang ay eleksyon na, 57 days. Trabaho po kasi kaagad, ang dami po kasing mga problema pa, ang dami pa mga kulang, asikasuhin ko, kumpletuhin. So medyo ngayon po dyan talaga yung focus po natin. Opo, yung mainit na issue pa rin dito dahil sa pag-abogado nyo dati dito kay dating Senator Bongbong Marcos. Mainit-init na usapin ito, bagamat dumipensa na itong si Pangulong Duterte sa pagtalaga po sa inyo. Nais po naming marinig din mismo sa inyo po yung side nyo dahil sa mga batikos daw ng pagkaka-appoint sa inyo dahil kilala kayong sikat na abogado at naging abogado hindi lang po ni Senator Marcos kundi yung iba pang mga politiko po, attorney.
Maraming salamat po. Alam niyo po yung tinatawag na, kasi nag-abogado ka sa ibang kliyente o sa mga kliyente maaaring sa kasalukuyan ay tumatakbo sa halalan. Siyempre po yun ay aking obligasyon, professional obligation ko po yun bilang isang abogado. Ako po bilang isang abogado, ang panuntunan ko hindi mo kinakailangan tumanggi sa kahit na kanino, lalo pat meron siyang gustong ilaban o meron siyang prinsipyong pinaglalaban. Hindi po kasi para kami mga abogado magsasabi na ito guilty o ito hindi guilty o ito ay inosente. Kaya nga po may mga korte tayo. So kung sino po yung mga pinanindigan ko, yung po hindi ko po kinakahiya yung abogado ko sa kanila. Pero siyempre po yung aking pong loyalty sa kanila ay natapos na at yung paglilingkod naman sa bayan ang magsisimula. Opo, so lumalabas po, inihayag na ninyo na hindi na kayo makikibahagi dito sa pagdedesisyon, dito sa mga nakabinbing mga reklamo po sa dating senador, si Senator Marcos. Talaga po bang mag-i-inhibit na po kayo dito, attorney? Tama po kayo dyan. Noong pong karaang araw, ako po ay nag-file sa aming clerk of the commission ng isang sulat at sinasabi ko, dinidetalye ko ang lahat ng mga kaso, lahat po ng mga kaso na kung saan ako ay hindi magpa-participate at ako ay mag-i-inhibit. Kasama na po doon yung kaso po ni former Senator Bongbong Marcos. Yung po mga kaso po niya, lahat po in-enumerate. At sabi ko pa nga po doon, kung in the future may mga kaso na maipafile siya o mapafile laban sa kanya, hindi rin po ako magpa-participate. So, para lang po clean, parang sa atin ang Tagalog, ang ano natin dun clean bill of health, para po malinis naman yung pagsisimula, para wala pong pagdududa yung mga kababayan natin. Yun po ay ginawa ko hindi para sa sarili ko, kundi para naman po ma-preserve ang integrity ng ating pong Commission on Elections. Opo, attorney, may katanungan din po itong aking partner si Bombo Jane. Bombo Jane, go ahead with your question po kay Commissioner Garcia. Alright, Commissioner, muli isang magandang umaga po sa inyo. Dito magandang umaga po ako sa preparasyon ng COMELEC regarding po sa presidential debates. Napag-alaman po namin na siyam lang po sa 10 presidential candidates ang nag-confirm na dadalo sa nasabing debate, Commissioner. So kailan po ba ang deadline ng confirmation at saka ano po yung topic at format ng debate, Commissioner? Ngayong araw na ito po ay ipinatawag ko ang ating Director ng Information and Education Department, si Director James Jimenez, sapagkat kinakailangan po na kami mismo, mga bagong mga miyembro ng COMELEC, ay mabrief tungkol dito sa mga alituntunin, mga patakaran, kailan ba talaga yung tanong niyo po, yung kailan yung deadline, at the same time ay paano ba yung magiging format. Ako po kasi noong 2016 ay na-involved very closely sa preparasyon para sa mga presidential debate bilang abogado noon ni presidential candidate Grace po. Kami po kasi yung mga nag-draft noon ng mga guidelines sa mga rules ng debate. Ngayon po, sa aking pagkakaalam, mukhang ang Commission ng Election na. Yung kami po mismo ang may draft ng guidelines na medyo alam namin na balita na may ilang grupo, ilang kampo ang nag-oppose dahil gusto nila may participation sa pagdadraft. Yan po lahat, Bombo Jane, ay aalamin ko mamaya sa akin pong pagpupulong kay Director James. Subalit ako po ay nangiinganyo sa lahat po ng mga kandidato natin na baka naman po pwede mapagtuunan nila at mabigyan nila ng pansin ang panawagan ng COMELEC na sumali dito sa presidential debate na ito. Ito po para sa kaalaman naman po ng ating mga kababayan para mapagnilay-nilayan nila sino talaga ang kanila pipiliin, kahit paano yung mga kasagutan nila ay makikita natin yung kahandaan nila. At the same time, yung mismong kanilang posisyon sa bawat issue na maaaring maitanong nung sa presidential debate na yan. Opo, si Gerald po ulit ito, Commissioner. Kumusta rin po pala yung preparation ng COMELEC ngayon sa halalan dahil nataon na nagretiro po yung 3 commissioners ng COMELEC sa paghahanda ng halalan at ilang linggo rin po bago nagtalaga ng bagong commissioners ng Pangulong Duterte po. Kumusta yung preparation ngayon po, sir? Maraming salamat, Bombo Gerald. Alam niyo po, yan ang pinaka dapat na tinatanong ng mga kababayan natin. Diyan po tayo dapat mag-focus. Kaagaano na tayo kahanda. Kami po naman sa COMELEC tinatapos natin yung printing ng mga balota, konting-konti na lamang po. At sa kasalukuyan po, para sa kaalaman ng lahat, first time ko pong sasabihin, na nag-preposition na po kami ng mga gamit. Hindi po siguro na lalaman lang ng lahat ng mga kababayan natin. Subalit may mga paunti-unti na po kami pinapadala. Halimbawa po sa Isabela, halimbawa po sa Cagayan. At may mga dahan-dahan na po kami pinapadala ng mga dokumento o mga kagagamitin
para sa darating na halalan. Hindi yung po bang kung kailan na andyan na o malapit na, ilang linggo na lang tsaka mo papadala. Sa kasalukuyan din po, kami po ay nagkakaroon ng testing, ng sealing ng mga machines diyan po sa Santa Rosa plant po namin. Kumbaga sa inaayos na po lahat 'yan upang pagka po na dispatch na sa iba't ibang parte ng ating bansa ay handang-handa na po. Ngayon din po, Bombo Gerald at Bombo Jane ay ongoing yung mga training ng mga electric. Medyo naputol yung linya ni Commissioner Garcia. Balikan natin dahil mayroon pang mga mahalagang katanungan itong ating mga kababayan na ipaparating syempre sa pamagitan ng ating programa kaugnay dito sa lapit na halalan. Lalong-lalo na po at ilang linggo na lang ay halalan na po at napalitan nga yung mga commissioners noong buwan ng Pebrero. Pagkatapos yung 3 commissioners na po yan na pinalitan, ilang linggo pa po bago nagkaroon ulit ng kapalit itong mga commissioners. Kaya naman po ay talagang kailangan nating malaman kung gaano kahanda ang Commission on Elections dito sa paghahanda pa rin sa halalan. Attorney, Commissioner, magandang umaga po ulit. Opo, ongoing po yung ating training ng mga electoral boards, yung mga teachers po ba natin at saka yung mga technicians. Ayan, so napuputol yung linya po ni Commissioner Garcia po. Si Commissioner Garcia, isang talagang sikat ito na abogado dito sa Pilipinas na itinalaga dyan sa Commission on Elections. Kaya naman mahalaga na talagang malaman natin mamaya itong kanyang mga hakbang pa, yung kanyang mga gagawin dito sa COMELEC kapag nagkaroon na itong dito sa halalan, kung mayroon ng update dito sa isasagawang halalan sa Mayo, dahil sabi niya kanina, nababanggit niya na ito nga yung kanilang paghahanda ay nakapagpadala na rin sila ng mga paraphernalia itong gamitin sa halalan sa iba't ibang lugar pa rin. Samantala sa iba pang mga balita, bagamat maraming lokal na pamahalaan daw ang naibaba na sa COVID-19 Alert Level 1, ay pinaalalahanan tayo ni Deputy Speaker at tumatakbong senadora na si Loren Legarda na para manatiling Alert Level 1 ang isang lugar, kinakailangang maabot itong pagbabakuna ng 80% man lang daw ng mga senior citizens sa lugar at 70% po ng buong populasyon ng naturang lugar. Dagdag pa niya na kinakailangan rin na meron low to minimal risk case classification ng lugar at mas mababa sa 5% ang makabuang mga bilang ng kama na ginagamit sa mga ospital sa naturang lugar. Anya, ito po ay sa mandato na rin ng IATF at mahalagang sundin ito para tuluyan ng mawakasan ang pandemya. Bukas naman ang Metro Manila Mayor sa rekomendasyong ibaba sa Alert Level 0 ang National Capital Region ayon yan sa Metropolitan Manila Development Authority. Sa isang panayam, sinabi ito ni MMDA General Manager Frisco San Juan Jr., ngunit nilinaw na handa rin anyang buong rehiyon na manatili sa Alert Level 1 hanggang sa dulo. Aminadong opisyal na mag-ilan pa ang mga Pilipino ang hindi pa nababakunahan laban sa COVID-19. Dulot ng kaisipang hindi na ito kailangan pa dahil sa mababang bilang ng kaso nito sa bansa, habang karamihan naman sa mga nakatanggap na ng bakuna ay kampante na. Ayon naman kay Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, ang pagpapalit sa alert level system ay magtutulak sa mga lokal na pamahalaan na pabilisin pa ang pagbabakuna upang mapahintulutan ang kanilang mga localities na maging kwalipikado para sa mas maluwag na restriksyon. Ngunit taliwas dito ay sinabi ng Department of Health na bumagal ang bakunahan sa bansa dahil naging kampante ng mga tao sa pagbaba ng mga kaso ng nasabing virus. Magugunita na una nang nahadlangan ang pagbabakuna noon dahil sa vaccine hesitancy ng ilan sa ating mga kababayan at gayon din ng mga isyu sa logistical. Senado, sipag at galing. General Eliazar, inaresto ang mga bugok at kriminal. General Eliazar, iboto Senator 23 sa balota. Political advertisement paid for and by General Guillermo Eliazar, 9785 Camagong Street, Barangay San Antonio, Makati. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Patuloy umanong pinalalakas naman ng Department of Health ang kanilang estratehiya o ang prevent, detect, isolate, treat at reintegrate strategies dahil na rin sa banta ng isa na namang variant ng COVID-19, ang Delta Cron variant. Kasunod na rin ito ng posibilidad na pagkalat ng tinatawag na recombinant virus, itong Delta at Omicron variants. Sinabi ni National Vaccination Operations Center Chair at Health Undersecretary Dr. Mirna Cabotaje, kabilang daw sa mga measures na pinalakas itong genome sequencing para agad madetermina kung Delta Cron ang kumakalat na variant dito sa Pilipinas. Wala naman daw dapat ikabahala ngayon sa sinusunod na minimum health standards at todo rin ang panawagan nila sa lahat ng magpapabakuna ng COVID vaccine. Sinabi nitong game changer ang nasabing variant kaya't kailangan ng karagdagang proteksyon itong ating mga kababayan. Una rito, sinabi ni Presidential Advisor on COVID-19 Response Secretary Vince Dizon na lagi naman umanong nakahanda ang pamahalaan sa emergence ng bagong COVID variant. Dagdag niya ang Delta Cron variant ay hindi raw dominant variant of concern ngayon sa Pilipinas. Sinabi ng World Health Organization na unang na-detect ang Delta Cron sa bansang France. Sa iba pang mga balita, 12 US fighter jets nasa bansa para sa gagawing bilateral exercise kasama ang Philippine Air Force. 30 piloto naman lalahok sa 12 days intense and rigorous joint training. May karagdagang detalye si Bombo Annalise Soberano. Nasa bansa ngayon ang 12 F-16 fighter jets ng US Air Force para makiisa sa 10th iteration na tinawag na Bilateral Air Contingent Exchange Philippines na magsisimula ngayong araw March 14 hanggang sa March 25, 2022 kasama ang Philippine Air Force. Ang mga nasabing fighter jets ng US Air Force ay nakastation ito sa Japan, nagtungo lamang sa Pilipinas para sa nakatakdang exercise. Sa panayam ng Bombo Radio kay Philippine Air Force spokesperson Colonel Maynard Mariano, sasailalim sa 12 days intense at rigorous training ang mga participants kung saan magkakaroon ng iba't ibang senaryo. Nasa 30 piloto mula sa Philippine Air Force at US Armed Forces ang lalahok sa nasabing joint training exercise. Makakatuwang ng 12 F-16 fighter jets ng US ang 10 FA-50 fighter jets ng Philippine Air Force. Gagawin ang nasabing bilateral exercise sa Basa Air Base, Florida Blanca, Pampanga, Clark Air Base sa Mabalacat City, Pampanga, Colonel Ernesto Ravina Air Base sa Capas, Tarlac at Wallace Air Station sa San Fernando, La Union. Sinabi ni Mariano, nakafocus ang nasabing exercise sa air-to-air engagement, base defense, air traffic navigation and integration coordination, air battle management, Air Defense Command and Control Operation, Radar and Radio Operation, at Surface-to-Air Missile Operation and Deployment Planning. Ang 12 US Air Force F-16 fighter jet ang siyang magte-train sa 5th Fighter Wing pilots ng Philippine Air Force. Pakinggan natin si Philippine Air Force spokesperson Colonel Maynard Mariano sa panayam ng Bombo Radio. If we're gonna have a multi-role fighter like the F-16, so ito po talaga ay malaking advantage po para sa atin. So we will be able to further yung capability on what we have right now like the FA-50. We can go farther, we can bring more loads with us, we can fly faster and higher, and we can address we can react faster compared to our FA-50 right now. They are more than ready to operate the F-16 aircraft or any other multi-role fighter available ngayon sa mundo. Their training in the FA-50 and their constant exercises and their constant exchanges, aside from the US Air Force, prepared our pilots to be able to handle multi-role fighters like the F-16 or the Gripen
or any other multi-role fighter na available sa mundo. Sinabi ni Mariano, malaking bagay sa Philippine Air Force ang nasabing training dahil marami silang matutunan lalo na ang pag-operate sa real multi-role fighter jet gaya ng F-16. Paghahanda na rin ito sa mga piloto sakaling magkaroon na ng F-16 fighter jet ang Pilipinas. Una nang inihayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na plano nilang bumili ng mga F-16 fighter jets. Inihayag ni Mariano, malaking tulong ang bilateral exercise kasama ang US nang sa gayon mapalakas pa nila ang kanilang pagbabantay sa airspace ng bansa. Malaking tulong din sa kanila ang ibibigay na kaalaman ng kanilang US counterpart para matugunan ang mga posibleng banta na kahaharapin ng Philippine Air Force. Ayon kay Mariano, ang FA-50 ng Philippine Air Force ay maituturing na world standard multi-role light combat aircraft, habang ang F-16 fighter jets ng US Air Force ay kinukonsiderang real multi-role fighter jets. Pakinggan natin muli si Philippine Air Force spokesperson Colonel Maynard Mariano. Some of these scenarios, common ones will be, for example, may papasok na unidentified aircraft sa ating airspace. Okay. And then our pilot will need to intercept so that we can have an eyeball, meaning we can have a visual identification of whatever it is coming inside our airspace. And the pilots with the command and control natin, the AFP and the Air Force, can decide on what to do with this unidentified aircraft coming in. Yes po, part of the function po, as a peacetime function ng Air Force is air policing. So we need also to police our airspace. Hindi lang natin dapat hayaan na our airspace will be violated ng kung sino-sino. This is a sovereign airspace. This is a Philippine airspace and we need to protect it. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Asahan na raw na mas dadami pa itong bilang ng mga universidad na babalik na rin dito sa face-to-face classes sa school year 2022-2023. Sinabi ni Commission on Higher Education Chair Prospero de Vera na sa ngayon nasa 313 universities daw ang nagpahayag na magbabalik na sa in-person classes sa susunod na school year. Kakaunti pa lamang daw ito sa ngayon pero kapag mas magluwag na ang restriction sa ibang lugar ay siguradong madadagdagan pa. Asahan daw itong unti-unting pagdami nito sa unang semester po ng school year 2022-2023. Sa guidelines na inilabas ng Interagency Task Force, pinapayagan dito ang mga higher education institutions na magsagawa ng face-to-face classes gamit itong 100% classroom capacity sa Alert Level 1 areas. Base na rin po sa announcement ng Malacanang noong Biyernes. Kaugnay nga niyan, itong face-to-face classes daw sa kolehiyo at mga universidad sa Iloilo City binuksan na matapos ang 2 taon at ma-report ang Bombo Radio Iloilo. Magandang umaga, Bombo Gerald, Bombo Jane, mga kabombo. Magsisimula na nga ngayong araw ang face-to-face classes sa mga kolehiyo at universidad dito sa may lungsod ng Iloilo matapos ang 2 taong online learning modality. Ito ay kasunod na rin yun nga sinabi mo kanina, yung pagpayag ng Commission on Higher Education na magsagawa ng face-to-face classes sa isang 1,000 degree programs at 313 na mga kolehiyo at universidad sa bansa. At dito sa kinatatayuan ko ngayon sa West Visayas State University, mapalad itong universidad dahil isa ito sa mga universidad sa buong Pilipinas na pinayagan ng CHED na magsagawa ng face-to-face classes. At mapalad tayo, makakasama natin ngayon itong University President ng West Visayas State University, si Dr. Joselito Villaros. Good morning, Doc Villaros. Pakinggan tayo nationwide, worldwide. Kamusta yung unang araw ng pagsisimula ng face-to-face classes? Good morning, everyone. The West Visayas State University has finally decided that it will open its campus to its students starting March 14, 2022 in selected degree programs and in selected courses. Bombo Gerald. Sir, so yung pagbubukas ngayon, mga ilan yung aasahan ngayon na papasok dyan? Kasi ang isa sa mga guidelines ng Interagency Task Force ay dapat fully vaccinated po yung mga papasok sa in-person classes po, sir.
Yes, we fully are compliant with the requirements, no, yung vaccinated yung students at faculty, at saka they are all covered by PhilHealth. So we have a cyclical model for the return of students. So hindi sila lahat babalik dito. Only those courses or subjects that will require really faculty supervision lang ang pwedeng bumalik. Kasi we have decided as a university, from here on we will be implementing a blended type of learning na kung pwede lang naman i-deliver yung course through online, i-deliver namin. At saka yung babalik lang talaga yung meron talagang need na mag face-to-face. Apo, Dr. Villaruz, ano yung mga kurso na po yan na babalik sa in-person classes po dyan sa school? Well, we have courses in the different programs that we offer, pero yung marami talaga yung may mga laboratory, may mga physical education classes, yung may mga internship at saka on-the-job training, sila yung maunang babalik dito sa university. Okay na po. Dr. Bombo Chris? Napakinggan na Bombo Gerald, Bombo Jane, mga kambo, itong university president, actually medical doctor ito, pediatrician, itong si Dr. Joselito Villaruz ang president ng West Visayas State University. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Lusada. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po tayo ng piso kontra pa rin sa ibang currencies. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar ngayon katumbas ng 52 pesos 15 centavos, ang Singaporean dollar 38 pesos 37 centavos, ang Hong Kong dollar ay katumbas ng 6 pesos at 66 centavos, ang euro 57 pesos at 30 centavos, habang ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos at 90 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! 3 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagan sang Bombohare Big Time adlaw sang Lunes pet sa 14 sa bulan sang Marso sa mga tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Lunes sa katatlong bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Saan ka man nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na, pinagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang Bombohare Big Time. Sa mga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Upta na kita hasta las 9 in media ang atak na sa mga aga. Pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ng pong sila sa bangman, mga balita sa batag sa inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman, mga tubiko ang mangin sentro sa katanatalakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Mga motorista kag mga empleyado ang nag-aaray na sa sining pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Base diri sa ginapagwang advisory sa mga oil companies sa Banwa, lauman naman ang super big time nga oil price hike buwas sa aga. Base diri sa ilang ginapagwabanwang projection, ginalauman nga magasaka sang 11 pesos and 80 centavos to 12 pesos ang kada litro sang diesel. 7 pesos ang igasaka sa kada litro sang gasolina, and then 9 pesos and 70 centavos to 9 pesos and 80 centavos ang kada litro sang kerosene. Amo na nga ginadusuman sa mga transport group sa Banwa ang pagasaka sa presyo sa produktong petrolyo, kaya hindi na gid masarangan na Banwa ang sunod-sunod ang big time price hike. Tinagligad lang gid nga semana to 8 pesos ang nagadugang sa kada litro sang diesel. Ini ang madugang nga sang halos 4 pesos sa buwas. Base sa masunod nga semana, 20 ng saka sa kada litro. I-check na to na karon ang pulso sa mga PUJ drivers dra sa may Alangilan na Granada Terminal sa may Burgos Public Market with Bombo Carla May Defensor. Sa iban pang mga balita lokal, pila ka mga barangay official sa may syudad sa Bacolod pabor sining ginaduso ni Senador ni Anaya Senador Bongbong Marcos, isa man sa mga presidential candidate sa Banwa, gahimuon na lang 5 katuig ang termino sa mga barangay officials. Kaya tisubong ginaduso na naman ang postponement sang eleksyon para sa mga nagapadalagan sa may sangguniang kabataan and barangay officials. May statement na karon na diri si Granada po ng barangay Alfredo Talimudaw, and then Rodolfo Pico sa barangay Mansilingan sa report with Bombo Franz Andrew Burgos. Sa mga balita nasyonal, ang pila ka mga senador na to nagapati ang nagatinudloanay lang sa mga yara sa matag-as sang o sa mga hensya sang gobyerno, sining ginaduso nga suspend lang anay ang excise tax sa produktong petrolyo. Opisyal sang Department of Budget and Management Banwa nagapanindugan nga masarangan kuno sa Pilipinas ang ining pagasaka sa
sa presyo sa produktong petrolyo kay kun isuspend ang ining excise tax sa mga manggaradon lamang mga benepisyo. Siya managikan na sa napulo ka mga presidential candidates sa Banwa nagakonfirmar na sa gilang attendance sa debate nga patigayonon sa Marso 19. Ini ang Pilipinas sa Commission on Elections. Ang kampo niya na Senadora Bongbong Marcos ay po nagakonfirmar sa iyang attendance pero tilaban-laban absent naman ini Banwa. Unconfirmed man subong ang ining sa kampo ni Vice Presidential Candidate Mayor Inday Sara Duterte. Balikan nato na karon ng pananawan na diri sa pila ka mga political analyst sa Maya Ciudad sa Bacolod with Attorney Jomax Ortiz. Sa iban pang mga balita nasyonal, nagadangat na sa 225 ang kabagusan ng numero sa mga Pilipino na gikan na sa Ukraine nga nakapauli na sa Pilipinas sa Santos Report sa Department of Foreign Affairs. Sa balita international, nagapreparar subong ang Ukraine banwa sining relentless defense sa capital nga Kiev. Na-restore naman ang supply sa kuryente sa may Chernobyl nuclear power plant. Kaya kahapon ginabombahan sa Russia ang military base malapit lang gid sa may border sa mga pungsod nga sakop sa North Atlantic Treaty Organization. Santang sa manakayuwa sa journalist Banwa nga nag-survey karon dito sa Ukraine ang ginabawian sa kabuhi matapos sa ginatiro sang Russian forces. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na bombohanay big time. 9 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Kahapon na Banwa, kadungan na sining nagailapit ang Pilipinas sa Commission on Elections sa Marso 19. Ginapahayag sa tagpamaba sa poll body nga siyam nagikan sa napulo ka mga kandidato sa pagkapresidente ang nagkonfirmar sa ilang attendance sa sining debate. Kaya maya tatlo ni ka mga presidential debates nga patigayonon halin na subong nga bulan na sa Marso hasta na sa bulan na sa Abril Banwa and then mayroon sa tagad or duha ka mga presidential or vice presidential debate. Sa ginapagwadring statement ni Comelec spokesperson na James Jimenez as of alas 6 media ang takna kahapon sa hapon ang masunod nga mga kandidato amo ni ang nagkonfirmar nga sila ang magapakigbahin na diri sa debate. Former Foreign Affairs Undersecretary Ernesto Abella, Labor Leader Leody de Guzman, Manila Mayor Isko Moreno Domagoso, Senator Panfilo Ping Lacson, former Defense Secretary Norberto Gonzales, ang negosyante nga si Faisal Mangondato, ang doktor nga si Jose Montemayor Jr., Senator Manny Pacquiao, and then Vice President Leni Robredo. Ang kampo ni Anaya Senador Bongbong Marcos, wala pa nakakonfirmar kung na siya ang magatambong adri sa poll body. But sang Marso 8, ginpahayag sang spokesperson sang kampo ni Marcos nga si Vic Rodriguez nga-finalize nila ang ilang attendance o kung ang absence niya man nagligad nga semana. However, nagasulod naman ang bagong semana, wag po na diri sa ginapagwa nga statement kung bala magatambong ang presidential aspirant nga si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sining debate nga patigayonon sa Marso 19 adlaw sang Sabado. So far, tanan na din nga mga presidential interviews magluwas lang gid lamang sa debate with SMNI bala ang ining TV network or ining ginapanagyahan ni Pastor Apollo Kibuloy amo na ning gintambungan sa presidential candidate. Si Vice Presidential Candidate Inday Sara Duterte subong unconfirmed man kung bala magatambong diri sa debate.
sa bahin sa mga vice presidential candidates suno kay Director James Jimenez, may 3 ka mga kandidato na nagkumpirmar sa ilang attendance. Professor Walden Abelio, Rizalito David, Manny Lopez, Dr. Willie Ong, Senator Francis Pangilinan, Carlos Serapio, kag Senate President Vicente Soto III. Ang running mate ni Senador Manny Pacquiao, buhay party list Representative Lito Atienza, ang nagpadalaya sang formal letter nga nagpahibalo nga siya ang nag-decline nga magtambong sa nga debate bangod man sa medical reasons. Si Vice Presidential Beta Davao City Mayor Inday Sara Duterte, wag man nakakompirmar subong ngay man sang iyang running mate nga si former Senator Bongbong Marcos. Pero ate siling nila dre nagligan, hindi man kuno sila magatambong sa anuman nga debate para sa eleksyon nga pati gayonon sa Mayo 9, bisan pa ini ang initiative sang Commission on Elections. Kaya man ang Vice Presidential Debate, pati gayonon Marso 20, ang presidential debate una nga pati gayonon sang COMELEC Marso 19. Balikan nato na rin pananawan sa mga political analyst sining mga ginalaw man naton nga vice or presidential debate sa Marso 19. Sa piyakalinya, Attorney Jomax Ortiz. Attorney, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin. Thank you so much for joining us. Good morning, Bombo Erlin. Sa ating diramaw po ng tagpalamati isang Bombo Radio. Mayong aga din. Subong sa confirmation na Attorney sa COMELEC, 9 out of 10 lamang ka mga candidates sa mga tambong nga dre. So nagligad sa kampo ni Senador Bongbong Marcos, mag-finalize sila sang decision nila last week. Pero sa subong nga aga wala gyapon, Attorney, anong views ni mo dre? Actually, Bombo Erlin, ini ang tanan nga hinahimo ni Bongbong Marcos ni Sara Duterte. Kabahin na ini sang overall nila yung campaign strategy, no? Aha. If you will recall, ang ginatinan ni BBM, ang debate lang diya sa kampo ni Kibuloy. Mula to sa CNN, wala man siya mag-infra, kag iban pagid nga forum, no? That's why, ini siya, hindi man ta kasiling si Sara Duterte, abogada pa, mayo man siyang mambal. But why is it hindi siya mag-infra sa debate? May laban-laban, sa March 19 ng debate isang mga vice presidential candidates, I understand nga si Sara Duterte hindi siya mag-attend. So ini siya, will thought ini siguro na gintunan nila, hindi ni siya laglahog nga hindi ka lang mag-intra. Because ideally, dapat yun man niya may debate because that's the only way na ang undecided will know kung ano gid ang tindog sang kada kandidato, kung ano ila platform of government. So everybody recommends ang tinatawag debate. As a matter of fact, dira sa Fair Election Act naton, sang COMELEC, ang COMELEC mismo nag-initiate sang sini. That's why nga, supposedly tani, as I have said, ideally, dapat din man tani mag-attend sila. Ugaling, hindi naman nga siling madiktahan ang campaign strategy sang grupo nila ni BBM. It is because nga, hindi ta sila mag-siling nga daw, medyo underestimate sila. Kay tungod nga sila, may battery o base dynamo o think tank pa gani na sila. Ini sila ni Atty. Rodriguez, hindi man ni sila yung ordinaryo lang mga strategist, no? Intunan man ni nila. Wala ni sila yung magsiling palagpat lang na hindi ka mag-attend. Kay kung hindi ka mag-attend, pinatanaw na nila bala bintaha o disbintaha. Hindi po nakita nila sang political strategist yan na disbintaha mag-attend. Why should you attend? That's why nga hindi lang ang as I've said, kung sa kampo ka nila ni dapat hindi ka mag-underestimate sang yang ila rason kung nga may ara na sila rason siyempre. Pero ang problema sina, it is because nga ang sa bag-ong policy sang COMELEC na kung hindi ka mag-attend sa debate, hindi ka man makaabil sang libre nga sa e-rally, no, electronic rally nga platform sang iya sang COMELEC. Yes. So this is a big question. Kung bala
kung hindi kaya mag-debate because hindi naman ayang that debate is not mandatory. There is nothing in the law that compels a candidate na mag-attend sa debate. So with that, bali protected ang imo right sa Bill of Rights mo under the Constitution na hindi ka mapilit sang aton not even the COMELEC. Wala sang ang regulatory powers ng COMELEC is only limited sa punto na mag-sponsor sila. But compelling a candidate, hindi na covered. So it is already outside sang jurisdiction o sang compulsion sa COMELEC na ipadebatiwan maging ang isa ka kandidato. Karon ang question is, kami sugpo na, kung hindi kaya ka mag-skip kaya sang debate, hindi ka makabil sang COMELEC nga irali na nga platform. Correct. No? O, karon ang question sina, pwede ba na may mo sang COMELEC? To me, as a lawyer, ako niya nga opinion, with all due respect sa iban. Sa akon pagtanaw sina, hindi siya makakumpel ang COMELEC, hindi siya makasiling nga i-deprive ya, i-discriminate ya ang hindi ang mag-attend sa debate. Because joining a debate is one thing. And the rights ng isa ka kandidato na madala siya sa makalibre man siya sa e-rally na platform, no, sa Facebook sang COMELEC, hindi mo siya ma-deprive. That is why kung ina siya nga butang matabo, the possibility is it is possible, ini ginatanaw ko lang niya as a lawyer, na pwede sila makafile si BBM sa Supreme Court, no, sa ginatawag na injunction or bali restraining order na sa COMELEC to nga patas ang laban. Meaning, kung wala ko yung mga team sa debate, I cannot be deprived nga mag-avail sina sang COMELEC because what we are using is public funds. Public funds na. So the COMELEC cannot deprive any candidate who will skip the debate from being also posted sa electronic rally platform sa Facebook sang COMELEC. Yes. So this is a big question. Tanawon tani, it's too late tam lang subong kwanta kung bala mag-change mind ang COMELEC kan Berlin. Kaya dari abi sir basikon na why naman lang na sa kalag sang kampo ni Marcos. Kaya tinagalibot man sila mo regardless kung makasulod man sila dira sa ning platform sang COMELEC for the campaign. Yes, so okay. Ikadua, kay balo ka, just like mag-file na sa petition sa Supreme Court, the Supreme Court will act on that. That is why ini ang pagban subong sang mga drug court na yung mga posters nga nakabutang sa private. Immediately, the Supreme Court issued a temporary restraining order. But it does not mean na hindi siya mag-rule. So ini siya temporary, yung tawag lang niya sa ganun, temporary restraining order. Because for the time being, tunan pa na sa Court Suprema, kung bala i-allow nila ang dagko ni nga poster sa mga private nga mga lugar, no? Just like subong tanawabala ang diri sa syudad sa Bacolod. Swerte ang mga ang makasaran niya ang ilang nga poster siya dagko ko sa balay mo. So dira mo makita nga supposedly tani ang playing field sa politika patas ina siya. Meaning kung tanawon mo gid daluman mo gid ang ina nga mga private nga mga lugar, kung tanawon mo gid, wala na din nagasangto sa tuyo sang COMELEC. Na dapat may ara ka nga common poster area, kag may ara sang kadakuon sang size sang imo na nga tarpaulin. So it defeats already the purpose sang COMELEC. What's the use maghimo ka sang Fair Election Act na hindi man fair? Meaning you cannot hide under the guise of bali privacy na magbutang ka sang dalagkod ng tarpaulin by simply stating na private ini siya. Kag under the Bill of Rights, under Article 4 of the Article 3 sang aton ng Constitution nagasiling manda na hindi maka-interfere ang aton pungsod Pilipinas, ang aton government sa private nga mga pagkabutang. Correct. So considering na private na, so therefore may right ang tagiya sinada magpadako-dako da sang ilang tarpaulin. So this is the first time na natabo ini sa subong sa 2022 elections. Before wala man na natabo mo Berlin. Again, this is the first time, pertaining nga first time na tanan subong nga ini election. So ina siya ang ginisyo sa Korte Suprema is only a temporary restraining order. Wala pa na sila makarule. Kung bala ano gid ang matabo sina. The Supreme Court may rule it maybe next month or maybe
Wasi, tapos na eleksyon, magtan lang, kag hindi siya makahimuruling. But I am confident nga within March, mapagwa na sang Court Suprema o Berlin. Attorney, ini sa paglantaw nimo kundi strategy gadya sang BBM sa team, do you think big kon may makasugtan dira nga format of the debate nga mausisa na gid ni siya sa kampo ni Marcos magatambong siya sa sining nga debate? At kung nakita nila nga wain man lang iya sang risgo, kay balo ka anticipate already nga siyempre ang questions na will go back to martial law years, no? Amo naman lang nadaang imong konsinadera kag ang iyang non-filing niya sa income tax return. So these are two very crucial nga mga questions na siyempre nakabutang da subong sa initial nga hambal ni spokesperson Jimenez na ang mga questions will be taken from sectoral nga mga grupo, no? Meaning ma-entertain ang kumilik sang questions coming from sectoral groups. Definitely, may magwa ginadaya nga muna ang mga kasubong sila mga isyu. That's why, napunta naon mo gin ang campaign strategy ni Bongbong Marcos. Makita mo da nga daw practically ang focus is only on unity. He does not anymore speak about sang iban nga pangakuan ba, but it's more on unity. Because ang ilang tindog sinada, you can only implement these projects, all these visions, kung may unity. Without unity, what's the use of all these projects ang imo platform government? Hindi mo malang ma-unite ang mga Filipinos. So that's why ang ila sinada Berlin sa ako na pag-insindi, nakita na nila dan sa survey. Because ang survey will speak for itself na under polls siya, kag under SWS, it appears nga abansi si Bongbong, although nga kung tanaon ta, may margin of error di man na. But historically, kung tanaan mo from 2016 kag 2010 nga survey, no, both sang SWS kag Pulse Asia, makita mo na the final survey, meaning 5 days or 7 days before election day, papagwa kag in-publish, hindi lang na siya sa subong, gin-publish na sa mga national papers. Ang ilang nga final survey. Kag makita mo da Berlin, perfect ang kwan. Ang you examine sang ang 2010 kag ang 2016. Ang last nila na survey. Both sang Pulse Asia kag sang SWS survey. Kay perfect ang padaso nila sang presidentiables. Sa senators lang niya ang may diferensya. But insofar as the presidentiables are concerned, perfect. For example, in 2010, sa 5 to 7 days survey sa 2010, makita mo nga bansig si Pinoy. Okay? So, di rin naman sa 2016, da mo naman makita nga bansig yapon si Duterte. Ang padason, ang result sang day of election, kag ang 5 days o 7 days na survey sang established policy survey, perfect. Di rin naman sa 2010, kung tanaon mo siya, perfect man yapon. That's why nga it is mambal nga subong. It is still bali premature for us to say nga ang survey na subong, no, sa subong kay March pa malang mo. But correct. We have to look at the final survey. Kay amo na siya that will be determinative kung bala matuod gid, because ang survey na nga 5 days before sa established polls siya will be confirmed on the day of the election. Meaning na kung ang survey to perfect ang pagpadason, ang numbering sang mga kandidato, it follows therefore na credible ang ilang pag-survey in Berlin. So meaning sa subong nga mga sinuman na attorney may survey pa, no? Yes, inang panpani daw sang naligad gintunaan ko. December to siya. I have studied January. since 1992 in Berlin. Gintunaan ko ang 1992, 1998, ang 2004, kag ang 2010, kag 2016. It was only in 2004 nga daw may matawag mo nga may diferensya gamay, because in the survey, bali statistical tie, si Gloria Macapagal Arroyo kag si Fernando Po. Okay. May isa pa gani ka survey da, nagabansin pa si Fernando Po sa silang survey, both sang Pulse Asia kag SWS. So dira mo makita na nagabansin si Fernando Po. So possibly correct ang ilang survey. That is why
ang Filipino people will not believe nga si Gloria Macapagal Arroyo ang nagdaog sa 2004 election because in the surveys by both pollsters, no, nagagwa nga si Fernando po ang nagdaog. That's why nga ang Garciliano scandal is very crucial, no? Crucial. Correct. That's why even until now ang Pumuluyo damo pa hindi magpati nga nagdaog si 2004 si Gloria Macapagal Arroyo. Because sa totoo lang ini gani wala kabalo sila ng survey. Ang nagdaog to sa survey kung tanawon mo Berlin si Fernando po. Okay. That's why that was the only time nga presidential survey na it appears nga sa actual wala magtali. And that can be explained because of the fact na ginako naman gani ni Gloria Macapagal at one time na nanawag si Garciliano sa iya. So meaning may daya to to Berlin. Pero attorney, ang argumento naman na diri sang iban nga bisan dako-dako balangantad ni Bongbong Marcos sa kay Vice President Leni Robredo, batibadan siya man kuno aning kadamuon isang tawo kung magpatigayon sila sang rally. Anong views mo dira, sir? Okay. That is illegitimate nga observation because ini ang survey. This is only for March. Okay. I mean, this is only for January. And in February, just like in the 2016 survey, pag file ginila sang ila, mayroon ka may ara nga pre-election survey, may ara man nga post-filing, okay? When Duterte filed his COC, may survey nagwa. Last siya, kulihot siya. Okay. After kay balo ka 5 surveys na tanan Berlin mo from my study, 5 surveys until the final survey. In all these first 3 surveys, si Duterte kulihot. Pag ika-2 nga survey, nagsaka siya. Pag ika-3, saka siya. Ika-4, pag final survey, abansi siya kayo. Sa duha, sa kay Maruas, kag kay Grace po. Kag in the 2016 survey, both by Pulse Asia, kag SWS, statistical tie, si Maruas, kag si Grace po. That's why makita mo na si Duterte got 16 million. Okay? So ang second, sa 2016 na presidential result, si 9 million si Rojas kag si Grace po 8 million. Meaning correct ang survey nga may ara nga statistical tie si Rojas kag si Grace po because of the 3% margin of error. Okay. Plus minus 3%. So it is correct. So meaning why naman sila diri kalingkang bala attorney, but ining absence, again na presume binaton nga absence ni Marcos and Sara Duterte sa sining nga debate, can this affect sang ilang rating sa survey? That is why Berlin dako to nga bagay ang rally di sa Bacolod, no? Daga mo makita Berlin, and I will agree na ito ang pag-rally din nila, wala to sila practically mga volunteers to Berlin. So that is already a big para kay Leni na damo sang volunteers. It was more than 70,000 kung tanawon mo gid. That's why nga ini ang survey sa January, amula na iya as of that date. Kasi mean nga mag-ano na siya, basi makapsap na siya, maka-momentum na da si Leni. Who knows, basi maka-momentum siya. That's why, only time can tell kung ano ang pagsaka ni Leni Valero Brido sa sini nga mga rallies nga damo nag-attend sa iya. Kaya iti kung tanaw ng Berlin, away di wala naman iban mo. It's either BBM kasi Leni na. Correct. Ining tatlo niya, si Pacquiao, si Isko kag si Ping Lacson, it appears nga daw nagkuan sila. Kung sa nabilin bala sila ng Berlin, nabilin sa tabtaban. Duha na lang. Oo. Nag-narrow down ang away, sa duha na lang si BBM. So we still expect a possibility na any candidate it's Pacquiao or Isko Moreno, basi mag-giveaway man sila. We do not know, no? We do not know in favor of somebody. Basi makadto matityok sila kay Leni, that will boost already the candidacy of Leni. Who knows? That is why this is still volatile. Meaning, if at all may arad a survey in favor of BBM, it doesn't mean he will maintain that
that survey. Oo. But ang akong suggestion sa iban, kay bisan ano pang hambal, bisan si Trillanes nagsiling, ang ila yung survey sa magdalo, inang abansi kayo sila ni. Mhm. But Berlin, just to inform the public, na dapat magtuon sila kang sa ginatawag survey kung ini palagpat ini kung scientific ini. Mhm. Because ang survey, halin sa 1992 nga survey, Berlin, walang di ka matawag naton nga credible nga naga-survey, no? Ang SWS na gid policy siya. Otherwise, kung hindi na sila credible, ang Bombo Radio will not announce, will not report sang ila ng not even ABS-CBN. We all know that ABS-CBN is against Duterte. But yet, makita mo na ang ila ang gina-publish nila, gina-announce nila kung anong result sang policy siya kag SWS, even GMA. That's why Congo Berlin, if at all there are other surveys, no, na ginapagawa nila, to me, wala pa na makalabot sa ginatawag na sa issue sa credibility. Why panlabot ang level na nalabot sa SWS kag false siya na level sa ginatawag na credibility. Kag ang iba nagapamangkot sa Gitmo Berlin. We have 65.7 million voters. Ang respondents sa ginasurvey just like sa February, ang respondents 1,200 lang. Huwag yan maglabot 3,000, huwag yan maglabot 5,000. But why should we believe? Sa survey, nga ang random respondents sila is only 1,200 against the registered voters of 65,700,000. So how can it be? That's why Berlin, this is kung hindi mo na it takes time to explain. But ang tanaw sila natin hindi sang mathematical formula on how to conduct the survey. Kag ang sadya pa sini Berlin, because for the information of everybody, si Dick Gordon in 2010 questioned the survey of Pulse Asia in SWS because according to him, that is mind conditioning. We are already conditioning the mind of kung siya kuliyot sa survey. O anong resulta sa 2010 sa survey? Siya, balik kuliyot gid siya. Taas pa si Villanueva siya. Pero attorney, in absence nanday Marcos or sining Sara Duterte, wala na no epekto sa survey? Pananawa na on the decision of the voting public? Duha ni ka-sides mo. Una gid, ang undecided. We must remember, kayong kinanglan na Berlin, ang natanaw nila, mag-analyze sa Berlin, hindi ni siya logao. You go to the undecided. So, anong basihan mo sa undecided? Mismo ang survey man against ang Pulse siya sa SWS. Kaya manggot sila, ang undecided. So, kung ini ang mga, bisan ano pa dahil ang debate, Berlin, kung lini ka, lini na lang ng imong inclination. Okay? So regardless kung may debate daw wala, usually ang inclination mo, medyo luto na nangadaan nga you are for Bongbong or for Lino or for Tico or for Isko Moreno. Now, ang survey, kung tanawin mo, ang undecided is only 16 to 20%. So meaning, you can convince the 20%. And if you can convince the 20% in the margin sang ilang abansyanay, gamay lang, this is a big factor ang ginatawag debate. But we should also respect nga ang ilan ni BBM na pananawan sinalain, lain nila yung pananawan na gin-compute na nila kay there are 17 regions in the entire country of Berlin. Kag na-compute na nila na ang Calabarzon is 9 million. Okay? Ang second na is NCR, no? 7 million. Ang next is Central Luzon, 7 million. Meaning, from the 3 regions alone, makakuha ka na more or less 20 to 25% sa total voting registered voters. So, magtuon na sila mo Berlin. Hindi na sila, once makuha lang nila mga dagko nga areas like Western Visayas and in Central Visayas na Berlin, daog na siya. Kaya ang Bicol region Berlin has only a population, voting population of
3.9 million. Okay? Ang Ilocos Norte, ang Ilocos region has a voting population of 3.5 million. So may difference ang Bicol kag ang Ilocos by 400,000. So na-compute na nila ang grupo man ni BBM niya, diri lang tani sa concentrate man siya sa Amuning area kag ang Northern Mindanao niya even without debate. Based alone sa ilang pagtanaw ang debate is unnecessary. Therefore, they will not attend the debate of Berlin. Unless attorney mag-withdraw si Pacquiao, Isko, and Ping Lacson. So, possibility nga boto to para sa ila makadto kay Leni Robredo. But kung magapabilin ni sila as candidates, so kadamo gid sa matulunga sa nga boto. Yes, Bong Berlin, as I have been saying before, diri man sa imong nga programa kag ikaw maganing nag-interview. Ang crucial is from the very start, supposedly nag one-on-one na ni away ni inang ni Bong kang Lilini. So iban supposedly galing kay wala na malabot. But then it doesn't mean nga we discourage Leni, no? Because ang isa na ka nami nga punto is look at the 2016 elections kay Duterte. Damo man to kandidato. Si Mariam Dipinso rara pa gani nagwan man. Oo. May ginatawag na nga nag-pick up si Duterte at that time. Last siya. Pero at the end, hindi man one-on-one gani ang away sina Berlin. Lima isubong ni Abi Pulo. At sila 5. But then damo man. Injet ra mo makita nga from number 5, nagsaka number 4, number 3, number 2, hasta nga until 5 days before, nag-number 1 na siya. So I think kung amo na ang trend subong sang lakat ni Leni, it is still possible. They should not lose hope in getting the number 1, just like what happened to Duterte. But then again, you should hindi na nga sila i-set aside mo ni ang survey. Kaya ang survey will be reflective sang amo sila. That's why hindi na siya dapat tanawon nga negative na siya Bong Berlin in ang survey. Okay. Ibuon na siya nga inspirasyon. Bisan pang magbaka-baka dari kampanya Abi ang VP team, attorney. Yes, oo. Bong Berlin, balo ka damo pa niya sang mga nakatabo, just like what happened to the pronouncement of Sara Duterte. She admitted nga niya, ako rin na LGBT. Kung sa Sina pa lang, Bong Berlin, you will already see, pag tanaw mo na sa social media, 27% negative ang ilang pagtanaw. Ina sa social media lang niya, negative ang pagdating, ang iyang statement ni Sara Pangambaliana. That is why nag-criticize dayon ang grupo sang Bagare, ang babae nangambal siya. LGBT, ginagamit mo ang imong costume nga just to appease kag to get votes. Maklaim ka nga LGBT. But what did you do with Pemberton? Your father released Pemberton from jail. Nga ang ginimuan to sang krimen, si Gaudi, na babae, LGBT man. Who answered that balik criticism? Si Roque. Si Roque. Yate, nga gin-release na naman si Pemberton in exchange for the COVID vaccines. That's why yun ang ginagamit niya sa mga COVID-19 vaccines. Amo pa na siya ang rason na ginhatag na sang kano because that was a deal na i-release Pemberton in exchange for the COVID-19 vaccines. So you say, but it's not Sara who is answering. It's already Roque. Kando Berlin. Pero sir, hindi abi pagtambong ni BBM sa debate, do you think maski pila lang ka porsyento may negative nga impact sa desisyon sang mga botante or wala gid? May ara na Bong Berlin. But to me, sa pagtanaw ni siguro nila, maybe it's slim. Ginapakamayuhon pa nila not to attend the debate than attending the debate. Because linati na-maintain ta na ang lead ni sa survey. Pangitaan ta pa ni Buho. Something like that. Berlin. Okay. So, base kon subong nga si Mana makadecide man sila derekado wala pa sila nasapol sang Commission on Elections. With this, Attorney John Max Ortiz, sir, thank you so much for joining us sa mga aga. Madam, agad nga salamat and mayong aga sa imo.
So salamat gid kag good morning Bumbolin sa aton nga mga tagpalamati. Madamang salamat kay Attorney Jamax Ortiz. Isa man sa mga analyst na ginakuha na to na sang mga pulso kag iya sa nga pananawan regarding sa mga nagkatabo. Ilan binasubong nga nagailapit ang eleksyon sa Mayo 9. Sa latest sa Banwa nga ginapagwa nga survey sa Pulse Asia from January 14 or January 19 to 24, si Bongbong Marcos mas nag-widen pagidbala ang lead niya from 53% nadugang nga sang 7% to 60%, and si Vice President Lani Robredo ini nagnubo pagid sang 6 nagnubo sang 4% lower kung ikumparar sa previous nga survey sang Pulse Asia. Nga mayara naman sang 16 porsyento adre sa ginapagwa nga resulta sang Pulse Asia survey. Si former World Boxing Champion Senator Manny Pacquiao kag si Manila Mayor Isko Moreno ang nagtay sa katatlong pwesto. Nga mayara sang tag 8%, and then Senator Panfilo Lacson yara sa 4th spot nga mayara sang 4%. Nangiba na dre nagalantam hatiway naman lang daya sang epekto kung magatambong bidra si Bongbong Marcos o kung si Mayor Sara Duterte o kung hindi. Because ang iba na to sa mga kotoran kada mo pa manabi sa mga undecided. So mansig pa nilag lang kung ano ang mga development and ano abi ang matalupangdan nila. For example, dahil sa mga debate nga ginapatigayon, kundi man sa mga major nga mga media network ining gina-facilitate sa Commission on Elections, pareho sining patigayonon sa Marso 19 ina para sa mga presidential candidates. Kag Marso 20 para sa mga vice presidential candidates. Ang undecided tidiri na magabinag-binag kung sino ginabi ang ilaya nga botohon. So, depende kung ano ang mabatian nila dara kag makita nga panindugan ang karakter, ang pamatasan sa isaya kandidato. So, dira na yan gamit nila bilang basihan. Dire lang kuya kay Lenny, dire lang kuya kay Senador Manny Pacquiao, dire lang kuya kay Calio de Guzman, o kung dire lang kuya kay Mayor Isko Moreno kay inang firm sa ilang mga stand. Or kay sinupagid Panfilo Lacson kaman niya binadara. However, ang lantaw diri sa pilaman ka mga analyst, ang ining mga solid yang mga BBMT ni mintras tanto hindi na sila magpink. O kung hindi naman sila magsalingan do Manny Pacquiao lang kuya diri, may mga chances giban siguro but very slim. Slim katama ang chance ko ni ikaw pa ang magbago. However, tiyan mo na siling kung sa basketball, ti bilog ang bola. May mga kotoran kita nga tinaka-decide naman sila kung tani nga tiamo ni ako niya nga botohon before pa ba niya ganyan mag-file ng certificate of candidacy, naka-decide na nga ti si Lenny ako niya beko na siya magpadalagan. Kung magpadalagan ka ba na si BBM, siya ginayang ako niya nga botohon. Ti pag-file nila sa certificate of candidacy, ti sigurado na to ya nga ang boto sining mga Pilipino o kung sang sining mga botante nga naka-decide pa man ya before pa man ang filing sang certificate of candidacy, ilan na ang ining boto sa pag-abot sa adlaw na ginabis sang eleksyon. However, because kung nakaysa may mga tao man lang kita, may mga disappointments ka binandera, o kung may saling kang daw ka wala-wala man na yun sa yayaman, ano ka talaw ba niya kagaway nagatambungaw? But lantawan naton because ang kada isa timansig patigayon man sa mga pagpangampanya, iba niya ting argumento nila nga dito kagabay ba lang kung nabis ang ining rating niya sa survey, but dito kadabo man sa mga nagatambungaw? No? Kung nakaisabit ti makwestiyon man nato ng resulta sa survey o dati may mga formula na sila dira nga ginagamit. That is why nga magpresentar sila may ginasang margin of error. Because hindi man tanan nga mga pumuluyo out of pila na kita ka milyon subong na 60 million plus sa mga botante banwa base sa pagwa nga survey ang resulta sa registration
sa Commission on Elections ang ining mga kandidato, ining mga voting population, hindi ban tanan at di ang napatigayonan sa survey. Tipila man lang 1,200 ang mga respondents. Patang siling naman niya sang iban, mayo ginalantaw na lang nato niya sa adlaw sang pinili ay kung sino man gid bala ang makaangkon, makabaton sang majority of votes sang mga Pilipino. Kaya tingiba na dira masuling abi pagbatigayon na sang rally susto perte man to ya kadamo. Pero perte man to kadamo, ang iban dira tito allowed ang drone ko no, ang iban to nga do hindi ko na be allowed. Ang ning pagkuha bala na ginabi kon aerial shot bala no. Nakita ninyo bala kung ano kadamo o kung ano man niya kajutay ang mga tao. However, tignatugan na rin nato na banwa sa mga wise ng mga botante ang ining pagboto kung sino gid ang nagakaangay sa posisyon. Kung sino man ang pilion sa majority, ina ang pagrespetuhon naton kung sa mga kandidato dere nga pierde, kag hindi sila yabi makabaton, you can file electoral protest. But sa mga botante naman, kung sino ang botohon sa majority, temo na ang aton nga respetuhon. Samtang wala pang eleksyon, ito lang pagpadala-dala gid ang aton pinsar. Hindi talang gid pag dibdibon gid nga susdo mapangin matay gid para sa kandidato nga iboy ang ginasuportahan. Chillax lang, relax la bala. Kalma-kalma lang. Kay bandera sus may mga relasyon ng mga nagkalabugras, may mga tupad balay ka na nadara yang nga magin-away, kay di na kamuya parehoya sang kandidato. Mayara man niya darang nga sus pag-post o gani isang friend niya sa Facebook, alam para kanya man nato ka komento. Di kundi nagakita kay mo ya sang kontra, eleksyon lang ni. Isa lang kadlaw ni pagkadugay-dugay lipas naman. Move on naman na gani ang mga kandidato. So kita nga mga supporters, kamodera nga mga nagapamati o kung mga nagalantaw, chillax lang. Hindi nga siling yung paginbatiyan mo gito ya kag tupad balay mo daw mo na ginabugdo ang imo tupad balay bala. Amo ganang una nga magabulig sa imo kung mayra emerhensya, kung mayara ka sang kinahanglan. Imo tupad balay na hindi mo na pwede ligawon ang balay na to kaya hindi way kamo gabugnuhanay. Kung mayara ka man sang enemy o kung mayara ka man sang friend nga forever amo nang imo tupad balay. Hindi pwede yang way kamo dara nagakasugot. O kaya kamo dara gabugnuhanay, ipakalkal mo na ng balay niya to kag ipasaylo. So, respetuhan na ilang kita. Kung sino to ya ang gusto, kag ang napusuan na kursunadahan sang abyan mo dara, imo office mate, colleague mo, imo abyan, imo kakilala, imo kaparyentihan kung kaisa sus mga magpulubang palaryente ni sila man mismo nagailinaway. Di ka mo kilala sa mga kandidato ng inyo ginasuportahan. Kung kilala man siguro pili lang. Pero why na sa lalabot yung kung mag-ilinaway man ka mo. So, respect kung ang isa to ya para kay pula, ang isa to ya para sa kay color yan isko, may pagka sky blue. Si Senador Manny Pacquiao pagka blue man ang iyaga ginasuksok permi. Pero tiwa man siya ginadeklarar ginabi ang color niya. O kung nang imoto ya yung kakilala, abyan mo para siya kay pink. Kay ikaw yung pula, tiway ka man na hingabot dara ni pink. Kung ikaw yung pink, respetuhon ka man dapat dito isang pula. Okay? Kaya basi matapos ang eleksyon nga ni, kanamo na dara sa mga mga friendship ninyo, yung kadugay na ninyo kinpundar, maguba lang sang eleksyon. 10 minutos ang nabilin under sang Lasan Nueva sa aga. Pagbalik naton Banwa, ining super na gid ni. Super big time price hike sa diesel, sa gasolina, kag sa kerosene, epektibo, buwas sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamoda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang.
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. 14 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa pagpapangalagad sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Ari ang isa naman sa mga problema sa mga Pilipino ang pagsaka na naman sa presyo sa produktong petrolyo. Amo na silenya nga din kita sa kadinaway sa politika, wala kakadamol sa mga problema subongo. Inasana dara ang ining nag-apekto gid sa tanan ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Sa advisor nga ginapagwa sining mga oil companies sa Banwa, magasaka sang 11 pesos and 80 centavos tub-tub, 12 pesos ang kada litro sang diesel buwas Martes. Ang dugang sa presyo sang gasolina 7 pesos ang kada litro.
Ang kerosene, 9 pesos and 70 centavos to 9 pesos and 80 centavos ang kada litro sang kerosene amo ni ang dugang nga or dugang sa presyo. Kung ang tawon na ninyo, lego gani mo Kim, kay man ini ang santo sa average sa bilog nga simana bala nga trading banwa kag bisan pang mayara sang pagnubo sa presyo sang langis sa world market sa ulihi nga duha ka adlaw sang nagligad nga semana magahamboy gyapon sa amon ni ang saka sa kada litro sang gasolina. We have 7 pesos. Sa diesel, 11 pesos and 80 centavos to 12 pesos ina. Ang kerosene, 9 pesos and 70 centavos ang dugang sa kada litro. Imagine ninyo banwa kung mo naman na ang magadugang. So sa iban na ton sa mga kotoran, especially mga PUJ drivers, ang ila nga plano nga medyo hagana-ganon na lang anay ang biyahe. Kay konsubong ang diesel 60 pesos and 93 centavos to 64 pesos and 29 centavos ang average niya nga presyo sang diesel sa Caltex, Shell, kag sa petrol stations. Dugangan mo na siya sang 12 pesos ang 64, mahimo na siya nga 76 ang litro, epektibo buwas. Ang gasolina naman kung premium 72 or 70 plus na subong plus 7, lapit na siya 80. Sa unleaded 70 plus man like 71 na pesos, dugangan mo siya 78. Ay nando na lang katasyo ni man base susunod nga semana dugang kapag bala ang saka sa presyo sang produktong petrolyo. Dala inigyapon sang inaway sa tunga sang Russia kag sang Ukraine kamo ni ang ginaplastar nila nga rason sa pagsaka sang presyo sang crude oil sa may world market. And kung magpadayon ini banwa mahimo nga mayara man kung magpadayon na for example ti ma-rollback ka na naman o kung maguntat ang inaway dito sa Ukraine, diba si mayara sang rollback. Ina iya posible man lang. Pero, ang sigurado gid, awaning saka na naman, nga tag 12 pesos ang kada litro sang diesel, 7 pesos ang kada litro sang gasolina. I-check ka na to ng pulso sa mga nag-biyahe sang pampubliko ng mga salakyan. Ilabi na dira sa may Burgos Market. Dara nga terminal nila sa Granada, Alangilan nga mga jeep amo ning ila sa nga ruta sin o malangabi ang wala nagaaray, ang wala nagapanghakroy sining padayon nga pagasaka sang presyo sang produktong petrolyo. Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Bombarlin, live kita diri subong no sa may parkingan o terminal sa Granada, Alangilan na Bombo Arlene. So sa subong diri no, Riya Presidente diri sa Alangilan, driver sa kuno Bombo Arlene no sa Alangilan nga salakyan Bombo Arlene. So aton ini ko nang ila sini nga reaksyon no regarding sa pagtaas naman boss sa gatong Bombo Arlene. So sir, good morning. Live kita sa Bombo Radio. So sir, ati ano naman ni mahambal mo kay tungod nga dodako gid ang taas ang gas crudo o kun gatong sa buwas nga adlaw. Mayong aga sa inyo ang Kormano kag sa Imobi naga-coverage subong. Sa imo nga pamangkot, ginakasubo ko gid ang pagtaas ang gatong. Kay tungod nga gulpi nagtaas ang gatong, ang sweldo nagnubo daw mo lang yapon. Way gataas. Ang plite wala man ga taas, hindi man kami pwede magpataas. Dakpon man kami sang LTFRB. Te karon ang ako nang ginapangayo kung sino nga hinsya sang gobyerno ang makadiretso siniya aksyon. Kay ti kung magdugay ni pasahero kag ang driver apektado ni. Ti imobla isipa ang amon tughong 10 litros ang pila gani ka litro na ang 10 litros na pero balikan. Kay sala na kadlaw.
Butang tata ang balikan namon 350 ang kaon sang krudo. Balikan natin makakita na siya abi mga 800. Ti ang nabili na lang sina dira na hindi na butig-butig nga sugilanon. Ang nabili na lang na is 450. Ti kaonan mo pa di sa Burgos, pamahawan mo, panyagahan mo. Ila na lang ang bilin sina nga dalon mo puli. Amo gani da ang ibang nga driver nag-ideya na lang luto-luto di sa higado kay para nga bisan paano makabulig-bulig man nga hindi sila matamaan o amutay na lang. Imbis makakaon sila sa karinderya 50 tinta, di diri basi 30 40 lang. Amo na nag-ideya. Pero parte sa pagsaka ya sang gatong ako nya ginakasubo ko ginaya kay nga una-una bis kung magpasaka man kami plit Ang sweldo sang pasahero namon way manggasaka. Ako niya na pangayo nga kung may subsidy ang gobyerno padasigo na nila kag ihatag sa driver kay nga gasaper yang driver ya. Ang owner siguro way mayo yung gasaper kay ang arkila mo man Japon. Ang driver gid gasaper ti ipadasigo nila samtang siling blas ang isa ka senador to ano mo pa na ang damo kung patay ng kabayo. Ti pila na kadlaw nga siling may subsidiya. Hasta subong wala gyapon ti amo lang nang ako nga pangayo. Kaya kung magpasaka kami plite, kaluoy man sa pasayro. Pero kung may subsidy kami, dapat nagakaigo man ang subsidy namon nga compensated man sa ginabiyahe namon nga hindi man kami malugi. Yes, sir. So sir, pila di rin inyo sini nga plite? Ang plite namon diya 30. Okay. Pero ang amon pasayro diya ng depende sa kalabaon sang salakyan. Pero way pa kami subong yang full passenger. Oo, kay may-ari diya dusihan mo. May-ara man. Pila biya makasakay? Ang sa dusis, siyam. Okay. Kung magsaka ang krudo, amo na lang niya hingion sa pasahero yang madugang na lang kami sang pasahero bisan himuon pulo-pulo ang 12. Ang siyaman himuon 8-8. At least way naghalin sa ila bulsa ang kwarta nagdugang na kami pasahero para sa pag-inintindihan nila na kay kung magulat kami sang aksyon sang gobyerno basi kung sano pa na magabot. Ti amo na subo nga amon man ginahinon anon sang akon mga driver dio nga kayado bunbon pwede na naguro maidiyahan sa amon nga bagay kay kung hulaton to yung subsidiya basi kung sano magabot. Ti karon nagligad niyo nga subsidy nakabatot ka pa sir? Dugay-dugay na to yung subsidy. Kung sa mga kanya abonado pa ganing gobyerno kung mag-abot pagid ni ang subsidy. Kabaton ka mo kay do may latest nga wala pa istorya pa lang na. Pero hindi ka mo minabaton. Way pa kami sa minabaton. Ang fuel subsidy to blan nagligal sir? Ang nagligal tuguro mga 5 months pa tuguro ya. Ang subong ya wala pa ya ang ginalo istorya. Oo. Okay. Bombo Arlene. Sa ginapatugon nga na biya ni sir sang jeep niya, pila ang diesel? Okay sir, sa ginapatugugan mo sang imo sini nga jeep, pila ang diesel? Pila ang presyo sang diesel? Nagligad ka tughong ko ya sa Shell gid. Oo. Ang sa Shell subong tan-aw ko ang presyo sang Shell daw mga way pa ni kasaka ning adlaw niya kay bati ko masaka ning adlaw ni or was 64 basta sobra 64. Ti nagsaylo na gani ko tughong sa iba naman nga stasyon kay ti 6093 lang. Imbes nga sa Shell pero sakit-sakit man sa Blatyago magtughong kasi hindi mo gusto nga stasyon. Masaylo ka gid tungod nga mahal. Ti sa amo na nga bili daw hindi kay daw sigurado gid apektado gid ang bulsa sang driver. Plus 1264 pila ganito 62. Yeah, 60 ang subong nga ginapatugungan. Ang before Bombo Arlene is 64 pesos. So, kung tigdugangan, ini ang 60. 72, mga 72, Bombo Arlene. Kung dugang naman niya ang ining sa Shelia, at malabot gid ini siguro 76 o mga 78 ang Bombo Arlene. Pwerte ka dako, gida Bombo Carl. Kaya nagligad to 50 plus, mag 74 subong, 76, 72. Sobra gid 20 na ang saka ang dugang. Yes, oo, Bombo Arlene, dako gid no taas gid sa nga pagsaka sa nga gatong Bombo Arlene. Ti amo ning ginahingyo sa nga halos tanan gid mga drivers sa Bombo Arlene no ever since bisan last week no. Amo ni ang bukang bibigin sang mga drivers nga naga pangayo ini sila sang subsidiya o kun na
mga discounts Bombo Arlene, no, sa mga gasoline station. So sir, nakaagi ka na sa mga gasoline station nga gintagaan ka mo discount? Oo, may mga discount kami kahit bro, 1 piso man lang ang hatag nila. What is 1 piso man lang man? Bagay dako naman natani po. Sa kadakoon sang saka, ang 1 piso hindi mo batyagan. Way go daw hindi kagiho ang 1 piso kung sa mga hulog-hulog sa tubig daw hindi na mabato ng 1 piso, 5 na pangitayang. Guro daw muna sa sistema yan. Yes, Bombo Arlene. So, ang number sa mapasakay nila subong pila lang? Okay, so sa subong sir, pila gid ang mapasakay nyo nga mga pasahero? Subong niya sa actual diya, sa paradahan niya, ang dusihan siyam lang, siyam ba lang ang bangko. Ang puluan, aga walo-walo, gasyam man akong daw gagmay. Sa Pronsit, isa pa lang gyapon ng amon. Way pa kami kay mo duha-duha. Pero sa iban ka duha-duha nati. Ang amon gani na lang ginaingyo ya sa amon niya mismo nga pasahero ya kay kilala na kami de. Tindaso ko magsaka ang krudo. Ang Pronsit nga isa himuna na amon duha. Kung magsaka pagid abi mag 70, 80 himuna na amon duha. Ang siyam-siyam himuna namon pulo-pulo. Apalo na dyan ang iba naman nga seating capacity kay para lang maghalog-halog ang pasahero pero hindi sila magdugang plite. Amo lang nga mo niya ideya. Sa iba niya, balo kay nga, kung hindi kami mag-ideya, ulato na amon tuya kung saan ote mag-abot, ang serbisyo namon sa pasahero, maliwat. Kaya nga, paano pa kami ka-serbisyo maayo kung kulang ang amon kita? Amo na lang siguro ng amon. So sir, sa boundary naman, sir, pila ang sa diriya, na di kami boundary, kay malugi na di ang boundary. Okay. Kay ti hina sang kunay may ara man nga nami ang ibiyahe kay tungod nga may mga akupar mo na guro pero sining diri lang niya sa pasahero. Ang tanan niya ga angal gid ya nga ginakulang gid ang ilaya kita. So listenan sir, ila naman na diri ang mga salakyan or may ara pa pang halos laban di ga drive lang. May ara man tag-iya pero laban gid ya ga drive lang gid ya. Mga pila ila. Ay ban porsentuhan ay kung may sa isa ka gatos siya nga kita, may 25% na dasa. 25 pesos lang sa isa gatos. Kung makalima ka gatos siya, net 125 lang na siya. Tanob lang kung ano kadako lang na. Pangsudaan lang. Pangsudaan lang. Why na pang... Pangkaon mo na lang diri. Oo, hindi na sa kapangilay sa iban kay ang yakilay kipot na. Kung so, Berlin? Mga ano abi kung ini for example abi subong lang ma-stop ang ining saka Bamukarl. Ano nga ni Sir gani? Sino gani ngalan natin sir? Norman Buenaflor. Norman Buenaflor Kay Sir Norman. Kagway na ya sang price hike sa masunod nga semana, okay pa ya sa ila. But kung may another saka sa masunod nga semana, need na nila pasaka sa pamasahe? So sir, what if sir no, kung bus nagdadason ba yung semana, wala bisa nga price hike, so okay pa na sa inyo? Or kung sini nga semana, mapasaka sa nga gatong, mapasaka man kamo sang gasolina? Sang plite? Agamanog sakay sa salakyan. Hindi gid kami kapasaka sang plite tungod kay may LTFRB nga garegulit sa amon. Okay. Kay dakpon man kami. Di ang amon lang niya siguro makigistorya na lang kami sa amon niya pasahero kung anong parang serbisyo namon hindi magdiwat. Kay ang sa 40 pa lang sa unang krudo gaangal na gani kami. Sa 40 pa ako na subong ya 60 buwas mahimo na sa 72. Hindi lang niya nga angal, sobra na gid nga angal galing hindi lang kami ang mga driver hindi lang ka pabutyag ya kay kung hindi ka doon sa midyan hindi sila pabutyag nga gaangal na gid sila ya. Okay, so kung mapasaka kag sa hindi amo na ginainyo nyo nga kung pwede mapasakaan ang presyo o kung ang PTV o kung pwede ka makadugang sa pasahero. Ma-adjust na lang kami sa pasahero. Oo. Kaya kaluoy man sa pasahero kung padungangan pa namon plite na. Kaya pila na nabili nila, ang sweldo nila pila subong ang minimum 400 abi abab. Kada 500. Plitihan niya 30, sakyan niya da kaapat da sa downtown da di 90 na mabuhin siya. Di sa 90 pila nabilin siya, anong dalo niya pa napuli kung magsak.
kapabi magtaga 40 na ganang plite. Yes. Siguro ginabinag-binag man na namon kung sa diin ang pwede. Pero kami agahingyo gid nga dasigong gid ang subsidy. Kumayara man Kami gid subsidy. Kag samtang kasaka ang krudo, hindi na nila pagutdon sigihon man nila kay sige man saka sa krudo. Amo gid. So wala pang Borlin, no? Pila gani subong 12 no? Pila. Siyam Bomborlin sa 12 nga kalabaon sa salakyan o kung 12 ang kapasidad. Siyam na lang ang ginapasakay nila. So, gahinyo sila na kung pwede puluon Bomborlin o kung sa may tubang, sa may front seat, idubaon Bomborlin para at least nga magdugang ang ila sini nga pasero, makadugang ini sila 3 o kung 2 kapasero sa isa kasalakyan Bomborlin. Pwede naman na gani nga 12 na lang gina Bombo Carl, kaya in fairness man, tinubo na gaman ang kaso subong sang COVID. And then, magsakay ka bala, tinaway ka man na nag-inistorya, dara mo. Nagasuksok man sang face mask. Kaya nga, sa rally, gani sa mga kandidato, susperte man gani kadamong tao, tino okay lang man. Siguro, atagan man sang ligwaman man sang gobyerno, ang ining number sang kadamuon bala, sa mga pasahero, kahit total, ginaalaw man gani ning kadamo damo man sa mga tao sa rally. Nagahinugyaw ka pa na draya kag nagasinggitan. Ting pasahero, ning kapungko man ni gani man nagawakal. Amo gid sakto gid Bomborlin. So sir, ate, pwede nyo man siguro sir mapaduse gid o kung mabuta ang inyo sini nga salakyan. Makatry ka mo nga nabuta nyo gid ang inyo sini nga salakyan. Ate, kung sa dalan nun, abi nga may gapara, gapasakay kami, pero ang reglamento namon sa paradahan, amo na nga mon reglamento sa paradahan. Kaya kami mismo nag-aobra man di reglamento nga hindi man budlay sa pasahero, hindi man kuan sa driver. Okay, kung madugayan. Madugayan, di siyempre hindi unfavorable man sa pasahero. Kaya amo na ginahimo namon nga magintsindihan lang kami. Correct. Okay, so may rason gali sir nga hindi kamo kapabuta diri mismo sa may parkingan bangod nga base kung sa madugay mawalan kamo pasahero. Kaga isa pa na kag siyempre hindi man namon nga sa kainit nga gapungko dang pasahero sa salakyan. Siyempre ilasudan malubok man kung sa sobra kadugay ti amo na nga amon nga ginahimo. Ang Alagilan Granada, Bibo Mokal, tagdugay gid sila no tuod ang tiner nila dira sa terminal. Bomborlin. So sir, pangapila ka minutos ang tiner diri sa salakyan? Kung may ang pasahero galing hindi man kuan mo, hindi man gid mapurkas mo na daw variable man ang pasahero, may bis man nga dasig pero ang pinakalawig na gid namon sa magsaling kang idol nga oras. Amo na ikisa 45 minutes. Nubo na kisa 30 minutes, pagkontra sa Auriate, kisa 10-15 minutes. Mga rush hour, alas 6, no? Oo, mga mag-4, hasta mga 6, amo na. Para makabawi-bawi ka mo? Oo, madasig-dasig ka saka. Yeah, so Bomborlin, amo na, no? Ang Norman, ano gining iya ruta, Granada, ni or Alangilan? Sir, anong giding mo, sini nga rota? Alangilan, Burgos. Alangilan, Burgos. Okay. So, 30 terminal to terminal na kami. Bomborlin? 30 na gali, no? Yes, 30 ang plite diri from Burgos to Alangilan, vice versa, Bomborlin. Oo. So, sa mga pasahero, dara ko medyo nagagutok-gutok, ay intindihanay na lang nga na ibang Carl. Anyway, manisag bululigay naman lang kita subong. Kaya kung gamay darang pasahero sang jeep, inang pierdegid sila katama. Yes, so, importante dara nga makaabot kita sa aton yung kaladtuan. Kahit kung puno ang jeep, at least makabawi-bawi man sila. Yes, Bomborlin, sakto gina, no? Makabawi-bawi man sila. Sang sa magasaka, bala ang pamasahe. So, kamay pa sa ato na gobyerno, hatagan man nila sang ligwa, ining full capacity na lang gid sa mga jeep. Yes, mo gigani Bomborlin, no? Nga kung pwede ipa-full capacity na lang gid ato ang kapasidad sa mga pasahero sa isa ka salakyan. Pero hindi man tanto gid ka gutok gid Bomborlin, no? Sakto gid sa seating capacity ang ginadapat ang ipa-implementar Bomborlin. So kung tag 12 dara, 12 na lang gid 24 ang pasahero nila. 24. Pero kung babuta gid sa mga pila gini makita niyo. Sa una, sa wala pandemic, ang seating capacity ko gani 28, subong gani 19 na lang. 9. Sa mga pilabi. Kaya sa una yate, way pa to nagmahal, barato pa yung plite sa una. Tapos yung uligin, regulate, nagtaas-taas ng plite. Kag tungod sa pandemic, nag-adjust kami to amunabi, salin sa 50, nag 70% ang seating capacity. Hasta subong 100% po kami, wala pa kami nag 100% kay
Amo na may mga rason nga sa amo na within the organisasyon kag sa tao. Kung lang tawon gali sir, ang sa una nyo nga makita, for example, makaisa kamo kalibo sa isa ka parking, subong do isa lang kalibo, do mo lang man Japon. No, pero mahal ang balaklon. Mahal ang balaklon. So wala na ang kinalain sa subong Bombo Arlene. So pwede na gid sila maka 100%, pwede na gid sila makapasakay mo ni kadamo sa mga pasahero. Sang sa magasaka dara ang plete kag mag-roll back bala yung petroleum products. Kay naman mabalik ang pamasahe, Bombo Carl. Yes, Bombo Arlene, ti ko mag-roll back kag magbalik naman sa normal ti pila ang inyo sir nga plating. Sir. Okay. Sa una 30 pesos sabi subong mo from Burgos Market to Alangilan. Ang number sang mga pasahero pwede na gid nga 100% na gid sa mga jeep, at least makabawi-bawi man sila gamay. Bobo Carl. Kay subong 62 ang diesel or 60 pesos plus 12 buwas mahimo na siya nga 72 pesos. Walang tag 62 naman, depende na based sa oil company mo or sa petrol station bala ka ginapatugungan sang salakyan sang mga drivers, mahimo na siya nga 74 pesos ang diesel. Medyo gamay na lang ginangantad nila ni gasolina, Mamo Carl. Bombo Arlene. Do medyo kay mainit-init ang Bombo Arlene, no? So, ati Bombo Arlene na mo na, no, hindi pag-inflat kihapon, makapapul capacity, bangod man nga may mga rason man ini sila Bombo Arlene, pwede man ini sila sa gihapon, makasakay ang pasahero, Bombo Arlene. Pero siguro kung dira sa ulunhan, may mapapara, kag may space pa man, pwede gin nila mapasakay, Bombo Carl. Di ba la? Bombo Arlene. Pwede gid nila mapasakay kung may papara. Basi dason siguro nga mga inadlaw, mga pa na kami kasi istoryaw nanay na mga patero kasi sa nanay pa sa alog mo. Hindi naman manigar sa ilang nagsaka ang krudo. Siguro medyo may depende tayo mapagpagod. Pero medyo kaya lang nga pag-sikip yung isang kapasidad. Yeah, so, kung tanay nga daan pa ha, subong. So, ako medyo